Gat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata X balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isang adlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries.
Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos na nakligad sa taknang alas 6 ang aga. Mayong aga syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental sa bugos nga Pilipinas ag bugos nga kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 22 sa bulan sang Hulyo sa 2022. Kagkaroon kadto na kita sa ato naman nga mga headlines, ato nga balita lokal. Bacolod City Mayor Albi Benitez napilian bilang National Chairman sang League of Cities of the Philippines. Bacolod City Councilor Rinicito Novero nagapati nga bentaha ang pagtunga sang syudad sa duha ka legislative district. Mga junk shop sa Bacolod nga wala sang business permit ginhatagan sang warning. 8 ka heads of hospital sa Negros Occidental ginbalasa sang Kapitolyo. Napulo katuig nga bata nga babayi patay 3 pilason matapos mabungguan sang truck nga ginamanayo sang driver nga nagatuon pa lang sa hinigaran. Sa Balitan National, DSWD Secretary Erwin Tulfo nagaimbestigar sa 1.9 billion pesos nga ayuda sa SAP nga wala na distribute. Youth Commission nagingyo kay Presidente Marcos nga himuon ang ROTC kag C80 nga mandatory. Malapit 1.3 billion pesos nga balor sang COVID vaccines nga ginbakal sang private sector nga maga-expire na sa katapusan sang bulan sang Hulyo. Sa balita sa international, Prime Minister sang Italy nag-resign, gilin man niya ginbaton sang presidente ang iya resignation. Russia liwat nagpanindugan nga maayo ang kondisyon sang ikayong lawas ni President Vladimir Putin. Sa balita sa negosyo, pila ka mga grupo nagpanawagan kay President Marcos nga pasaka ng sweldo kag untaton na ang contractualization. Sa balita sa hinampang, President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nagmando sa Philippine Sports Commission nga magpalabot sang bulig kay Philippine sports legend Lydia De Vega. Sa balita sa entertainment, suspect sa pagtiro sa dog walker ni Lady Gaga, aksidente nga nahilway. Kag sa balitang espesyal, empleyado sa China nakabaton sang malapit 900,000 pesos nagikan sa iya anay boss matapos nga nag-resign sa trabaho. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 4 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombong ato niya mga headlines diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zodi Foro the Second kagkaron. Saylo na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga balita lokal. Gin-elect ni Bacolod City Mayor Albi Benitez bilang National Chairman sang League of the Cities of the Philippines sa 69th LGP General Assembly nga ginpatigayon sa Crown Plaza Hotel and Resorts kahapon. Samtang napilian naman bilang bago nga presidente sang LCP si Cebu City Mayor Michael Rama. Ginbuslan ni Rama bilang LCP President si Anay Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia nga nagpanaog sa pwesto sang tinlikdan niya Hunyo. Nag-take out si Benitez, Rama kagiban pa mga opisyal sa LCP sa atubang ni Department of the Interior and Local Government kon DILG Secretary Benhur Abalos Jr. Samtang nagapati si Councilor Rinicito Novero nga mga advantages ang redistricting sa Bacolod City sa duha ka legislative district. Sa Miyerkules na pasar unanimously sang sangguniang panglungsod ang resolusyon nga nagaduso sang approval sa redistricting sang syudad. Ini ang ginaduso bangod sa nagasaka nga numero sang populasyon sa syudad kung sa din santo sa census sang 2015 yara sa 561,875 ang populasyon sa mga Bacolodnon kag masobra duha ka pilo na sa 250,000 population sang isa ka syudad. Sa interview sang Bombo Radyo kay Novero, ginpahayag siniya kun duha ang distrito sang syudad, mas mapadasig pagid ang mga development projects. Suno sa iya manginduha ang Lone District kag kun madayon makaangkon sang tagwalo ka mga konsehal ang kada distrito. Mangin madasig man ang development sang delivery projects sang syudad. Sunod diri ini ang liwat nga ginduso bangod sa nagliligad nga tuig wala ini natigayon bangod wala nakaintende ang Kongreso. Kun maaprobahan ang hagna mangin kabahin sang first Legislative District ang Barangay Suwan Tubtub 31, Barangay 33, Barangay 41, Alangilan, Banago, Bata, Estefania, Granada, Mandalagan, Monte Vista, Villamonte, kag Vista Alegre. Samtang malakip naman sa Second Legislative District ang Barangay 32, Barangay 34, Tubtub 40, Barangay Alihis, Barangay Kabug, Felisa, Handumanan, Mansilingan, Pahanukoy, Punta Taytay, Singkang, Sumag, Takuling, kag Tangob. Kung matigayon ang redistricting sang Bacolod, isa sa gihapon ang mangin alkalde kag vice alkalde samtang duha naman ang mangin kongresista kag 16 ang ka-elect nga konsehal kung sa diin tagwalo sa kada distrito nga maga-take effect sa masunod nga national elections.
Kung pananaw, it will be all the more be advantageous to the city. Kung duwa nga itong congressional representation, more or less, apadasa paginatan ng ating mga development projects sa syudad sa Bacolod. I believe it was unanimous sa tanang members ng Sangguniang Panglungsod when the proposition was presented on the floor. So nagbuto kami tanan pabor. Naging presentar dito sa Kongreso. Nabatian si Bacolod City Councilor Renisito Novero. Samtang naghatag sang warning ang city government sa mga junk shops kahapon, kaya ginpaintindi sa ilang mga konsekwensya matapos ginserbihan sang notice of violation. Kahapon sang aga ang isa ka junk shop sa Bacolod kadungan sang hugot nga pagpatuman sang anti-fencing law o kon pagpangawat sang kable sang kuryente. Una diri nagpagwa sang Executive Order No. 15 Series of 2022 si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga nagamando sang intensified kag strict monitoring kag implementasyon sang anti-fencing law may kantanan sa filtering o kon pagkawat sang copper kag electrical wires kag man pang mga kaangay nga transmission line materials. Suno kay Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu matapos nag-convene ang task force nga magatutok sa kinawatay sang kable sang kuryente sa syudad. Ilagin katuan ng isa ka junk shop kahapon kag sa ilang nga initial nga impormasyon wala ini sang business permit. Apang sa ilang nga pagpangusisa na ibaluan nga mayara ini sang business permit apang lain ang pangalan nga nakabutang. Sunong kay Chu ginapanaugan ini sang notice of violation. Nga kung ano ang matudtod nga pangalan sa negosyo dapat amuman ang ibutang nga sa gin-issue nga business permit. Ginkumpirmar man nga nagapamakal ang mga ini sa mga kinawatan nga mga wires kag nagakuha sa mga unregistered suppliers. Sunod diri ginwarningan akon ginwarning anay ang mga junk shops kag ginpaintindi kung ano ang konsekwensya kag ginengganyo man ang mga telecommunication companies nga kung mayara sa mga problema ipahibalo sa city government. Sunod sa iya ang ini nga tikang sang city government ang agud mabuligan ang mga telecommunications companies kag ang ekonomiya sang Bacolod bangod nagakaapektuhan bangod sa illegal nga mga buluhaton. Ang junk shop niya na ituloy, may business permit, lain na halan, no? Kung sa sagwa, lain na yung business permit. So, kung di naman mapaklos ko na business permit, so, dun sa naman, sa notice of violation, nga dapat ang halan mo sa sagwa mo, isang kung ano gidang issue, sino ang business permit. Ang kabayan sa pagpayag na Secretary to the Mayor Attorney Carol Joseph Chu. Samtang 8 ka mga head of hospital sa Negros Occidental ang gin-reshuffle. Sa siyam ka mga district hospital sa probinsya, 8 ka mga heads of hospital ang gin-reshuffle. Sa reassignment order nga ginpagwa ni Governor Eugenio Cebong Lacson, magapabilin si Dr. Mary Ann Maestral sa Teresita Lopez Halandoni Provincial Hospital, samtang gin-reassign naman si Dr. Claudelia Josefa Pabilio sa Cadiz District Hospital. Si Dr. Meyer Parpa ang mangin Chief of Hospital sa Lorenzo Di Zayco District Hospital, si Dr. Gigi Lucila Felicitas Versosa sa Governor Valeriano M. Gatuslao Memorial Hospital, si Dr. Josephine Pamtang ang mangin OIC sa Valladolid District Hospital, si Dr. Carmelo Argiles sa Don Salvador Benedicto Memorial District Hospital, si Dr. Neil Natuel sa Ignacio L. Arroyo Senior Memorial District Hospital, Dr. Glycerio Havillana sa Merceditas Montilla District Hospital, kag Dr. Maria Lalaine Teorima sa Yulotero T. Dicena Memorial Hospital. Suno kay Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz, ang mga heads of hospital ang gin-reshuffle bango sa tuman ka familiarity. Sunod diri wala man sila sa specific station sa ila appointment, kakabahin ini sang Hospital Operations Department. Sunod kay Diaz, luyag sini nga panumdumon sa mga heads nga may isa lamang ka hospital ang probinsya, nga amo ang Hospital Operations Department kag mayara lamang sang siyam ka mga branches. Sunod diri dapat mangin preparado ang mga ini nga magsabat sa Call of Duty kung diin man sila igabutang. I think it's because of too much familiarity and we need to reshuffle them. Wala man na station specific ang ilang appointment mo. They are just part of the Hospital Operations Department. So we are trying to make everybody think, that there is one hospital only, which is the Hospital Operations Department. Napatian si Provincial Administrator Attorney Ray Frando Diaz.
Samtang nagapating officer in charge ng Provincial Environment and Natural Resources Office o Penro, nga lain sa karon ng mangin direksyon sa Department of Environment and Natural Resources at sa DENR, bungod mag-focus sa scientific approach ang bag-o nga Environment Chief sang Martes nagpanumpa sa atubang na President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si Maria Antonia Tony Yulo Loizaga bilang bago nga tiglikom sang DENR. Sa interview sang Bombo Radio kay Joan Nathaniel Herangaya, science-based ang approach ni Loizaga nga nagsermi man bilang Executive Director sa sulod sang siyam katuig sa Manila Observatory kag nag-implementar sang scientific research tuoy sa climate kag disaster resilience. Sunod sa iyang unang nga prioridad kag kinahanglanon sang tawo among tubig. Rason kun nga ang DENR ang padayon nga nagapanawagan sang pag-conserve sang tubig kag pagtatap sa mga coastal waters o kon areas. Sunod diri dapat nga padamuon ang watershed areas gamit ang mga indigenous species sang mga kahoy, bangod nagapati ini nga amo ini ang kinahanglanon sa karon. Sunod kay Herangaya sa idalom sang pagpamuno ni Anay DENR Secretary Roy Simato, mas nagahatag ini sang emphasis sa environment rules and regulations, samtang si Loizaga ang mag-focus naman sa scientific approach sa sa development kay pag-combat sang climate change. Isa man sa mga tikang siniya mong pag-tour sa mga opisina sa field level sa bahin sang Penro. Sunod diri sila ang magapaninguha agud nga malabot ang excellency kaupod ang technical expertise. He wanted to have a transparent transactions with the DENR. He wanted that we will strive for efficiency but within technical expertise. So hindi kasi nga paggustuhan lang dapat efficient nga mo nga output man sa department. Ang kabansbog payag ni Joan Nathaniel Herangaya, ang officer in charge sang Penro. Patay ang isa ka napulo katuig nga bata nga babayi samtang pilason ang tatlo ka iban pa matapos mabungguan sang truck nga ginamaneho sang nagatuon pa lang nga driver sa barangay Gargato, Hinigaran, Negros Occidental kahapon. Suno kay Police Lieutenant Colonel Nesirato Sabando Jr., hepe sang Hinigaran Municipal Police Station, ang insidente ang natabo sa isa ka compound kag indi sa highway. Ang counter truck ang ginapanagiyahan ni Rosmi Bakong kag ginhilabtan lamang sang driver nga ginkilala kaya Jumo Potueco, 36 anyos, single kag residente sa nasambit nga lugar. Suno kay Sabando nakapark ang Mitsubishi Fuso Canter malapit sa isa ka ugahan kag sang nakita ni Potueco nga nakaangot ang yabi sini, giliyon man siya nga nagsaka kag ginpaandar ang salakyan bangod luyag lamang sini nga magtuon sa pagdrive bisan atras abante lang ang salakyan. Apang imbis nga paatras nag-abante ang salakyan kag natapakan sini ang gas nga nagresulta agod nga mabungguan sini mga biktima nga nagaripak sang uga. Magluwas sa napulo katuig nga bata nga babayi nga nadulaan sang kabuhi, pilason man ang isa ka 12 anyos kag Sandaya Joy Pareño 18 anyos kag Mayra Baculinaw 24 anyos lunsay mga residente sa nasambit nga barangay. Ang napulo katuig nga bata ang yara sa lugar matapos nga nagupod sa iloy nga nagatrabaho sa ugahan. Ginhingagaw pa inidala sa Hinigaran Medical Clinic apang gindeklarar nga dead on arrival. Giliyon naman nga nagresponder ang mga katapo sa Hinigaran Municipal Police Station matapos nga mabaton ang report, gani gilayon man nga nadakpan ang driver. Sa karon hindi pa sigurado ang tatlo ka mga biktima nga nakaangkon sang minor injuries kag pamilya sang nagtaliwan nga bata kung sila ang magapasaka sang kaso. Naka-impound naman sa karon sa kustodiya sang Hinigaran Municipal Police Station ang counter truck kag nakaunong man sa ila kustodiya ang suspetsado. Ini ang posibleng magapangatubang sang kaso nga reckless imprudence resulting to homicide, multiple physical injuries kag damage to property. Yung 10 taon namatay yun. Yung 12 years old na pilasan lang. May 18 anyos saka 24 anyos. Yung sikla na Joy Pareño, 18 years old. Mayra Baculinaw, 24 years old. So ito kasi, yung nanay nila nagtatrabaho doon sa ugahan. Ito kasi sa compound nito, hindi naman to sa highway. Itong suspect pakialamero, hindi naman ito driver, porque may susi nakasaksak sa truck. Sinakyan niya ngayon. Nagpapis na siya mag-drive. Instead na paatras, ang gusto niya paatras, abante lang. Bigla niya ngayong napaabante. Dumiretso dun sa Nabatian si Police Lieutenant Colonel Nesirato Sabando Jr., ang hepe sang Hinigaran Municipal Police Station. Kag sa ato na katapusan nga balita lokal, gin-claim na sang iyang pamilya ang bangkay sang miyembro sa New People's Army o NPA nga napatay sa engkwentro batok sa mga militar sa sitio Taluktok, Barangay Sandayaw, Gihul nga Negros Oriental sang Merkules ang aga. Madunduman nga ginkilala ang napatay nga miyembro sang Central Negros 1 nga si Pompeo Landesa, 54 anyos residente sang sitio Dako, Barangay Sandayaw, Gihul nga City, Negros Oriental. Siya ang imbolbado sa kaso nga murder kag paglapas Republic Act 10591 o ng Comprehensive Law on Firearms and Ammunition Regulation Act
humalin pa sang tuig 2019 ang nag-claim sang bangkay sini sa bukid pagkatapos ang enkwentro amo ang City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung CDRRMO sang gihulngan kaupo ng katapos ng Philippine National Police ug Philippine Army suno kay Lieutenant Mary Liza Joy de Guzman, Civil Military Operations Officer sang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army gin-claim kahapon ni Jovita Landesa kag Ruel Landesa, asawa kag bata ni Pompeo ang iyang bangkay. Sunod sa iya pamilya nakigbahin sa grupo si Landesa sang 2005. Sang 2019, ginpahibalo ang pamilya sini sang Community Support Program Teams tuoy sa Enhanced Comprehensive Integration Program kag sugod sadto. Ila lang ginangganyo si Pompeo ang magbalik sa sabak sang gobyerno apang ini ang matiga. Ang nag-claim po mismo ng bangkay po ni Pompeo Landesa, si Jovita Landesa and Ruel Landesa. Si Jovita po ay wife ni Pompeo and si Ruel naman po yung anak nitong si namatay na NPA, sir. According po kasi sa family, matagal ng member itong si Pompeo Landesa. Ang kabayan sa pagpayag ni Lieutenant Mary Liza Joy de Guzman ng Civil Military Operations sa 62nd IB. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabombo ang ato nagapangunang mga balita lokal. Karon dugay-dugay bantayan naman nato ng ato mga balita national, international kag iban pa. Makaligad gid lamang sa pila ka mga importante nga pahibalo. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 21 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 sa aga. Balik na kita sa atin din nga palatuntunan sa Bombo News and Views Morning Edition. Sa liwat kami yung mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zaldi Foro the second kagkaron. Sa ilo naman kita sa detalye na sa ating panguna nga balita national.
Ginpahayag ni Department of Social Welfare and Development kung DSWD Secretary Erwin Tulfo nga igaduso sini ang investigasyon sa kapin 2 billion pesos nga balor sang financial assistance nga ginaligar wala na panagtag sang ahensya sa mga benepisyaryo sa idalam sa Social Amelioration Program o KONSAP. Ini matapos na ginpagwas ang Commission on Audit o KONCOA ang ilang 2021 Annual Audit Report nga nagapakita nga ang opisina sang DSWD sa National Capital Region o NCR kag Western Visayas ang may undistributed SAP funds nga nagabalor sang 1,908,536,000 pesos. Santo sa COA report ang cash advances nga gin-grant sa mga Special Disbursement Officers o Accountable Officers ang DSWD Field Office NCR kag Region 6 para sa implementasyon sang SAP ang balor 1,908,536,000 pesos ang wala na panagtag sa nakadapat nga mga benepisyaryo. Gani wala sa mga ini nabaton ang kinahanglan nga financial assistance sa tion sang pandemic. Kapin 190 ka special disbursing officer sa NCR ang may unutilized balance nga 1,753,442,000 pesos. Samtang 8 naman ka mga special disbursement officer sa Region 6 ang may unutilized balance nga 155,094,000 pesos. Payag ni Tulfo nga ang issue ang natabo sa nakaligad nga administrasyon kag sa karon padayon pa ini nga ginaimbestigahan panindugan sini nga ang 1.7 billion pesos nga nasambit nga SAP fund ang ginbalik sang DSWD sa Bureau of Treasury kag wala nadula. Sunod ri ang problema nila sa karon amo ang mga nagapanukot na nga wala nakabaton sang financial assistance. Paimbestigahan man sini ang natabo apang sa karon nakabaton na ini sang report sang nga may confusion nga natabo apang hindi pa maathagan. Pahayag ni Tulfo nga nasubuan ini nga kinahanglan pa niya nga magbutang sang 2 to 3 ka personnel agod mag-imbestigar sa nasambit nga butang imbes nga kuntani. Sila ang naga-focus na lang sa current kag future projects sa DSWD. Samtang ginpanugyan sang National Youth Commission kay President Bongbong Marcos Jr. nga mag-issue sa executive order nga magahimo mandatory sa Reserve Officers Training Corps o ROTC program para sa mga estudyante sa kolehiyo. Ginhingyo man niya NYC Chairperson Ronald Cardima sa presidente nga i-require ang Citizens Army Training o kanang CAT sa high school kasubong man ang Boy Scouts ka Girl Scouts program para sa mga elementary students. Sa sulat nga ginpadala sa Malacañang na petsahan Julio Viente, ginpahayag ni Cardema nga ang ROTC, CAT kag Scouting ang prioridad sadto ni late President Ferdinand Marcos Sr. Sunod diri ini ang nagatudlo sa nasyonalismo, disiplina kag pagkapreparado sa mga pamatanon nga Pilipino nga maapos malabot sang gobyerno kung kinahanglan sang bulig sang pungsod. Una naman naging payag ni Vice President kag Education Secretary Sara Duterte nga nagalaom ini nga malakip ang mandatory ROTC sa priority legislative agenda sang administrasyon. Sa campaign period ginpayag man ni Duterte nga iduso sini ang mandatory military service para sa mga Filipino nga nagaedad 18 anyos kung siya ang magadaog bilang Vice Presidente. Madumduman nga gintula ang mandatory ROTC program sang tuig 2002 kasunod sa pagpasar sa Republic Act 9163 o kon ang layi nga nagatukod sang National Service Training Program o kon sang NSTP. Ang layi ang napasar kasunod sa pagpatay sa University of Santo Tomas student nga si Mark Wilson Chua sang Marso tuig 2001 sang ginaaligar ROTC handlers matapos sa ginbuyagyag sini ang korupsyon sa training program. Samtang ginpahayag ni business leader kag former presidential advisor Joey Concepcion nga mga manug-expire nga COVID-19 vaccine sa katapusan sang Hulyo ang magabalor masobra 1.3 billion pesos gikan sa mga private sector. Bangod sini ginapanugyan sini sa gobyerno nga pahanugutan ng mga kumpanya nga mahatagan sa ikaduha nga booster shot sang ilang mga empleyado. Sa statement ginpahayag ni Concepcion nga ang manug-expire nga bakuna ang losses lang sa mga private sector kag luwas pa sa mga bakuna nga ila gindonar sa gobyerno. Ang bakuna ang nakatala na mag-expire ang ginabugusan sang 623,680 doses ang AstraZeneca vaccine kag 864,700 doses ang Moderna vaccine as of July 21. Santo sa business leader,
nga kabahin sa Private Sector Advisory Council ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang kada AstraZeneca dosage ang ginabanta na gabalor sang hindi magdubo sa $5 o kun kapin 280 pesos, samtang ang Moderna shots naman ang mabakal sa $28.83 o kun masobra 1,500 pesos. Ang manog expire nga bakuna ang nabakal sang private sectors pinagi sa tripartite agreement nga A Dose of Hope nga ginuman sa Oktubre 2020. Sa idalom sang tripartite agreement katunga sa mga bakuna nga na-acquire ang ipakigbahin sa gobyerno, ginahingyo ni Concepcion sa Health Technology Assessment Council o na HTAC nga pahanugutan ng private sector nga makabakuna na sang second COVID-19 booster shots. Sunod diri napamatud-an na sang private sector nga willing sila nga bakunahan gani hindi na kinahanglan ang mandato, dugang pasini nga nagaugyon man siya sa nga primary focus ang first booster apang dapat nga pahanugutan na ang private sector sa paggamit sa bakuna nga ila ginbayaran. Kag sa katapusan nga balita nasyonal, ginpahayag sang Manila Health Department nga sila ang nagapatigayon sang investigasyon sa ginalegar food poisoning incident nga nagresulta sa kamatayon sang isa ka residente kag pagka-ospital sang 15 ka iban pa. Sa statement ginpahayag sang Manila Health Department nga ang ginpadala na para sa laboratory analysis ang human kag food sample sa koordinasyon sang Department of Health Regional Epidemiology Surveillance Unit, Research Institute o RITM for Tropical Medicine kag Philippine National Police. Sunod diri sila ang nagapatigayon sang investigasyon sa nasambit nga insidente kag ginapasalig nila sa publiko nga ila padayunon ang pagmonitor sa apektado nga komunidad kag mag-assist kung may matumod nga dugang nga kaso. Naibaluan nga ang ginbawian sang kabuhi ang ginkilala kay Josefina Manila sa ka person with disability ang gilayon nga gindala sa ospital matapos nga ini ang nasapuan nga nagabukal na ang bibig sa iyang kwarto matapos magkaon sang chicken mommy nga kasubong man naging kaon sang iban pa nga biktima kalakip na sang mismo nga nagbaligya. Santo sa report 8 sa mga biktima ang gindala sa Tondo Medical Center kag yara na sa estable nga kondisyon. Makita sa isa ka CCTV footage ang isa ka bata nga nagapalanuka kag ginsundan pa sa iban nga mga biktima nga naka-eksperyensya sang kaangay nga sintomas kung sa diin ang iban ang nalipungan. Nagtuga naman ini agod nga dalon sa mga barangay officials ang tanan nga nakabatsyag sang kaangay nga sintomas sa ospital. Santo sa interview sa mga pasyente ginpahayag sa mga biktima nga silang nakakaon sang chicken mommy sa isa ka ginplastar lamang nga lamesa sa sidewalk sa Gapan Street Earnshaw Gagalangin, Barangay 172 sa Tondo sang Miyerkules. Matapos ang 3 ka oras ang mga pasyente ang nakabatsyag sang palarehas nga mga sintomas nga ginalakipan sang paglingin kag pagsakit sang ulo, pagpalanuka, cyanosis kag pagbago sang sensorium. Nagpalabot man sang pagpakigunong ang Manila Health Department kag lokal nga gobyerno sang Tondo sa pamilya sang nalisdan. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligat sa tak ng alas 6 ang aga. Kagkaroon sa inyo naman kita sa ato nagapanguna nga balita international. Una kita sa Italy. Gindaho ni Italian Prime Minister Mario Draghi ang iyang resignation kay President Sergio Mattarella kahapon matapos nga napuhag ang iyang community government nga nagresulta sa kinagamo sa politika kag malala nga epekto sa financial markets sang pungsod. Sa statement sang opisina ni Mattarella, ang nga nabaton nasang head of state ang resignation letter apang ginhingyo sini kay Draghi nga ipabilin ng iyang caretaker capacity apang wala nakabutang sa statement kung ano ang masunod nga pagabuhaton ni Mattarella apang una na nga nagpahayag ang political sources nga iga-dissolve nila subong nga semana ang parlamento kay magapatawag sang early election sa Oktubre. Plano naman ni Mattarella nga makigkita sa speaker sang parehas nga houses of parliament. Naguba ang coalition sang Italy sang Miyerkules ang 3 ka mga main partners ni Draghi ang nagbaliwala sa confidence vote. Nya ginpatawag sini agud nga tapuso na ang division kag i-renew ang ilang magamo nga alyansa. Ang political crisis ang nagtapos sa estabilidad kun tani sang Italy. Sa tinilikdan niya mga binulan kun sa diin ginbuligan sang ginatahod nga anay central banker nga si Draghi ang paghuman sang mabasog nga response ang Europe batok sa invasion sang Russia sa Ukraine kag nag-boost pa sa standing sang pungsod sa financial markets. Tuman kadako ang Italian bonds nga nabaligya kahapon kadungan sa pag-atubang sa market sa labing una nga interest rate hikes gikan sa European Central Bank humalin sang 2011. Sa nauna nga mga trade ang benchmark 10-year Italian bonds ang nagsanyog sa masobra 20 basis points. Tubtob sa ilang pinakamataas sa sulod sa masobra 3 ka semana kasubong man ang ilang Italian stocks.
Kag sa katapusan nga balita international sa Russia, ginpahayag sa Kremlin kahapon nga yara sa maayo nga kondisyon si Russian President Vladimir Putin bilang pagpanginwala sa mga sala nga balita nga siya ang may ginabatyag nga balatian. Suno kay Kremlin spokesman Dmitry Peskov, wala sang problema sa ikayong lawas ang presidente. Pahayag ni Peskov nga nagapagwa sang nanari-sari nga fake news ang Ukrainian, American kag British information specialist na tuoy sa estado sa ikayong lawas ang presidente apang ang mga ini ang lunsay peke. Nibaluan nga si Putin ang nagubok kadungan sa public appearance sini sang Miyerkules nga nagresulta sa paglaptas sang balita nga naglain ang pamatyag sini sa pagbisita sa Iran sang nakalikad nga adlaw. Madumduman nga nagsanyog pa ang sala nga mga balita internationally may kaangtanan sa ikayong lawas ang presidente sang tinalikdan nga mga binulan kalakip na sang siya ang nakuhaan sang litrato nga nagahinun-anon sa mga Russian officials samtang yara sa malaba nga lamesa bilang precautionary measure batok sa COVID-19. May mga kahigayunan man nga siya ang nakita nga hindi makalakat sang maayo. Humalin sang ginunsyar sang Russia ang invasion sa Ukraine sa Pebrero 24, masami na nga makita sa publiko ang presidente kung sa diin ginamentionar sini ang kung ginamentenar sini ang full schedule sa mga meetings kag tawag kalakip ng duha ka foreign trips sang nakaligad nga bulan. Samtang sa balita sa negosyo, ginapanawagan sang labor group nga nagkaisa sa Marcos administration nga ipabilin ang promesa nga tapuson ang short-term employment contracts. Pahayag sang nagkaisa nga ginahingyo nila nga untato na ang endo kag pasakaan ng sweldo kasubong man ang paguman sa mga trabaho kag mga sigurado nga employment. Suno sa mga ini ang right sizing plan sa mga opisina sang gobyerno ang hindi justified kung wala sang konsultasyon sa mga empleyado kag kung wala gin-address ang contractualization sa tanan nga departamento. Suno kay World March on Women convener Jean Enriquez, dapat nga protektahan sang Marcos administration ang kinamatarong sang tanan nga mga empleyado pareha sa domestic kag abroad. Pahayag ni Enriquez nga pasalig ang hindi lang dapat sa labor export kundi sa proteksyon sang tanan nga empleyado, domestic kag abroad kalakip na ang ila comprehensive reintegration sa pagpapauli sa ila mga puluyan. Bilang kabahin sang structural policy agenda, ginpahayag sang grupo nga luyag nila nga makahuman sang domestic food production bilang mayor nga prioridad sang Marcos administration. Luyag man sa mga ini nga dulaon na ang deregulation kag privatization sa essential services, karon nga nagasaka na ang mga bilisang balaklon kasubong man ang cost of living. Samtang sa foreign exchange rate, ang US dollar may baylo nga 56 pesos and 27 centavos, ang Hong Kong dollar may baylo nga 7 pesos and 16 centavos, ang Singaporean dollar may baylo nga 40 pesos and 38 centavos, ang Saudi Arabian rial ang may baylo nga 14 pesos and 97 centavos, kag ang euro ang may baylo nga 57 pesos and 30 centavos. Samtang ang average ng presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded ang nagabalor sang 70 pesos and 85 centavos tubtob 71 pesos and 35 centavos, ang premium ang nagabalor sang 71 pesos and 60 centavos tubtob 75 pesos and 34 centavos, kag ang diesel ang nagabalor sang 78 pesos and 23 centavos tubtob 78 pesos and 92 centavos. Samtang sa atuman nga balita sa hinampang, nagmando si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Philippine Sports Commission o PSC nga magpalabot sang bulig kay Philippine sports legend Lydia De Vera o Lydia De Viga nga sa karon nagapakigbato sa stage 4 breast cancer. Iniging kumpirmar ni PSC Executive Secretary kag Officer in Charge Attorney Guillermo Eroy Jr. Suno kay Eroy, direkta nga mando mismo gikan kay PBBM ang pagpalabot sang nagakaigong nga bulig kay DI o kay De Vega kag tuman ini kan nasubuan matapos nga naibuluan ang sitwasyon sang sports legend. Naibuluan nga nagahingyo sang suporta ang pamilya De Vega sa Philippine Track and Field karon nga yara ini sa critical nga kondisyon bangod sa komplikasyon dala sang breast cancer. Si De Vega nga ginakonsiderar sadto nga Asia's fastest woman, ang isa ka 2-time gold medalist sa Asian Games kag atleta nga masami decorated sa mga medalya sa nanari-sari nga edisyon sang Southeast Asian Games nga iya ginpasakupan. Siya ang isa sa mga flag bearer sang SEA Games Federation flag kaupod sa iban pang mga Filipino sports legend sa 2019 edition sang biennial meet nga ginhiwat sa Pilipinas.
Kag sa balita sa entertainment, bangod sa clerical error, aksidente nga ginbuyan sa mga otoridad sa Amerika ang suspetsado sa pagluthang sa dog walker ni Lady Gaga nga nagtaban sa duwa sini ka mahalahalon nga French Bulldog. Nibaluan na ginpayag sa US Marshal Service nga padayon sa karon ang pagpangita sa suspetsado nga ginkilala kay James Howard Jackson, 19 anyos, nga aksidente nga ginbuyan sa nakaligad nga Abril. Si Jackson ang ginakusaran nga nagluthang sa dog walker ni Lady Gaga nga ginkilala kay Ryan Fisher sang tuig 2021 malapit sa Sunset Boulevard sa Los Angeles. Santo sa US Marshal Service, may clerical error sa pagpagawa kay Jackson nga ginakabig nga armed and dangerous. Nagtanyag man sang $5,000 nga padya ang otoridad sa makahatag sang impormasyon agad nga madakpan si Jackson. Si Jackson ang isa sa 3 ka mga lalaki nga ginkasuhan sang attempted murder kag robbery bangod sa natabo kay Fisher. Santo sa otoridad, nagpanaog si Jackson gikan sa isa ka salakyan samtang nabili naman ang duwa sini kakaupod sa sulod kung sa diin gipalapitan sini si Fisher kagintayaan sang armas agod nga may makuha o kon agod nga makuha ang ginalagaw sini nga mga ido sang singer. May nagluntad naman nga pagpukutay tubtub sa gintiro sang suspetsado ang biktima. Nataban sa mga ini ang duha ka ido, samtang nakapalagyo naman ang isa pa apang nagbalik man sa pilason nga si Fisher sang wala na ang mga suspetsado. Santo sa kapulisan, mahimo mabaligya ang mga ido ni Lady Gaga sang $1,000 kadolyares. Nagtanyag naman santo si Lady Gaga sang 500,000 nga reward agod makabalik ang iya duha ka mga hinuptanan nga ido. Makaligad sang duha ka adlaw, ang mga ini ang ginbalik naman sang isa ka babayi. Samtang sa ato naman nga Bombo Health News, isa sa hindi luyag mabatyagan kag makabudlayan sa kadamuan ng pagbatsyag sang migraine. Ang migraine ang isa ka common neurological disease nga nagatugas ang madamong nga sintomas kalakip na ang pagpalanakit kag pagpitik-pitik sang aton nga ulo. Sa isa akon sang isa ka bahin sang aton nga ulo, ang migraine na masami nga nagalala man kon magbuhat kita sang physical activities bangod sa kasanag o kon suga, kagahod kag sa aton mapanimahuan. Ini ang sarang man nga magdugay sang kapin 4 ka oras o kon inadlaw. Mayara sang masobra 150 kasay isang sakit sang ulo kag ini natunga sa duha ka categories nga ginalakipan sang primary headaches kag secondary headaches. Ang migraine ng kabahin sa primary headaches nga nagakahulugan. Nga ini ang hindi tugas ang iban nga medical condition. Ang primary headaches disorder, ang clinically diagnosed gani wala na sang blood test akon imaging study sa pagdiagnose ni. Samtang ang secondary headaches naman ang sintomas gikan sa lain nga health issue apang mabudlay ang paghibalo kung sino ang makabatsyag sa migraine kag kung sino ang hindi apang may ara sa mga risk factors agod ang tawo ang mga vulnerable diri naibaloan niya kapin 80% sa mga tawo ang nga nagaangkon sang migraine headaches ang may first degree relative o kon himata nga may kaangay nga ginabatsyag. Ang migraine headache ang masami nga nagakabatsyagan sa mga babayi. Kung ipaanggid sa mga lalaki, partikular na sa mga edad 15 anyos tubtob 55 anyos, ginalantaw nga ini ang masami nga nagkakabatsyagan sa mga babae bangod sa hormones. Sarang naman niya makaangkon sang migraine kung mataas ang stress level bangod ang stress ang makatrigger sang migraine. Kasubong man nga makatugas ang migraine ang pagpanigarilyo. Sa pinakabahin ng migraine ang matrigger man sa mga factors kaya nga isang emotional stress, pagpalipas ang kaon, sensitivity sa isa ka chemicals kag preservative sa pagkaon, caffeine, adlaw-adlaw nga paggamit sang pain relieving medications, hormonal changes sa mga babayi, kasubong man ang kasanag o kon suga. Kag sa balitang espesyal, kung mag-resign ang isa ka persona sa trabaho, masami nga may ginabaton ini nga back pay o kon benepisyo apang magluwas diri. Nakabaton pagid sa dako nga bonus ang isa ka babayi sa China nagikan sa iya anay boss matapos siya ang nag-resign sa trabaho. Ang babayi nagikan sa Shenzhen nga wala lamang giningadlan ang nag-resign sa ginatrabahuan sini nga gamay nga kompanya matapos ang 11 ka tuig kag 6 ka bulan. Antes nagbiya nakabaton ini sang 110,000 yuan o kon 917,319 pesos nagikan sa iya babayi nga boss nga may apelyido nga Zhao. Ginpakigbahi naman sini online ang iya eksperyensya kag ginpahayag nga ginalauman na sini nga makabaton sang kwarta bilang kabahin sang kultura sang kompanya apang siya ang nakibot sa kadakuon sang balor nga iya nabaton. Gindayaw sini ang iya anay boss sa kaalwan sini kag ginpakigbahin nga nakabaton man ini sang 10,000 yuan envelope gift o kon
na masobra 83,000 pesos sang ini ang ginkasal. May best man naging panugutan ini nga makalin sa trabaho sang temprano agud magatipan sa iya kinahanglanon sa balay. Suno sa babayi, wala ini nagapati nga deserve sini ang kaayo nga ginhatag sa iya, kagluyag kuntani nga ibalik ang katunga sang kwarta. Madamo naman nga mga netizens ang nagdayaw sa anay boss sini, kagintawag pa siya nga fairy boss. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 40 minutos na nakaligat sa taknang alas 6 ang aga. Karon kadto naman kita sa aton nga weather update. Alas 3 subong nga kaagahon ang low pressure area kon LPA ang nasiplasan 250 km west-southwest sang Tayabas, Quezon o kon 185 km west sang Calapan City, Oriental, Mindoro. Ang easterlies ang makaapekto sa eastern section sang Luzon kag Visayas. Ang Palawan na maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapnagon nga pagulan kag pagpanaguop tugas ang LPA. Ang Metro Manila kinabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magulugal umon. Tubtob sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan kag pagpanaguop dala sang easterlies kag localized thunderstorms. Ang Luzon kag Visayas sa makabatsyag sang mahinay, tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nasidlangan. Ang Mindanao ang makabatsyag sang mahinay, tubtob sa makasarangan nga huyop sang hangin padulong sa nabagatnan nasidlangan, tubtob nasidlangan. Ang baybayon namangin Makanay, tubtob sa may kasarangan nga pagbalod. Samtang sa antad naman sang temperatura sa Metro Manila, 26 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 4% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na makapasguhan nga 0 km per hour with period clouds. Ang dagupan na may 26 to 34 degrees Celsius, 91% ang tsansa sa pagulan, may kabaskuhon sang hangin nga 0.3 km per hour kag scattered clouds. Sa Rojas, 26 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 85% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabaskuhon nga 2.3 km per hour with overcast clouds. Ang Butuan na may 23 to 32 degrees Celsius, 94% ang tsansa sa pagulan, may kabaskuhon sang hangin nga 1.4 km per hour kag overcast clouds. Diri naman sa syudad sa Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sang temperatura, 85% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin ay makabasgon niya 2.5 km per hour with overcast clouds. Ang adlaw nagbutla alas 5:35 subong nga aga kag magatunod alas 6:14 karon sa gabi. Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa taknang alas 6 ang aga. Kagamuyad to mga kabumbong kabugusan naton nga pagpangalaga diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Adlaw kita sang Biyernes, petsa 22 sa bulan sang Hulyo sining ito'y 2022. Kag sa katapusan kami inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kag Bombo Zodi for the second para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent. Overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio. Bombo! Kagkaroon sa ato naman nga Bombo News Analysis in padala sa aton maukod nga tagpalamati pagabasahon ni Bombo Daniel Lecciones may tigulo kable. Manami magtangla sa kawaan kung wala sang nakasablag sa imo pananawan. Spaghetti wire daw nagakamod nga balagon sa kagulangan. Telko ilagin bululigan agud ang gasinapawanay ang maghawan. Mayor Albi lang gali ang solusyon. Sining madugay na nga problema sang Bacolod nun. Kabay pa ini nga programa magapadayon kay ini nga lihok tama ka mapuslanon. Kabay pa ini magapadayon nga hilikoton. Agud mariglar ang mga spaghetti wire sa tagsa kadalanon. Programa sang syudad tama kadalayawon, hindi ini maggulpi kundi amat-amaton. Wala gali sing imposible kung kita tanan nagabinuligay. Parang aton syudad ang palibot magatawhay. Preparasyon sa panabuton nga maskara kay madamo naman nga turista sa Bacolod ang magabisita. Ang ini panguna-una pananawan ang ginpadala ni Leo Seralbo sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape.
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausa sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial sa nakaligad sa taknangala sa Isaga. Welcome diri sa pagbangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Biyernes pet sa Vientos sa bulan sang Hulyo sa mga tiga 2022.
Ika-apat ang adlaw sa Biyernes sa kapito nga bulan sa mga year 2022. Sa mga aga maginakaw po ang niwalagad si Bombo Erlin Bayonita. Upda na kita asala sa siyate ang atak na sa mga aga sa dulong sa inyo sa dugang nga mga balita lokal. Mga nabalaga sa ato ng mga police station sa diri sa maya syudad sa Bacolod, kalagipan na sa maya probinsya sa Negros Occidental. Kahapon na ginarespondihan sa bombo patrol ining insidente dira sa Maya Purok Kapilita 1 Barangay 6 diri sa Bacolod pagkatapos nga nasagairan sa mover truck ang isa ka babayi ginabanta nagaedad sa 50 pasaka kaga nalapakan na ini sang mover truck ining pangulihin naman lang nga roida sa mover truck sa natuong bahin nakaangkon ato sang bali saya sining tiil at sa imatay sa mga kamot gindala sa isa ka ospital diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod. Unfortunately nagataliwan na ining babayi banwa nga nasagairan sang mover truck. I-checkan naton sa piyakang linya sa kaya Bombo Gracelyn na labaton ang kadugang nga mga detalye sini kay magluwas sa dira may dalagita man nga napatay pagkatapos nga wagid na tabangan sa nga nalumos sa isa ka resort sa may syudad sa Escalante. Sa Bombo Patrol, Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bomber Erlin, patay gid ang isa ka nagaedad no dira sa mga 50 anyos pala. Bomber Erlin, ang isa ka nanay nga si Rosalinda Fileo nga kagapon na bungguan ini siya Bomber Erlin dira sa Purok Pilit 1, Barangay 6 syudad sang Bacolod. Kag ang iya sini nga pilas ara sa tiil kag sa iya nga kamot Bomber Erlin kag nakita gid kagapon nga grabe tong impact sang pagkasagid din sa iya no. Siguro na isang truck ka Bombo Grace mo. Yes, Bomber Erlin, ang iya nga tiil sini amo ang pilas pero siguro sa internal hemorrhage man. No kay pagkalampos man sang lawas ya Bomber Erlin do ka grabing impact ito. So, ang driver sini karon ara sa kustiya sa atong sining Bacolod City Police Station 2 kag ang iya sini nga truck nga dala halin siya sa Banwa sang Murcia Bomber Erlin going to north no nga direction kag dira nagagi. So ang pala sini naman lang ato nga roida ang nakalapak sa victim, di ba la? Yes, Bomber Erlin. So ang iya sini nga truck ara na naka-impound sa police station 2. Nakita naman to kagina kag ing suspect nga ni si Leo o nang nakabunggo si Leo Barona. Bomber. So, galoon ta pa ron. Dapat sa mga motorista hinahinay lang gid da Bombo Grace o dapat ginaluntaran ni sang insidente ginaobra ni gani ang dalan, di ba la? Yes, ginaobra na da Bombo Erlin dira nga bahin no sa Barangay 6 nga permitted kay labay. Oo. Medyo magutok lang galing Bombo Erlin, no? So maghinay lang gid. Kaya gibaloon ta ni kung mapasaka kaso ang pamilya sang biktima. Si Filio nga ni taga dira lang man sa 6. Yes, residente na siya Bomber Erlin sa among nga barangay dira sa Purok Pilit 1 man. Okay. Bomber Erlin, isa ka dalagita ang patay matapos nga nalumos ini sa isa ka resort sa syudad sang Escalante sa natabo ini sosyalmente sa Barangay Alimango. Kag nagaedad sang 15 anyos ining dalagita Bomber Erlin kag sa report sang aton sining Escalante City Police Station, Bomber Erlin, no? Nga ining biktima ang ginapangita, no? Yawan pangita sa iya po diya. Hasta nga nasapwa na lang siya nga wala na sang kabuhi, Bomber Erlin. So, amo na. Basta di ka ba maglangoy? Posible, no? Kay bye-bye. Ina siya, Bomber Erlin, no? Bye-bye. So, base grabing ginbering bala? Oo. Kag ang kadalumon man sang tubig yo posible taob no muna nga nagwering man ang tiil so madamo factors nga ano siya nalumos siya so muna 15 years old sa Escalante City kun kaisa mera man na dirang nakakita na bala para sang don nurse to siya sa Maya Cebu nakita naman na siya nga nagakapakapa bala sa resort pero wagid may nagpalapit. So kung may mga makita nakita nga mo sina kung kabalo ka man lang maggalangoy palapitan gid kay pa si masalbar pa. Yes, Bomber Erlin. So,
halong lang kayo, no, sa mga nagapadulong sa mga resort from Erling, no, kay hindi mo mapaktan kis kumay lang kung ano lang ni swimming pool bala may gabantay gid ipay Or ang pool na yan, tino na design na yan, hindi ka na naya malumos mo, Grace. yes, Bomber Ang Erling. kataso So, na niya bala. oo, kalabanan mga bata gid Bomber Erling ang nagkakabiktima sa mga drowning incidents na report lately. Oo. Okay. So Bomberlin, dugang pagid no, isa naman ka drug bypass operation ang natigayon sa police station 6 dira Bomberlin sa Puente Villa subdivision, Purok Bayanihan, Barangay Takuling. So ang suspetsado ang nakuhaan no sa 34,000 pesos kag may 5 ka mga gramos ang kabugaton sini ginkuha kon lakpan ni Daniel Torres kag nag-edad sang 50 residente sa among nga lugar. So ini siya Bomberlin naman sa Costeria sa Police Station 6 para sa proper disposition. Okay. So liwata sa mga motorista, maghinay-hinay lang gid pero sining sa inigaran na bala. Kung hindi ka payagan ni iya makabalo mag-drive, ini magpasaga-saga nga wala may nagagiya sa imo. Wala may nagaupod. Yes. Bomberlin. Kag sugod lang anay sa gamay balay nga salakyan. Oo. Trakto niya yung dala. Malaso gid sa kabuhi dula. Oo. Sige, wag ka ulan no, Bobo Grace. Wala, Bomberlin, kanami isang aton nga tiyempo. Day na yun sa Capitol Lagoon Park pala. As usual. Damo na nag-jago. Kadamo sa mga jogging. Kasi galakat-lakat man ko, di Bomberlin? Oo. Katahom na gid sang landscape, bidira mo no? Oo, kanami gid. Kagati kung mayo ang tiyempo, kanami pagid Bomberlin ni exercise. Kung ulan, danay. Cancel naman, no? So, subong mga utod kita to naman, Bomberlin, nga basa ang ilang mga bayo, ang libot, isagwa, kagsusulod sang lagoon. Sige. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bomberlin, ini si Bombo Grace na bato nag-report para sa pambansang radyo ng Pilipinas Consistent. Overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din na labato our condolences sa pamilya ni Ma'am Rosalinda Felio at taga-dramanan sa Maya Barangay 6 ginbawian ang gida sa kabuhi pagkatapos nga kahapon sa udto at sa gairan na sining mover truck dira sa Maya Purok Kapilit 1 Barangay 6. Actually, pangulihim man lang ni gani nga Royda sa mover truck ang nakalapak sa iya pero base kon kuan na gid bala inang nalapakan gid ang iyang lawas. So na bawian na sa kabuhi. Ginbawian na sa kabuhi samtang ginabulong sa ospital diri sa may syudad sa Bacolod si Rosalinda Felio. Sa mga motorista hinahinday lang gid. Kag kuan inang lantawon man ninyo kay maiban man nga nagagamit sa dalan. It's either nagalakat na dira o kung nagatabok. So malikawan ni naton na kung alerto katama ang mga driver. Kahapon na to, aksidente man sa dalan, isa ka nagatuntuon na palang balang driver ang nanghilabot sang truck dira sa may barangay Gargato sa Banwas sang hinigaran ng Mitsubishi Fuso. Abani ang try tani adotuluton ani tani sang driver ang si Jumo Putueco, 36 anyos, residente man sang barangay Gargato hinigaran. Di ko nagatuntuon kapalang sugod lang anay sa gamay. Inigin magpasaga-saga nga way kaya upod kay kadelikado. Ti paron sining natabo dira sa may barangay Gargato hinigaran. Unfortunately, isa ka 10 anyos nga bata nga babayi patay gid. And then mayara pa sang 12 anyos nga napilasan kag 18 and then 24 years old pagkatapos nga ginbungguan sining truck nga ginilabdan ni Putueco ang natabo dira ginbungguan niya ining ugahan dira sa may barangay Gargato sa Banwas ang hinigaran. Paramdamon nato ng
isa lang ang kabuhi isang tawo. So kung mga parosyo ni way kita nagahalong, inita na mapabalik ang kabuhi nga nadula. 2 minutos ang nabilin, antas ang alas 7 sa aga, standby kamo dugay-dugay, magasunod na ang Bombo News Center Makati para sa Bombo Network News. Bombo Radyo Bacolod. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun imuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Namang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Morning Edition. Araw ngayon ng Biyernes, ika-22 sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, itong 6-day National Capital Region o NCR-wide gun ban ipinatupad na ng PNP kaninang hating gabi bilang bahagi pa rin niya ng paghahanda sa State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Ang Department of National Defense naman nakikipag-ugnayan ngayon sa National Task Force West Philippine Sea para tugunan ang incursion ng Chinese militia vessels sa Philippine waters. Si Department of Justice Secretary Remulla lilinisin daw itong drug list ni dating Pangulong Duterte. Ang second tranche naman ng cash assistance sa pinakamahihirap na kababayan agad na ipapamahagi matapos na maaprubahan ayon sa DSWD. Ang Pag-asa naman nagbabala ng mga pag-ulan sa panahon ng State of the Nation Address sa araw po yan ng Lunes. At sa international news naman, si US President Joe Biden tuloy pa rin ang trabaho kahit na naka-isolate dahil si COVID-19. Sa ating pong sports, balitang Commission on Audit, nilinis po ang pangalan ni Ernest Jana o si EJ Obiena sa paggamit ng pondo ng pamahalaan. Ang nalalapit naman nagkasal ni na Olympic gold medalist Heidelin Diaz at Coach Julius Naranjo sa St. Ignatius Chapel sa Baguio City, pinaghahandaan na ngayon ng PMA. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulepat ngayon sa retalye ng ating mga balita. Mahigpit ng ipinatupad ng Philippine National Police kaninang alas 12 po yan ng madaling araw ang National Capital Region o itong NCR-wide gun ban bilang paghahanda pa rin sa unang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa araw ng Lunes. Ang 6 na araw na gun ban ay magtatagal hanggang Hulyo 27 ngayong taon. Una rito sinabi ni PNP Officer in Charge Police Lieutenant General Vicente Danao Jr. na inaprubahan nito ang rekomendasyon na ipatupad itong suspensyon ng Permit to Carry Firearms Outside Residence o itong PTC-4 mula ngayong araw, Hulyo 22 hanggang Hulyo 27. Gaya ng ginawa noong inaugurasyon ni Pangulong Marcos sa National Museum sa lungsod ng Maynila, ganito rin daw ang isasagawa ng PNP na gun ban o ang 3 araw bago ang event at 2 araw naman pagkatapos ng aktual na aktibidad na ipinatupad itong gun ban. Sa pagsuspindi ng PNP sa PTC-4 sa National Capital Region sa loob ng 6 na araw ng inaugurasyon ni Marcos ay mayroong 9 na nahuling lumabag dito.
Kinumpirma naman ng Department of National Defense Officer in Charge na si Jose Faustino Jr. na mayroong sightings at incursions ang Chinese militia vessels sa tensyonadong area sa West Philippine Sea. Ayon kay Faustino, mayroon daw mga Chinese militia vessel at ilang mga Chinese Coast Guards ang naroon sa lugar. Dahil dito nakikipag-ugnayan na raw ang mga ito sa National Task Force on the West Philippine Sea para matugunan ang naturang issue. Wala naman umanong direkta nga naging direktiba dito ang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pero guided naman daw ito sa naging pronouncement ng Pangulo. Sa ngayon, meron na umanong komunikasyon ng Philippine Coast Guard sa mga Chinese vessels na nasa lugar at ang mga lumalapit sa ating maritime waters. Bagamat limitado raw ang assets ng Pilipinas sa karagatan, ay ipagpapatuloy pa rin nila ang pagpapatrolya sa katubigan na sakop ng ating bansa at ipagpapatuloy din ang pag-modernize at ang pagbili ng mas marami pang assets na magpapatupad ng maritime patrols. Meron din umanong mga maritime law enforcers ang mananatili sa tension-filled areas, kabilang na dyan ang Ayungin Shoal. Nangako rin itong ipagtatanggol ang teritoryo ng bansa kahit anuman ang mangyari. Pakinggan natin ang karagdagang pangpahayag ni Department of National Defense Officer in Charge, Jose Faustino Jr. With or without the arbitral ruling, we will continue to protect what is ours. So yes, we continue, and we are in a better state right now than we were 10 years ago. Say military capability, our ability to conduct maritime security patrols, sovereignty patrols in those areas. Kaugnay ng balitang yan, noong buwan ng Hunyo nga po ay naghain na naman ang bansa ng panibagong diplomatic protest laban sa maritime activities ng China sa 200-mile exclusive economic zone ng Pilipinas. Nasa mahigit 300 pong reklamo na itong naihain ng Manila laban sa Beijing dahil sa illegal activities sa West Philippine Sea. Ayon po sa Department of Foreign Affairs, nagsasagawa ng illegal na pangingisda ang mga Chinese Coast Guard vessels na namataan ng tropa ng pamahalaan ng magsagawa sila ng resupply mission sa paligid ng shoal. Kung maalala, noong 2016 nang naipanalo ng Pilipinas sa Permanent Court of Arbitration sa The Hague sa The Netherlands po yan ang isinampang kaso laban sa China dahil sa malawakang claims nito sa West Philippine Sea. Pero hindi naman kinikilala ng Beijing ang naturang desisyon. Sa iba pang balita, binubusisi na raw ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang tinaguriang drug list ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Balak daw kasi nitong tanggalin ang pangalan ng mga personalidad na hindi naman dapat kasali sa listahan. Ayon pa sa kalihim, meron daw kasing mga personalidad na unfairly identified na napasama sa listahan na nais niyang matanggal sa ilalim ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una rito ay nakipagpulong na raw si Remulla kay Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Jr. para pag-usapan ang naturang issue. Sa ngayon, patuloy daw ang pagbusisi ng Department of Justice sa database ng gobyerno kaugnay ng kampanya laban sa iligal na droga. Ikinukonsidera rin umano nila ang reklamo ng ilang individual na nagsasabing inosente sila pero napasama lamang sa listahan. Maliban pa rito, mayroon din umanong mga individual na lumapit sa kanila matapos na mailagay sa Bureau of Immigration Travel Lookout Bulletin Orders ang kanilang mga pangalan dahil nasa drug lists ang kanilang pangalan kahit nakakuha ang mga ito ng certifications. Narito ang pahayag ni Department of Justice Secretary Crispin Remulla. Ang mahalaga, maklear natin yung mga taong inosente. Diba? Yun ang pinaka-problema natin eh. May mga lumapit sa akin na nasa listahan, giving me all the certifications, nasa lookout order ng immigration. Siyempre, dapat bigyan mo na ng hustisya yung mga taong namalay ng kanilang pangalan. So yun, kiniklear namin yung mga taong pwede i-clear. Yun lang. Kung na-validate, what can we do? Validated, andyan sa intelligence, may case build-up, then it's ongoing. Pero sa mga taong kailangan i-clear, kiniklear natin. Unjust naman na hindi natin
Una nga rito nagpahayag si Pangulong Bongbong Marcos na susuportahan at ipagpapatuloy nito ang kampanya ng dating Duterte administration laban sa illegal na droga. Pero magpo-focus naman daw ito sa mga drug lords sa halip na pagtuunan ng pansin ang mga small players lamang. Mayroon din umano itong estratehiya sa pag-rehabilitate para magamot ang mga drug addicts sa local levels. Samantala, bumulusok naman daw sa mahigit 300% itong congestion rate sa mga jail facilities ng Bureau of Jail Management and Penology o itong BJMP. Ayon po kay Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr., ang congestion rate ngayon sa BJMP ay bumaba sa 387% noong June ngayong taon mula sa dating 612% noong 2017. Nangako naman si Abalos na mag-iikot daw sila sa mga BJMP facilities sa buong bansa patungkol pa rin sa usapin sa jail congestion. Nais daw kasi niyang tiyakin na hindi siksikan at mayroong very human na environment ang mga piitan dito sa bansa. Sinabi rin ni Abalos na naglaan ang BJMP ng 6.7 billion pesos na pondo para sa pagtatayo at pag-improve maging ang pag-repair po ng mga jail facilities. Sa panig naman ni BJMP Chief Alan Irala, sinabi nitong kailangan pa rin ng ahensya ang maraming donasyon mula sa local government units. Dagdag nito, kailangan nilang i-monitor ang plea bargaining system at ipagpatuloy ang pakikipag-ugnayan ng mga ito sa pag-fast track sa mga pagdinig. Kaugnay niya, narito po si BJMP Chief Alan Iral. And what we are doing na in the BJMP para mapababa pa ito, from Masaya 612, 387 na lang. So we are doing everything. Unang-una, we need lot donations from our local government units. Makakatulong dito si Sek Benhur, being a former local chief executive, na yung mga LGUs natin ay mag-donate ng lupa sa BJMP para mapatayuan natin ang mga jails. Pangalawa, itong plea bargaining natin, kailangan natin matutukan to kasi marami pong mga PDL na released through plea bargaining. Then yung mga present facilities naman natin, we have to improve it and repair itong mga jail facilities na existing. And we have to continue coordinate with the courts for the fast tracking of hearings ng mga PDL natin. In that way, we can reduce the congestion rate of the BJMP jails. Sinabi naman po ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na ang jail facilities na nasa ilalim ng Bureau of Corrections ay mayroon lamang 300% na congestion rate. Samantala, ipinanukala naman ni Abalos ang pagkakabit ng CCTV cameras sa mga hallways ng jail facilities para sa proteksyon ng mga persons deprived of liberty at itong mga police officers. Sa mga sandaling ito, alamin natin sapagkat pwede na raw ibigay itong second tranche ng cash assistance para po yan sa mga pinakamahirap nating mga kababayan. At nasa linya si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerald, Bombo Ever, good news sa ating mga kababayan na may ituring na poorest of the poor o yung pinakamahirap dahil agad daw na ipamahagi ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang panibagong tranche. Ito na yung ikalawang bugso o second tranche ng ayuda para sa kanila sa panahon pa rin ng COVID-19 pandemic. At kaugnay nga niyan ay inaprubahan na ng Department of Budget and Management ang ikalawang yugto ng targeted cash assistance na una nang ipinangako ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sinabi ni DSWD Secretary Erwin Tulfo na batay sa kanya natanggap na impormasyon mula sa kanilang Finance Management Service ay pwede nang ipamigay ulit sa mga susunod na araw ang second tranche ng cash assistance. Sa nauna ng yugto ng pamamahagi nito ay pinagsabay na ang unang 2 buwan ng pinansyal na tulong o kabuang 1,000 piso. Maglutang sa nagdaang pangako ni dating Pangulong Duterte, bibigyan ng 500 pesos ang pinakamahirap na Pilipinong apektado ng patuloy na pagtaas ng presyo ng langis sa loob ng 3 buwan.
Na ito nga ang dagdag pa na pahayag ni Secretary Erwin Tulfo. Di ho ba ang sabi po ng Pangulong Duterte, 6 months po yan, monthly for the next 6 months. Ang ginawa ho namin, sir, para malaki-laki naman at maramdaman ng konti, pinagsama na ho namin yung first at saka second month. So, tuloy ho yan, and then as of yesterday, I was informed by our Finance Management Service na mukhang aprobado na rin yung second tranche. So, another 2 months na naman po yata ang i-release ng DBM para po dyan sa TCT na yan na naipangako po ng Pangulong Duterte. Yan ang bahagi ng pahayag ni Secretary Tulfo. At sinabi rin ng kalihim na maliban sa cash ay pinag-uusapan na rin nila o pinagplaplanuhan ang pagbibigay ng in-kind gaya ng mga gulay, bigas at iba pa na yung ready to cook na Bombo Gerald. So mamaya antabayanan natin dahil meron tayong makapanayam na opisyal ng DSWD para ipaliwanag pa sa atin yung mga ginagawang hakbang ng DSWD para sa pagbibigay ayuda sa mga deserving o qualified talaga na beneficiaries, Bombo Gerald. Mahalagang maliwanagan na Bombo Raymond at kung nakausap na ba nila yung mga tinanggal sa listahan dahil baka biglang magreklamo bakit wala na silang natatanggap ng Bombo Raymond. Meron naman daw due process na ibibigay sa kanila. Pwede silang mag-appeal doon sa kanilang ika nga ay Municipal Social Welfare Office at doon sila magsabi, patunayan nila na sila ay qualified pa at taliwas sa report na may sahod na sila, may mga anak ng graduate, ay patunayan nila na kailangan pa nila at qualified pa sila para sa natulang monthly cash assistance, Bombo de Geralda. At yung pamamahagi nga ng yung hindi lang cash, pwede rin in-kind, yung mga gulay, maganda siguro ito, Bombo Raymond, lalong-lalo marami yung mga nasisirang gulay ngayon, bagsak presyo na naman yung presyo ng mga gulay doon sa Benguet. Pwede sigurong bilhin ng pamahalaan yan para ipamahagi dito sa mga mahirap na pamilya gamit ang pondo pa rin ng ating pamahalaan, Bombo Raymond. That's right, pwede nilang angkatin actually, instead na bibili sa labas ng metro o lalabas mag-angkat, ay pwede nilang pakyawin na lamang yung mga galing sa Cordillera at sa iba pang mga lalawigan na nagkakaroon ng sobrang produksyon ng mga gulay, at ito na yung ipapamahagi doon sa ating mga kababayan na walang makain, walang mailuto, para yung 500 pesos ay kumbaga gamitin na lamang sa ibang mga pangangailangan. Wag lang gamitin sa pang-tong eats o kaya ay pagpapaparlor o pagbingo, Bombo Geralda. At saka sana yung susunod na mga mabibiyayaan o yung mapapasama dito sa 4-piece program ng pamahalaan, dapat sana gamitin na nila ng tama yung pera dahil mayroon mga report nga na talagang ginagamit sa hindi maganda itong naturang ayuda, yung mga nanay-nanay, mga tatay-tatay dyan pag natanggap, may nag-iinom or may nagsusukal, Bombo Raymond. Tama ka dyan, Bombo Gerald. So mahalaga itong cleansing na ginagawa ng DSWD para talagang mapunta sa kapakipakinabang na mga kumbaga gawain yung pera na ipinamimigay. Anyway, itong pondo na ito ay pera natin na mga taxpayers. Dito nang gagaling. So dapat ay huwag sayangin ng mga beneficiaries yung pera na yon, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Okay, so antabayan natin mamaya sa ating nakaschedule na interview sa spokesperson ng DSWD. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Samantala, todo naman ang panawagan po ni Department of Interior and Local Government o DILG Secretary Benhur Abalos sa mga local government units na mag-donate daw ng lote sa kanilang mga areas para pagtayuan po yan ng jail facilities. Ginawa po ni Interior Secretary Abalos ang kanyang apela para matugunan na raw itong problema pa rin ng tinatawag na jail congestion. Kasunod na rin ito ng pagbaba ng congestion nga sa mga pasilidad ng BJMP.
Anya, naglaan na raw ang BJMP ng 6.7 billion pesos na pondo para sa construction at ang pagpapaganda maging ang pag-repair sa mga pasilidad sa ilalim ng kanyang supervision. Pero problema raw kasi dito yung pagpapatayuan ng pasilidad. Nangako naman si Abalos na bibisitahin ito ang BJMP jail facilities para makabuo ito ng measures para makapagbigay sila ng mga mabigyan po itong mga persons deprived of liberty ng maayos na piitan. Kaugnay niya na darito ang tinig pa ni DILG Secretary Benhur Abalos. We will be requesting the LGUs to possibly donate their lots, no? Kasi para mapatayuan namin. But I'm also tinkering with the idea, ewan ko kung pwede ito. Baka yung iba ayaw mag-donate. Why not probably a long-term use of RAC? Meaning, the LGU will retain ownership of the property but would lend this to the BJMP on a long term. Let's say, 30 years, 40 years, para lang magamit. Kasi usually ang idea kung bakit mahirap magpatayo kung hindi amin ang lupa, baka at any given time palayasin kami, hindi namin kontrolado. Yan po si DILG Secretary Benhur Abalos. Sa mga sandaling ito po, makakasama na po natin itong tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development, si Assistant Secretary Romel Lopez. Magandang umaga po. Live na po tayo sa Bombo Radio Philippines nationwide, worldwide. Yes, good morning Raymond at sa ating pong mga tagapakinig at nanonood po. Magandang umaga po sa inyo mula po sa akin at sa ating kalihim, Secretary Erwin Tulfo ng DSWD. Apo, si Bombo Gerald po ito, si Bombo Raymond yung kausap nyo kahapon regarding sa interview na to. At ito nga po, yung cleansing dito sa ayuda, yung listahan, kumusta na po itong isinasagawa? Yung issue dito, may nakausap na po ba ang Department of Social Welfare and Development na mismong mga personalidad na natanggal dito sa listahan po, Ginoong Mark? Romel, Ginoong Romel? Yes, Gerald, sorry. Okay, paalala po sa ating mga kababayan, dahil baka maraming Bombo Gerald na natatakot na baka ginawa nating ura-urada itong delisting, yung pag-aalis sa kanila sa listahan. Pero yung pong 1.3 million na yan na sinasabi natin na madidelist, sila po ay yun lang po yung term natin. Pero yung pong mga kababayan natin na yan, yung pong natag na non-poor. Okay, sila po yung nag-improve na yung pamumuhay sa tulong po ng 4Ps program ng pamahalaan. Yun nga po, kalaki po ng pag-improve ng inyong buhay, pagiging non-poor, kayo nga po ngayon ay papasok na po doon sa mga candidate para doon sa pag-graduate at pag-exit sa programa. Kaya po masasabi na kayo po ay madidilis na kasi kayo nga po ay aalis na, magta-transition na papunta sa graduation. Pero it doesn't mean po na yan po ay naging ura-urada dahil may proseso pong pinagdadaanan bago ko po kayo makarating dyan. At dyan po ay bumibilang pa ng 6 na buwan hanggang 1 taon. Ano po yung proseso na yan? Para po maliwanagan yung ating mga kababayan, Bombo Gerald, ilan po sa mga qualification para po kayo ay masabing graduate na po sa programa ng 4Ps ay una po, wala na po kayong anak na pinaaral. Okay? Sunod po, yung bahay nga, yung household nga po, ay nag-improve na po yung kita o non-poor na po kayo. Naka-7 taon na po kayo sa programa. At ito po ay base doon sa assessment din ng ating mga social worker at verification ng ating LGU. At yung household mismo o yung mga beneficiaryo ay tumanggi na pong makisali. Sila na po ang nag-waive ng kanilang karapatan para maging beneficiary po ng 4Ps, sila po ay exit na. At syempre po yung tinatawag natin na non-compliant, yung hindi po sumusunod sa mga guidelines o conditions para po kayo makatanggap ng cash grant. So ito pong gagraduate na, non-poor na po o umayaw na, sila po ay dumadaan sa proseso. Yung naman pong non-compliant, dumadaan din po sa proseso yan, minimum po 1 year. Nagkataon lang po na every 3 years po, matatandaan natin, stipulated sa batas ng 4Ps na nagkakaroon po ng validation o verification.
para malaman po yung status po ng mga kalakip ng programa. Kaya po dun sa tanong ninyo, Bongo Gerard, ito pong mga kababayan natin na 1.3 million na ito, nag-graduate na, na-exit na, sila po mismo ay nakausap ng ating mga social worker at dumaan po sa verification sa barangay hanggang sa LGU po para masiguro na indeed sila po ay karapat-dapat nag-graduate at umexit po sa programa. Bongo Gerard. Oo, nagkakaroon ngayon ng parang negatibong impression dahil ma-delist or matatanggal sila dito sa naturang programa. Paano po ipapaliwanag ngayon ng DSWD dito sa ating mga kababayan na yung mga natanggal na yan ay wala naman silang mga kaso or wala naman po silang dapat ikabahala dito sa naturang programa sa pagkaalis po nila dito sa listahan? Yes. Una po, yung pong sistema natin ng pagdidilis, hindi po yan ura-urada. Yun nga po naipaliwanag ko a while ago. Kasi po ito po yung marching order sa atin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na talaga namang sinusunod ni Secretary Erwin Tulfo na malinis po ang listahan at mailagay po yung karapat-dapat pa ng mga beneficiary para po sa 4Ps. Kasi napakarami po ng mahirap natin pinag-uusapan pa na nasa waiting list. Yan po ay 4.4 million yung kasalukuyang miyembro po ng 4Ps. So kung babawasan po natin ng 1.3 million yan, may 1.3 million tayong mailalagay muli. Hindi po yan naging ura-urada. Actually, nagsimula na po yan. Ito pa lang po panahon ni dating DSWD Secretary Rolly Bautista at nagkataon lang po na dito po naglalaps yung ginagawa nilang National Household Targeting System na yun po yung nag-identify ng mga kababayan nating mahihirap. Yung pinakabago pong listahan na namin tinatawag ng DSWD. So, ito naman po ay walang pagmamadali. Hindi po to parang pinili lang kayong matatanggal. Kasi hindi po. May mga panuntunan po tayong sinunod. Maaari po kayong talagang nag-improve na ang pamumuhay o umayaw na kayo sa 4Ps o talagang maaaring non-compliant na po kayo na sinasaad din naman ng batas. Hindi naman po pwedeng ayaw yung sumunod sa condition. Ang 4Ps, tandaan po natin, conditional cash transfer po yan. So pag hindi po kayo sumusunod sa kondisyon na tinatala po o nakasaad po sa 4Ps, ay karapat-dapat din naman po kayong maalis. Pero yung pag-aalis po sa inyo ay dumadaan po ng proseso. Mula po dun sa kayo may warning, written warning, and then yung notice to comply, hanggang kayo po ay after 1 year, dun po i-deliberate kung kayo po ay mariretain o kayo po ay matatanggal na. So, hindi po ito minadali. Ito po ay dumaan sa proseso. At lahat po ng beneficiaryo ay tinanong mismo ng ating mga social worker. Sila po ang nag-provide ng mga sagot na yan para po kami ay mag-arrive sa conclusion na indeed nag-improve na po yung kanilang pamumuhay or indeed sila po ay naging non-compliant na po. Bongo Gerard. Isang katanungan muna bago ang katanungan din nitong aking partner si Bombo Everly. Kaugnay dito, may katanungan po kasi dito. Mahirap daw yung kanilang pamilya at maliliit pa yung kanilang anak. Wala pa po silang estudyante. Pwede pa silang mapasama po sa 4Ps? Yes. Ang panuntunan kasi po talaga natin, mas priority po kasi, tandaan po natin, ang priority po ng 4Ps, ay welfare po, hindi ng magulang, hindi ng mga adult. Ang priority po ng 4Ps ay welfare po ng mga bata para sa health, nutrition at education. Kaya yun na po ang pinakauna. Kailangan po kayo ay may anak. Kasi yan po, kaya nga po yung mga non-compliant natin tinatawag, yung hindi pa paaral yung anak, hindi mapa-check up po yung mga anak. Yan po yung nasisita, nagkakaroon po ng case management yan. Tapos nagkakaroon po ng family session na kinakausap. Kaya pinaliliwanag po natin sa DSWD na ito pong 4Ps hindi po binigay sa magulang para ipagpasarap. Hindi po. Binigay po yung 4Ps na yan, yung pera po na yan ng gobyerno. Pera po ng mga taxpayer para po doon sa mga bata na anak ng mga magulang na yan. Kaya kung sila po ay hindi magko-comply, paano na naman po yung mangyayari doon sa mga bata na yan? Kasi ang target po ng 4Ps, tulungan ng mga bata na makawala doon sa tinatawag nating intergenerational na poverty para mapigil na po yung cycle na anak ka ng mahirap, lalaki kang mahirap, mag-aanak ka na naman ng mahirap. Hindi, yung po pinuputol natin. Kaya tinutulungan po ang mga bata na sigurado una magkaroon ng tamang nutrisyon,
magkaroon ng tamang edukasyon at magkaroon po ng magandang kalusugan. Ano po, para in the long run, paglaki nila maging better part po sila ng society. Bombo Gerard. Oo, isang katanungan na lang, Ginoong Romel, dahil may mga nagtatanong din, tutulungan pa ba ng ating pamahalaan, DSWD, itong mga, syempre, nakinabang sa programa na ito para makahanap po ng trabaho? Yes, tama po. Napakagandang tanong po niyan. Pag kayo po ay gagraduate na po sa 4Ps, kayo po ay madidilis na po. Whether kayo man po ay gumraduate na kasi kayo non-4 na o non-compliant na. Hindi naman noon namin kayo parang iniwan sa biyahe o nilaglag sa biyahe ng jeep. Hindi po. Kasi kada graduation po ng mga mag-e-exit po sa programa ng 4Ps, kasama na po natin dyan ang LGU na pag-graduate ninyo. Kasi parang ini-integrate po namin kayo sa LGU. O tapos na po yung national government, patulungan po ang ating mga kababayan na ito na sasabihin natin, masaya naman tayo na nag-improve na po yung inyong pamumuhay. At ito naman po si national government, si local government, isisituate nila na ready silang i-receive yung ating mga kababayan para ipagpatuloy po yung tulong na mararamdaman nila, na matatanggap nila, localized naman po. Yun nga pong mga graduate, pwede pa po sila sa yung SLP namin, Sustainable Livelihood Program. Pwede po silang tulungan dyan para mabigyan sila ng pagkakataon na magkaroon naman ng kabuhayan. So aside from 4Ps, pag nag-graduate na po kayo, tutulungan pa po kayo ng DSWD at ng local government na talagang makatayo po sa inyong paa. Hindi po pagkatapos kalimutan na, hindi po ganon. Tutulungan pa rin po namin kayo. But to see to it na after ng 4Ps, ay hindi naman po kayo babalik uli na maghihirap para mag-apply na po muli. Hindi po ganon ang gusto ng 4Ps. Ang gusto ng 4Ps, ng DSWD, ng national government, kayo po yung makagraduate sa 4Ps at maipagpatuloy nyo po yung pagiging sustainable po ng inyong kabuhayan para ngayon po, nandun, maayos na inyong pamumuhay, nakakatulong pa po tayo sa estado, sa lipunan natin. Bombo Gerard. Si Bombo Everly, itong aking partner, may katanungan din po. Bombo Everly, go ahead. Yes, Sec, regarding pa rin po dito sa ayuda distribution po, kailan po kaya maipapatupad itong planong pag-digitalize ng distribution po ng mga ayuda at paano po yung magiging sistema po dito, Sec? Yes, sa ngayon kasi, yung 4Ps natin, yung pantawid, alam naman natin, naka-cash card na yan, maliban na lamang dun sa ibang mga lugar na tawagin namin ni GIDA, iba po yan. It's either dinadaan namin ng payout sa rural bank, ibang mga maliliit na bangko na nandoon. Yung GIDA kasi, yung geographically isolated in disadvantaged area, yung mga hirap, yung transportasyon, malayo, napaka-remote na. Okay, so dun sa 4Ps, naka-cash card na po ang karamihan sa ating mga kababayan. Tama po, yung mga social amelioration program natin na yan, o yung isa po nating programa na yung assistance for individuals in crisis situation o AICS na isa rin po sa inaasahan ng mga mahirap nating mga kababayan. Sa ngayon po, may kinakausap na pong mga pribadong kumpanya o mga financial institution ang atin pong kalihim, Secretary Erwin Tulfo, sa tulong po ng mga kawani po ng DSWD, para nga po ma-digitalize na po yung sistema natin ng pamimigay ng ayuda. Kasi una, less human intervention, less na dinadaanan ng pera, less po yung pagdududa natin na maaaring along the way ay magkaroon po ng problema. Nariyan nga po hindi napabigay, yung mga duda po na ganyan. So tama po, yan po ang isa sa nais po ng administrasyon po ni Secretary Erwin Tulfo sa mandato na rin po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. I-digitalize yung pamamahagi ng ayuda. Mas mabilis po ito as mas epektibo. Provided na amin din pong linisin ang mga listahan ng mga tatanggap ng ayuda para mga karapat-dapat lamang po na mga beneficiary ang makakatanggap ng mga mas pinabilis nga na pagdidistribute ng ating mga ayuda po para sa ating mga mahihirap na kababayan. May mga malalayong lugar na hindi abot ng signal ng communication. Paano po yung sistema naman dito, ASEC, dahil hindi po lahat ng mga benepisaryo ng 4Ps ay nanabot ng komunikasyon or wala silang high-tech na gamit? Paano po ano po yung sistema dito? Yes, yun nga po. It's either nakikitay up po tayo sa mga rural banks, saka yung iba pong mga
money remittance center, para nga po matulungan yung ating mga kababayan. Ang kuha naman po natin, kumbaga readily available na po naman yung mga sistema na yan para doon sa ating mga kababayan. Ini-ensure nga lang natin na as yung ating syempre internet service, connectivity ay nag-i-improve, nakakahabol din po yung DSWD para nga po mapabilis yung sistema. Rest assured naman po na yung DSWD, mas gusto rin po namin yung digitalize, mas mabilis yung pagdidistribute kaysa yung mano-mano. As much as possible, ayaw na nga po namin yan. Kasi po ang problema, pag mano-mano, mas maraming manpower. Yung DSWD naman, limitado rin lang po yung manpower. Pag mano-mano, mas maraming manpower ang kailangan. Kaya kahit sino po sa DSWD, ang ini-aim po namin, ma-digitalize na lahat para mas mabilis nga po at mas marami yung matutulungan namin every time na kailangang mag-disperse ng pera ng DSWD para sa mga nakakailangan nating kababayan. Bombo Gerald. With that, maraming salamat po ang tagapagsalita ng DSWD, si ASEC Romel Lopez. Magandang umaga po. Samantala po, pinagkokomento ngayon ng Korte Suprema si Romeo Haloshos Jr. na hinarang po itong pag-upo bilang kinatawan ng unang distrito po ng Zamboanga del Norte. Pinatitigil kasi ng Supreme Court si Romeo Haloshos Jr. sa pag-upo nito bilang representative ng Zamboanga del Norte sa Kongreso po. Binigyan ng kataas-taasang hukuman ang Commission on Elections at si Haloshos ng 10 araw para magkomento kapag natanggap na itong notice. Sa resolution na may petsang July 12, nag-issue ang High Court ng status quo ante order bilang tugon sa petisyon na hiwalay na inihain po ng kalaban ni Haloshos na si Robert Pinpin Uy at itong si Frederico Haloshos. Inatasan ng SC ang mga partido na sundin ang status quo. Itong paglalabas ng COMELEC ng order na nagpoproklama kay Haloshos. Nag-inhibit sa desisyon si Associate Justice Henry Jean Paul Inting. Kapatid po yan ng acting COMELEC Chairperson Socorro Inting. Una rito, nakakuha si Haloshos ng 69,107 votes na pumapangalawa kay Uy na mayroon pong 69,591 votes. Pero nagdesisyon naman ang poll body na legal na ibigay kay Haloshos itong 5,424 votes na nakuha po ni Frederico matapos itong ideklarang nuisance candidate. Dahil dito ay lumabang po ng 4,942 na boto si Haloshos laban kay Uy na mayroong kabuang 74,533 votes. Noong June 23, idineklara ng COMELEC si Haloshos na nanalo po sa congressional race noong May 9 election dito pa rin sa Pilipinas. Bombo Weather Update. Ano kaya ang magiging lagay ng panahon ilang araw na lang po yan bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos? At report si Bombo Denny Samito. Patuloy nating binabantayan ang isang low pressure area na nasa loob pa rin ng Philippine Area of Responsibility at ito ay inaasahang mananatili sa karagatang sakop ng ating bansa hanggang sa mga susunod na araw. Dahil dito ay paigtingin ang iba pang weather system na umiiral sa ating bansa, bagamat hindi ito inaasahan na magiging ganap na bagyo. May mga pag-ulan din na aasahan sa mismong araw ng State of the Nation Address ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bagamat sa umaga ay medyo maaliwalas at mainit ang lagay ng panahon. Pero pagsapit ng hapon, Bombo Gerald, Bombo Ever, ay asahan na yung mga pagbuhos ng ulan at ito ay hatid ng thunderstorm na maaring maramdaman dito sa Metro Manila at maging sa mga karatig na lugar. At kaugnay nito ay narito naman ang paliwanag ni Benison Istareha ng Pag-asa DOST. Tuloy nating manomonitor ang low pressure area sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Namata ng LPA, 185 kilometers, kanluran ng Calapan City, Oriental Mindoro. Mababa ang tsansa na ito'y maging isang bagyo within the next 24 hours at posible na rin malusaw habang nasa West Philippine Sea. Ang prevailing weather system natin sa ngayon ay ang easterlies
o yung hangin galing sa Pacific Ocean na siyang umiiral dito po sa Luzon and Visayas, nagdadala po ng generally mainit na panahon na may kasamang mga localized thunderstorms, lalo na yung mga probinsya facing the Pacific Ocean. Samantala, wala naman tayong inaasahang bagyo na papasok ng Philippine Area of Responsibility hanggang weekend. But take note po, hanggang sa matapos ang buwan ng Hulyo, posible pa rin ang 2 hanggang 3 bagyo. Sa ating mga kababayan po dito sa Metro Manila, sa weekend hanggang sa Lunes, asahan pa rin ang fair weather conditions. Then pagsapit po ng hapon hanggang gabi ay meron tayong mga 1 to 2 hours na mga thunderstorms sometime between 2 p.m. hanggang 8 p.m. So kung lalabas po ng bahay is magdala pa rin ng payong. Yan ang bahagi ng pahayag ni Benison Estareja ng Pag-asa DOST. So, nasa 2 oras na thunderstorm, depende dun sa lugar na ating kinalalagyan at depende rin sa iba pang weather system kung ito ay magpapaibayo dun sa low pressure area at iba pang ating binabantayan na weather system sa loob ng Philippine Area of Responsibility. So ang mga paghahanda ay tuloy-tuloy para dito sa zona ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bagamat ngayong araw ay pulong, 2 personahe ang magiging kapulong ng Pangulong Bongbong Marcos sa Palasyo Malacanang at yan ay ang mga ambasador ng Thailand at ng Estados Unidos na personal na bibisita sa kanya, kaugnay pa rin ng ilang mga pagbabago doon sa kanilang embahada at yung mga pag-uusap may kinalaman sa ugnayan ng ating bansa at ng kanilang mga bansa. Samantala, Bombo Gerald, mapapahu na lamang talaga tayo sa panahon ngayon. Mga kabombo, matindi yung init. Tapos iyan, bigla-bigla, manaka-naka na naman yung mga pagbuhos ng ulan. Naku, lagot kang bata ka. Mabuti na lang at may Immunomax food supplement. Ang Immunomax ay gawa sa CM Glucan na nagmula sa Switzerland. Ito ay available in capsule for adults and syrup for kids. Meron din in 40 variant mula dito sa amin. O kahit nasan ka pa, magandang balita talagang hatid ng Immunomax. Mahalagang paalala, ang Immunomax at Immunomax Forte ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Samantala, ito po, nandito na po sa linya itong Bombo Radyo Baguio dahil ito nga pong nalalapit na kasal ni na Olympic gold medalist Hidilyn Diaz at yung kanyang coach po yan ay pinaghahandaan dahil doon isasagawa yan sa Philippine Military Academy. At sa linya po ang Bombo Radyo Baguio. Magandang umaga, Bombo Gerald. Live, buhat pa rin dito sa Bombo Radyo Baguio na kung saan yung sinasabi mo kanina tiniyak ng Philippine Military Academy ang seguridad para sa pag-iisang dibdib ni na Olympic gold medalist Hidilyn Diaz at ang kanyang boyfriend, coach boyfriend na si Julius Nanarjo o kaya ay si Julius Naranjo o Naranjo sa St. Ignatius Chapel ng Philippine Military Academy sa Hulyo 26. Ayon nga sa panayam ng Bombo Radyo Baguio kay Police Colonel Mark Anthony Ruelios, Information Officer ng PMA, bukas pa rin ang akademya para sa mga turista sa umaga sa nasabing araw dahil 3:00 pa ng hapon isasagawa ang wedding ceremony. Sa kabila nito, sinabi nito na magiging mahigpit ang kanilang pagbabantay dahil inaasahan ang pagdating ng mga bigating personalidad. Sinabi pa ng opisyal na mahigpit na ipapatupad ang health protocols at kailangang magpakita ng vaccination card ang mga bisita. Kaya naman dagdag pa ng opisyal na lilimitahan ang bilang ng tao sa loob ng St. Ignatius Chapel para matiyak ang pagpapatupad ng health protocols. Gayunpaman, sinabi pa ng opisyal na maaari rin silang maglagay ng tent sa labas ng simbahan para sa mga bisita na hindi makakapasok dito. Ating pakinggan ang naging pahayag ni Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelios. Yung kasal po ni Miss Hidilyn Diaz, gaganapin po dito sa loob ng PMA sa ating St. Ignatius Chapel on 26 July, 3 p.m. po ng hapon. So with regards po sa ating entry protocol, makipag-coordinate naman na po yung kanila wedding coordinator sa ating opisina dito and we already gave them requirement para sa pagpasok. And since kinukonsider pa rin natin yung threat ng COVID, everybody is required to be fully vaccinated upon entry ng PMA. So yung kanilang mga bisita are reminded to bring their vaccination cards as proof na sila ay fully vaccinated.
si Lieutenant Colonel Mark Anthony Ruelos. So ayon pa sa kanya, 38 ang mga principal sponsors na nasabi na sa kanya na magiging bisita. Pero sabi niya, ito ay may mga pagbabago. Baka mamaya sabi niya ay madagdagan o kaya ay kumonte ang naturang bilang. Ilan sa mga inaasahan na dadalo ang na principal sponsors, kasama dyan sina Senator Manny Pacquiao, dating Vice President Leni Robredo, Philippine Olympic Committee President Abraham Bambol Tolentino, Beauty Queen or Beauty Doctor Vicky Bello, celebrity couple Ryan Agoncillo at Judy Ann Santos Agoncillo at iba pa. So magsisilbi naman na bridesmaid ang mga actress na sina Angel Locsin at Isa Calzado. Kasama rin dyan na magiging groomsmate naman or groomsman ay si broadcast journalist Atom Araulio. Ipinaliwanag pa ni Police Colonel Ruelos na marami na rin ang nagsagawa ng kanilang wedding ceremony sa loob ng akademya. Ngunit hindi lahat ng nagnanais ay napagbibigyan dahil may mga prioridad umano sila. Narito pa ang karagdagang paliwanag ni Police Colonel Ruelos. We have prioritization on open avail yung ating simbahan. Number 1 po dyan are dependents or yung mga assigned PMA. And then second priority are alumni. Third priority po are civilians which was endorsed by an alumnus. And then yung last na priority natin, yung mga civilian na walang mga sponsors na kung available naman po, then we will try to accommodate them. Yan si Police Colonel Mark Anthony Ruelos, ang tagapagsalita ng Philippine Military Academy. Bombo Gerald, hindi bukas sa publiko sa media ang naturang wedding ceremony nila Heidelin Diaz dahil gusto raw nila itong maging pribado. Bombo Gerald. Ano yung naging batayan dito? Dahil yung tatlo yung nabanggit kanina, ano yung naging batayan para dyan idaos yung kasal ng syempre ating Pinay Pride dyan, yung first gold sa Olympics na hawak ngayon ni Heidelin Diaz? Si Heidelin Diaz ay isang military reservist at meron ding nag-endorse sa kanya para pwede silang ikasal sa loob ng Philippine Military Academy. Okay, maraming salamat, Bombo Irene. Yan ang ulat, buhat pa rin dito sa Bombo Radyo Baguio, Bombo Irene Visconde Buenaventura para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent number 1 dito sa siyudad ng Baguio. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Patuloy pa rin ang trabaho ni US President Joe Biden kahit ito ay naka-isolate matapos na magpositibo si COVID-19. Ayon kay White House Press Secretary Karine Jean-Pierre na kinakausap ng US President ang mga opisyal ng US habang ito ay naka-isolate sa isang kwarto ng White House. Binigyan na rin ito ng antiviral medicine na Paxlovid base na rin sa suhestyon ng kaniyang doktora. Nagkakaranas lamang ng kaunting sipon at pananakit ng lalamunan ang Pangulo ng Amerika kung saan hinihintay pa lamang ng mga doktor ang resulta ng pagsusuri dito kung anong variant ang maaaring nakahawa sa kanya. Magugunitang ang 69 anyos na US President ay fully vaccinated na, 2 beses na rin itong nakatanggap ng 2 booster shots laban si COVID-19. Narito ang pahayag ni Press Secretary Karine Jean-Pierre. As part of our routine screening program for the President, the SARS-CoV-2 virus was detected by antigen testing. This result was subsequently confirmed by a PCR test. On questioning, President Biden is currently experiencing mild symptoms, mostly a runny nose and fatigue, with an occasional dry cough, which started yesterday evening. Given that he meets USA Food and Drug Administration, FDA, Emergency Use Authority criteria for Paxlovid, I have recommended initiating such treatment. Samantala, naglabas naman ng kanyang video si US President Joe Biden habang ito ay naka-isolate kung saan pinasalamatan pa niya ang mga mamamayan na nag-aalala sa kanya. Patuloy din ang paghikayat niya sa mga mamamayan ng Amerika na magpaturok na lamang ng bakuna laban si COVID-19. Narito naman ang pahayag ni US President Joe Biden.
Hey folks, guess you heard this morning I tested positive for COVID, but I've been double vaccinated, double boosted. Symptoms are mild, and I really appreciate your inquiries and your concerns. But I'm doing well. I'm getting a lot of work done. Going to continue to get it done, and in the meantime, thanks for your concern and keep the faith. It's going to. Yan ang naging pahayag ni US President Joe Biden. Samantala sa iba pang mga balita, ang MMDA naman tuloy ang paglilinis sa mga kalsada ng Quezon City ilang araw na lamang bago ang SONA. May nagkalap na detalye si Bombo Jovino Galang. Aaraw-arawin pa rin ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA ang paglilinis sa mga kalsada para mapagaan ang daloy ng trapiko sa Metro Manila. Ayon kay Task Force Special Operations and Anti-Colorum Unit Chief Edison Bong Nebriha, na tinututukan nila ngayon mula pa nung nagdaang araw ang Quezon City bilang paghahanda na rin sa nalalapit na State of the Nation address ni Pangulong Ferdinand Marcos. Ayon pa sa MMDA official na ginagawa nila ang paglilinis ng kalsada para magkaroon ng alternatibong madadaanan ang mga taga-lungsod ng Quezon. Well, yun nga, in anticipation of all the delays na mangyayari sa SONA ng ating Pangulo sa Lunes, we have designated CP Garcia, among others, as one of the alternate routes. Ito po, kaysa magkro-cross kayo ng Commonwealth, pwede kayong dumaan dito, cross Luzon Avenue to Congressional to your point of destination. So kaya itong clearing operations namin, this is just the beginning. Iikot pa ho kami ng Katipunan, then papuntang Luzon Avenue. Luzon to Congressional, then to Mindanao Avenue. Even sa Uyo Road. So what we're trying to do is to give alternate routes to the commuters particularly at saka motorista on Monday so that they will not get stuck sa mga activities na mangyayari sa Commonwealth IBP Road. Nakipag-dialogo na kami sa mga barangay captain. They know that we will be operating all right. Samantala, kinundi na rin ng National Union of People's Lawyer ang hindi pagpayag ng Quezon City Department of Public Order and Safety ng pagbibigay ng permit sa ilang mga progresibong grupo para magsagawa ng kilos protesta. Sinabi naman ni Attorney Edri Ulalia ng National Union People's Lawyer na hindi tama ang ginawa ng opisyal ng Quezon City dahil tila pagharang ito sa freedom of expression. Hindi anya nakakasira sa daloy ng trapiko ang mga magsasagawa ng rally sa araw ng SONA ni Pangulong Marcos. Nasa batas na dapat ang mayor ang mag-deny. Of course, presumption, the general of the DPOS was acting under the authority. But there was nowhere in the denial letter that the general invoked the authority of the mayor. He only said that the letter application was referred to the office of the mayor. So that's one point. The second point is yung mas mahalaga, no? Yung ground for the denial. Dalawa daw. One, hindi daw Freedom Park ang kalsada. Wala namang Freedom Park kaya nga park Di ba? Kalsada, may park bang kalsada? Di ba? That's ridiculous, no? To start with. Second, yung mas ridiculous na ground, second ground, magkokos daw ng traffic. Diba? From our experience, sino ba nagkokos ng traffic? Diba? Pag binablock, lalo nagkaka-traffic. But legally, inconvenience is a necessary consequence of an exercise of a basic constitutional right to assembly. Wala namang assembly na na hindi cause ng traffic Kahit living kahit parada kahit pagdaan ng VIP nagkokos ng traffic. Mas lalo pa yung napaka-fundamental constitutional right recognized under our Constitution, even BP 880, which is a 1985 law. And besides, it is the duty of the state, even without BP 880, precisely to ensure na hindi magkakabulbul ang traffic. Kaya nga nag-a-apply ka ng permit to give them time. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Jovino Galang, Basta Radyo, Bombo! Mamaya mga update pa rin tayo dito sa lapit na State of the Nation Address ng Pangulong Marcos. At sa atin pong sports balita, ang Commission on Audit po, nilinis po, inabswelto ang pangalan ni EJ Obiena sa paggamit po yan ng pondo ng pamahalaan. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan. Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan.
At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Samantala, ipinasilip naman nitong mga militanteng grupo yung kanilang isusuot daw na attire dito sa kanilang isasagawang protesta maging dito pa rin sa State of the Nation Address sa Lunes. At ma-report si Bombo Annalise Soberano. Ipinasilip ni ACT Teachers Party List Representative Franz Castro ang isusuot nito sa SONA 2022 sa Lunes, July 25 na tinawag niyang protest attire. Ayon kay Representative Castro, ito ay hand-sewn o tinahi sa pamamagitan ng kamay at pininturahan. Isang black shawl na sumisimbolo ng kadiliman ang isusuot ng mambabatas dahil sa pagbabalik ng Marcos sa Malacanang at ang pagkalat ng disinformation at historical distortion. Nakapinta sa alampay o shawl ang isang guro na may hawak na hand-sewn brooch at may hawak na sulo na kumakatawan sa tungkulin ng mga guro na maghatid ng katotohanan at pag-asa. Una nang ipinananawagan ng mga guro na miyembro ng ACT na itaas ang kanilang sahod. Hiling ng mga ito ang dagdag sweldo ng mga guro at doble budget sa sektor ng edukasyon. Nananawagan naman si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro sa kanyang mga kapwa mambabatas na gawing prioridad ang pagpasa sa House Bill 203 para sa dagdag sweldo ng mga guro at House Bill 1783 para itaas ang edukasyon o education budget sa 6% ng gross domestic product ng bansa. Sa kabilang dako, hiling naman ni Castro sa DepEd na pagbigyan ang mga eskwelahan lalo na ang mga private schools na magkaroon ng hybrid learning. Anya, walang problema kung ang isang eskwelahan ay nakahanda na talaga sa face-to-face classes. Pakinggan natin ang pahayag ni ACT Party List Representative Franz Castro sa panayam ng Bombo Radio. Parang ginawang sapilitan ni Inday Sara, ni Secretary Sara Duterte. Sana naman bigyan ng bigyan ng chance yung mga private school na nanawagan naman sila na pahintulutan sila ng hybrid na klase ng pagtuturo kasi pinaghandaan na nila ito. Bagamat sinasabi natin na walang katumbas yung face-to-face classes in terms of effectivity, depende siguro sa kakayanan ng bawat eskwelahan. Kung handa talaga yung eskwelahan for full face-to-face, ay okay na yan. Tapos yung mga private school, yung mga mag-hybrid, ay pahintulutan. Bigyan na lang natin ng mga guidelines, etc. Tapos, isa pa kasi natin ni Inday Sara, yung tungkol doon sa wala na siyang pakialam kung ilan ang estudyante sa bawat klase. So, tingin natin mali ito dahil physical distancing nga ang nire-require sa natin, sa mga establishment, sa mga lugar, di ba? So, sana yung classroom natin, maging fit lang siya sa maximum of, kung malaking standard na classroom ito ay 35 students. Samantala, naghahanda na rin ang grupong Bayan Muna at ACT Teachers Party List na magsasagawa ng kilos protesta sa araw ng SONA sa Lunes. Inihahanda na rin ng mga miyembro ng Alliance of Concerned Teachers of the Philippines ang kanilang mga placards at iba pang materyales para sa gagawing kilos protesta. Sa kabilang dako, ang grupong Sandugo Alliance, Katribo Youth, Tabak at Bay ay lumikha ng isang effigy ni Marcos Senior Monument na nabasted o winasak ng New People's Army noong December 2002. Ang orihinal na monument ay makikita sa kahabaan ng Aspiras Palispis Highway sa Tuba, Benguet. Dahil umano sa pagtayo ng nasabing monumento, lumikas ang mga katutubong residente ng Ibaloy at napilitang ibenta ang kanilang mga lupang ninuno sa napakababang presyo. Ipapakita ng FEG si Marcos Jr. sa loob
loob ng busted monument ng kanyang ama na naglalarawan sa kanya na nagtatago mula sa imahe ng yumaong diktador. Samantala, nakahanda na rin ang red carpet setup sa House of Representatives sa Lunes. Ayon kay House Secretary General Mark Leandro Mendoza, ilalatag ang red carpet sa darating na linggo. Nakahanda na rin ang media holding area na matatagpuan sa third floor ng South Wing Annex. Magpapatupad ng bubble kaya hindi pwede magpalipat-lipat ng lugar at nakadepende sa kulay ng sticker kung saan ka pwede manatili. Sa kabilang dako, simula kahapon ng tanghali hanggang sa linggo, wala nang makakapasok sa loob ng House of Representatives dahil naka-total lockdown na ito. Kahapon din sinimula na ng Presidential Security Group ang kanilang inspection sa loob at labas ng Batasang Pambansa Complex. Mula Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ilinis na ngayon ng Commission on Audit ang pangalan po ng Filipino pole vaulter na si EJ Obiena. Ayon sa annual audit ng COA sa Philippine Sports Commission, na nagamit ni Obiena ang tamang paraan itong paggamit ng 10 million pesos na government assistance na ibinigay sa kanya bilang paghahanda dito sa training nito sa ibang bansa, kabilang na yung paghahanda sa 2020 Tokyo Olympics. Nagbigay din lamang ng itong COA ng ilang suhestyon sa PSC gaya ng pagtigilan ng direktang tulong sa mga atleta at paghingi agad sa mga atleta ng liquidation report sa loob ng 30 days pagkatapos ng kompetisyon na nilahukan. Paguguritang inakusahan noon ng Philippine Athletics, Tracks and Fields Association o itong PATAFA si Obiena na hindi raw tama yung kanyang paggamit sa allowance na ibinigay ng pamahalaan. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan po ng piso kontra sa ibang currencies, ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang isang US dollar sa ngayon katumbas ng 56 pesos 27 centavos, ang Hong Kong dollar 7 pesos at 16 centavos, ang Singaporean dollar 40 pesos at 38 centavos, ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 97 centavos, habang ang euro ay 57 pesos at 30 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala, dahil sa kinarap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, naritong Horacio Imperata. Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death, restore our hope, and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque, pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us.
San Pedro Calungsod. Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Morning Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga kasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulet para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! 4 minutos na nakaligad sa takna ng alas 8 sa agad. Welcome diri sa pagbangalagad sa Pratunturan Bombohanay Big Time adlaw sa Biyernes pet sa Vienteros sa bulan sa Hulyo sa mga tig 2000 Vienteros. Ika-4 ang adlaw sa Biyernes sa kabitong bulan sa mga year 2022. Ato na pagka-welcome sa aton mga suking mga tagpalamati diri sa mga syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog Negros Island, sa bilog man ng Wason Visayas, sa nga bahin na sa kalibutan nga nakatudok na pinagi sa Facebook Live kaga sa YouTube channel sang Bombo Radio Bacolod. Welcome na diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Sabong aga mga nakaupo ang niwalagad si Bombo Erdin Bayonita. Pupunta kita sa Rasan Wave Media nga takna sabong aga sa dalong sa inyo sa dalagong mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lawasang pungsod sa bangman, mga balita sa batagas sa ginampang kagabalita sa artista. Karon sa mga balita sa bangman, mga tubeko nga mangin sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Payatag sana ka mga preparasyon kagasabong ola sa tanda ang unang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos sa Lunes. Maya pila kita diri ka mga expectation sa banwa amo ni nga gusto nato na batian ay gaplastar sa nga presidente sa una niyang zona. Ang first zona sa nga presidente amo ni ang paagi or inang iya abisoning pagpalabota sa aton sa nga plano niya para sa masunod ang makatuig. Kaya ti wala pa man nagid sa mapresentar si President Bongbong Marcos kung ano abi ang naimuan sa niyang administrasyon. Kaya Hunyo 30 ini nagapungko sa pwesto. Sa energy concern sa karon na banwa kag mayaraman sa ginadusong oil price stabilization fund parang mabatuan nato ng ining paggasaka sa presyo sa produktong petrolyo kag kumagasaka nga danang presyo sa produktong petrolyo amo man ginalauman nato ng paggasaka sa mga bills o kon na mga balayran sa may electric bill. Subong nga gani nga bulan, magasaka na naman ang balayran sa mga konsumidor sa Central Negros Electric Cooperative. Maginakapod na ito nakaroon na si Provincial Energy Consultant former Governor Rafael Coscolluela. Bacolod City Police Office sa Banwa, partikular na ang Bacolod Police Station 1 preparado na sa mga hublag protesta nga pati kayo noon sa Lunes sa kadungan sa unang zona ni Presidente Marcos. Sila ang ginalauman ng magapatigayon sining hublag protesta dira sa may Old City Hall. I-check at nakaroon sa report with Bombo Gracelyn Lawaton. Kasunod sa deklarasyon ni Mayor Alfredo Benitez ang mag-resume na ang pagpatigayon sa Mascara Festival subong 2022. Siyempre ginapaboran kag ginakalipay gid nagakalangka na subong ang business sector. Kaya at least makwanagawa makasirculate na gabaning kwarta sa Maya Bacolod kay duha ka tuig banwa nga wala kita nakapatigayon sa Mascara Festival. By the way, along-along gid sa aton nga mga koturan nila bina kuning kamawala nagkadto, mayaran na naman sa pagasaka subong bisan na diin kalang nga bahin sa province of Negros Occidental ang pagasaka sa kaso sa dengue. So, way ba na dre, makuha ni mo ko na din kamanya nga banwa nagakadto kay subong sa record sa Provincial Health Office nagasaka sa masobra 850% ang kaso sa dengue diri sa aton sa Negros Occidental kung ikumparar sa tuig 2021. Sa mga balita nasyonal,
Target sa nga gobyerno magalunsyar banwa sa nga programa nga Masagana 150 para nga mapadaas o mapataas ang patubas sa mga mangunguma kagasabang man mapanubo ang presyo sang bugas sa merkado. Mga senador naton manisiga plaster na sa ilang mga expectations sa unang zona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ang budget para sa second tranche sa 4Ps aprobado na. Sunod rin sa may announcement sa Department of Social Welfare and Development. 14 milyon sa mga Pilipino nakabaton na sa National ID. Sunod rin sa data sa Philippine Statistics Authority. Sa balita international, isa ka gatos sa kamilyon na sa karon ng mga pumuloyo ang gina-alerto bago na sining heat wave sa pila ka bahin sa Estados Unidos. Sa tinalikdan na dito lang din na record sa may Europe, subong pati naman ang pila ka bahin, pila ka mga estados sa Amerika ang nag-eksperyensya sining tuman kainit ang gaparahon. Seg, iban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalagad kita diri sa palatuntunan na Bombo Hanay Big Time. Alas 9:08 na sa or alas 8:09 na sa aga Philippine Standard Time. Sa Lunes, Hulyo 25, mabatian na naton ang mga gapresentar sa aton ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kadungan sa iyang unang State of the Nation Address. Masobra sa 21,000 ka pwersa sang gobyerno ang magabantay sang seguridad sa sining pagpatigayon sang sona ni Presidente Marcos. Siling adri sang Presidential Security Group Commander Colonel Ramon Zagala ang security preparation para sa unang sona yara na subong sa final stages. In fact, sa report sa aton nga Bombo News Center Makati, bago gid lamang sa Bombo Network News, preparado na dito mga red carpet and hindi na pagpanugutan sa weekend ang sinuman nga mga tawo nga makasulod sa may batasang pambansa. Kaini ang ginapreparar na para sa unang zona sa Lunes. Kadungan na sa joint session sa Senado kag sa Kamara. Amo ning may pinakamadamo subong nga mga nagabantay para sa security. Abi sa pagani sang time ni President or ni former President Rodrigo Duterte, siya ang mga nagasulobra lang to sa 6,000, 7,000 ang mga nagabantay sa may seguridad sa may unang sa may State of the Nation Address. Pero subong tuwig banwa masobra sa 21,000 ka mga police personnel and iban pang unit sa tropa sa gobyerno ang magahatag sa seguridad dito sa may batasang pambansa. Mayroon naman sa coordination with other concerned agencies including na sa police and then fire personnel para masiguro nga tiwala sa naman ng mga untoward incident nga matabo sa tion sa zona. Kada State of the Nation address ang presidente may ragid sa mga hublag protesta nga ginapatigayon kaga syempre din makasalbar diri sa aton sa maya syudad sa Bacolod. Subong ginapreparahan na ni isang Bacolod Police Station 1 at the same time iban pa nga mga units sa Dalom sang Bacolod City Police Office. Bomba Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Marlene, plastado na ang mga kapulisan diri sa syudad sang Bacolod sa palaabuto nga first State of the Nation address ni President Bongbong Marcos. Sa Bomberlin, ang ila sining pag-monitor sige-sige lang sa gihapon kung sino ang mga grupo nga magkakandak sang pagprotesta o kung pagrally diri sa All City Hall. Amo ni siya ang ginapatigayon gid perme sang mga pagtipon-tipo kapag alsaman bala sang mga hipupunot kag ano man ang ipalabot nila sa presidente Bombo Erlin. So regarding o kung according kay Police Major Ramel Sarona, ang hepe sang Station Commander sa Police Station 1, nga ang mga kapulisan nga iga-designate or iga-deploy Bomber Early, dahil ang makita naton
civil disturbance management, no? Pag magagikan sa headquarters, 100 ka mga Okay. pulis, 100 kag wala adala Bombo Arlene ang mga kapulisan nga na deploy o kung naga-duty dira sa police station 1. So meaning to say more than 100 ini Bombo Arlene. Kaya ini ang first zona. So gina-expect na sa mga kapulisan ta especially diri sa police station 1 nga mangin madamo-damo ang upod no sa sining possible o kung possible nga rally sa Lunes nga adlaw. So kada zona man gyud Bombo isang presidente may ara gid man no diri sa syudad sa Bacolod nga naga-rally kag parang Kalamanan malikawan. na hapon nila ginapatigayon halina dira sa may Rizal Elementary School to Fountain of Justice sa Old City Hall, no? Bobo Grace? Yes, amo na Bombo Arlene ang ila sining ruta no kada nga may ara sila sa patigayonon nga rally kag wala na sang iban pa nga lugar no except lang sa diri nga area sa syudad sa Bacolod kag diri Bombo Arlene posible nga magatuga sang pag-traffic man no kay tungod nga ang ila sa nga pag-rally dugatin ni sila mo dason amo na halin lang to sa Rizal Elementary School nga parada ni sila may dala nga mga placard so mangin magahod ini pero hangyo sa aton mga kapulisan nga sundon lang ang mga protocols bala aside sa COVID-19. Of course, syempre aton mga kapulisan ready ginaya mag-perform sa maximum tolerance, no? So ginapangayo lang nga hindi magkinagamo kag magresulta sa pinaka worst bala Marlene just like ang katalabo or nagkalatapo sa mga naligad nga mga rally sa Manila. So, hindi na. Wala ito na kinapangayo. Okay. Sige. Marlene, pamatihan tampahayag ni Police Major Ramel Sarona. Ongoing na sumungatan monitoring para mabalanta kung anong mga grupo ang magpatigayan sa kilos protesta sa Lunes. Ang adlaw sang suna ni President Bongbong Marcos. Then ang HQ may gentry para naman to sila nga CDM nga ready mag-augment sa amon in case kung aragit kung may mga kilos protesta git nga matabo sang Lunes. Mga pirabi ka personal ang imo nga i-designate. Bali may ato na tong entry para ang headquarters nga 100 ka PNP personnel para sa CDM. Kasi dala na kambunda. Separate pa kami. Kukada mo kini sir, ano lang ang mga bantayan sir sa area mo lang gida? Bali, dire mo lang yun sa Old City Hall kaya mo lang ni ang designated nga patigayon na sa mga kilos protesta then kana siya precautionary measures mo lang yun in case kung may mag-rally nga madamo at least damo na naka-prepare nga PNP personnel. Bali kung magpatigayon man sila sa kilos protesta patigayon lang nila sang matawhay kag malinong kaya ang PNP personnel aram lang kami magbantay sa ila kag sa mga pumuluyo resasyon nga ang PNP ready kami 24 hours para at least mabantayan man sila. Okay. Importante lang gid dari Bombo Grace ang maximum tolerance sa bahin sang Philippine National Police kay tikon kaysa ang mga nagaprotesta nagabato man mo. Pero kung nagasinggitan man sila dira iya kag way man ya violence ang ginahimo at ikabahin man ya sa ngaton na kinamatarong para sa expression. Freedom of expression. Kinaugalian ta ni Bombo Arlene nga nagarally gid no ang mga katawhan kung may State of the Nation address but hindi tapag i-normalize balang nga tawag nga pag kinagamo man no kay mas marami kung may ara sang peace gid perme. Okay, Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Arlene, ini si Bombo Grace din na nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent, overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo.
Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Direkta dira sa may Bacolod or Old Bacolod City Hall kay dira namtang ang Fountain of Justice kag dira ba nagapatigayon na sa masamisang hublag protesta ang mga militant groups sa tagsa nga mag-deliver sa State of the Nation address ang sinuman nga nagapungko nga presidente. Kagidalawman nato na sa Lunes igaplastar diri sa ato na ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang iyang plano for the next 6 years kay ang ato na sining presidente nagapungko sa June 30 and subong ika-22 sa ning adlaw ngira siya sa posisyon. And sa ato ng Constitution, ang presidente naga-deliver sa SONA o kon report sa mga Pilipino sa ulihing adlaw sa Lunes tag sa bulan sa Hulyo. Ang mga senador nagbabotyag sa ilang paglaom nga ang Chief Executive magatalakay sang pandemic recovery sang pungsod Pilipinas sa una niyang State of the Nation address. Sa Senator Loren Legarda nagpahayag siya ang nag-look forward nga makabati sa mga specific measures ni Marcos sa transition naton padulong na sa better normal kag ma-align, ma-attune ang ini banwa sa climate path. Silingan niya ti gusto ko man pabatian ngay hambal sa presidente ang iyang mga priority programs and policy reforms on health and education, food security, amo gining isa sa mga dako naton subong nga dapat tatagan atensyon ang agrikultura, sustainability programs, economic and fiscal policies, human rights and social justice, unemployment kag underemployment, legislative agenda kag subong man ang critical role sang mga local government. Ilabi na tayo subong may rangadan sa medyo dako-dako diri nga pondo para sa mga LGU bangod sa may Mandanas ruling nga gina-devolve sa mga LGU banwa ang trabaho o kaniban sa mga programa kag proyekto nga ginapatuman sa Department of Agriculture kag sa mga DSWD. Gidalauman man sa pila ka mga senador mabatian ng plano ni Marcos sa pagbabakod sa aton nga education system, response diri sa running national debt nga subong yara na kita sa 12.495 trillion as of May 2022. Kahapon may pila ka mga nagariaka bala mga netizens sa mga netizens bala bi analytical man gamay. Hindi yang pagbasa ninyo yang pagatulungaon ni kita na dahil mabayad sa ngaton utang. Butang balon na sina sa analogy nga kung tungaon ang aton utang nga 12.5 trillion pesos. Ang aton nga bayaran kada Pilipino, ang utang sang kada Pilipino masobra sa 112,000 pesos kada isa. Why man na yan nagambal nga pulok-pulok kamo dayon kamo nang bayaran ta subunggid. Ayo, sige. Pila pagida ka mga senador diri nagalaom mga mabatian ng plano para sa aton ekonomiya. Kaya subong tiaragyapon na mga ill effects ng COVID-19 pandemic. At the same time, plano parang makatrabaho with the private sector. Kaya tinan na diri nagakinahanglan sa assistance para nga makarecover halin sa health crisis kag makaresume na kita sa normal activities. Subong okay ni gawa kay medyo nagtayo yun ang pagnubo sa nga presyo sa produktong petrolyo but may duga nga pagid rin mga concern sa energy at the same time mga ginaduso pagid nga oil price stabilization na fund, may mga looming food crisis sa pagid nga dapat tatagan man sang talupangod sang presidente kay total siya man ang nagapungko bilang Tiglicom sang Department of Agriculture. Yara sa piya kalinya si Provincial Energy Consultant Rafael Coscoluela. Sir, live kita sa Bomba Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Mayong aga, Bombo Erlin, mayong aga sa tanan.
Sir, ano mga ginalauman nimo diring igaplastar sang presidente sa unan niyang State of the Nation address? Kaya mostly basta bago pungko ang presidente, way man siya sang iplastar dira nga mga comparative data abi, but kung anong iyang mga plano for the next 6 years? Ang isa ka pinaka-importante nga issue, Ma'am Arlene, ang desisyon sa Pilipinas bahin sa RCEP, ang Regional Cooperation Economic Partnership, no? Nga amo ini ang magabukas sang aton nga trade with other countries. Siningon ang inaduso sini ang free trade, no? So duha ini ka problema nga alatubangon sang sektor sang agrikultura. Kay ang agriculture naton subong amo ining nagabatsyag sang madako nga problema tungod sa pagsaka sang presyo sang abono kag fuel products. Yes. So kadako sang aton nga production cost kag hindi kita makabato kontra sa iban nga mga produkto sang iban nga nasyon. Labi na gid pugas, baboy, manok, karne, mais, kag iban pa nga agricultural products, pati na da ang kalamay. Yes. So ini RCEP, kung hindi ini siya mahatagan sa maayo nga atensyon sa presidente bilang agriculture secretary, maabre ang puwertahan sa Pilipinas to all kinds of agricultural imports. Makaluluoy ang aton nga mangunguma, no? Madamo na ini ang mga position paper nga ginsubmit sa agriculture sector, pati na sa Senado. Kada senador may kopya ina sa mga position paper sa agriculture sector nga nagapanawagan nga hatagan likwa ang Philippine agriculture nga makapreparar for trade liberalization. Okay. Labi na gid subong nga nagsalaka ang presyo sang tanan, no? Naangot sila nga problema ang aton pagbantay kontra sang smuggling. Tungod nga mas barato ang presyo sang agricultural products sa iban nga nasyon, labi na gid diri sa Southeast Asia, masyado ka tempting nga ang mga unscrupulous nga mga negosyante, mga traders, magasmagol in na lang. Kaya tungod nga wala pa mapadayon ang trade liberalization, so subject to mga tariffs, kag iban pa nga mga reglamento sa gobyerno, so ismagol na lang nila. Kag-amo ining nagasululod nga produkto nga masyado kabarato. Kuba ang negosyo sang mangunguma naton diri sa Pilipinas. So isa ini kadako nga balantayan naton, Bombo Erlin, ano ang ihambal kag buhaton sang presidente bilang Secretary of Agriculture, ano ang iyang uon para makapreparar ang Philippine agriculture for eventual trade liberalization nga naangot sa RCEP or Regional Cooperation Economic Partnership, no? Pending pa ini sa aton nga kongreso, kag hopefully ang aton mga senador kag mga kongresista maintindihan ang problema sa Philippine agriculture. So amo nang isa ka mayor nga concern nga angay sabton sa presidente paagi sa iya nga SONA, kag ang hindi lang kuntani nga motherhood statements, dapat may klaro nga plano anong himuon para sa Philippine agriculture. Labi na gid ang patigayon sa more affordable nga abono, kag masabat ang problema sang high transport and fuel costs, no, nga nagaapektar sa Philippine agriculture. So amo nang una nga mayor nga concern mo, Berlin. Sa nagligan lang gid sir nga mga sinimana nagpagwad diri sang report ang Senate Committee of the Whole.
about diri sa sining agricultural smuggling labi na subong nga natubang naton ang ining looming food crisis. Pero may mga nagapasulod gyapon sa smuggled nga mga vegetables nga nagapekto sa aton nga mga local farmers. Ang involved dito amo ni ang mga agriculture mismo and then ang customs officials. Anong dapat isa siguro kadako nga challenge sir kaya President Marcos. However, ang instruction niya man for DA officials, please coordinate with customs officials. Galing ka daw sila malang involved sir gyapon sa smuggling. Ang amon experience na anay kung may ara sa gihapon sang anti-smuggling task force. Kami for example sa SRA, may ara kami sa close working relationship with the Bureau of Customs. Kag may ara ang industriya sa ginatawag nga anti-smuggling task force, kag amoy ining nagamonitor, hindi lang nagahulat kung may masulod, ginalantaw sa mga sources of smuggled sugar. Kung may mga reports nga may nagwa dire, gina-checkyar kung gindeklarar o wala. No? So we were able to minimize the illegal or the smuggling of sugar. Subong na kung hindi ko magsala, daw na abolish ang anti-smuggling task force sang gobyerno, no, hindi lang sang industriya sang kalamay, kag angay iniibalay liwat para nga mangin mas epektibo sa pagbantay sa smuggling. Okay. Kung hindi mapungga ng smuggling, makaluluoy kita diriya. Hindi lang ang agriculture but other sectors as well. Oo. Ang sa bugasan naman niya sir kay manisod mong isa man sa mga gapanghakroy gid ang aton sa mga local farmers nga kung siguro kung hindi matabanggan sa nga gobyerno, dako gid ang problema nga palaboton naton in the coming years. Ang order subong sang presidente is for the construction of master plan for the farm to market roads. Dapat siguro sa madungan man na diri ang ayuda no sa mga mangunguma kay okay man natuod nga may dalan pero base why may malabay sa dalan ganing kuway kita production na governor. Correct. Insakto na Bombo Erlin. May kinahanglan plano, no? But I think in terms of priority, ang farm to market roads, may tsimpo pa na iantis mo mahuman mo. Yes. Ang importante subong ang immediate measures nga makabulig sa rice farmers. No? Kag batuod din na kung hindi mabuligan ng rice farmers, kadamo sang madulaan gana. Magpadayon sa ilang palay production, kag diri kita makakita sang drastic reduction in rice production. In fact, based on my own personal assessment, base posible manaog ang aton production by about 20%. Okay. Kay tungod nga nagbuhin kita sang abono, tungod nga kamahal mo. Way pa kita kalabot sang rice self-sufficiency, mabuhin pag ang aton national production, ang guwa sini, we will become import dependent. Now, okay lang na sa subong kung may makuha ka nga bugas nga may import. The problem is, Bombo Erlin, tungod sang crisis nga gin create sang Russia kag Ukraine nga conflict, na disrupt ang aton value chain, no? But silingon pati ang pag-shipping sang mga produkto daw medyo nagbudlay kag nagsaka ang presyo. Okay? Tungod sini sang crisis, may mga nasyon nga nagsiling dali lang hindi kita anay magdaso-daso nga ma-export sang aton produkto ang pagkaon kay base maigo kita sang food crisis, sang international food crisis. So kung ako ang ara sa isa ka nasyon nga maniguro anay nga bastante iyang akon bugas, then masiling ko dali lang hindi anay kita mag-export, no? Ang Pilipinas kabaluman tanan nga import dependent kita subong. So kung magsiling kita ma-import kita bugas sa China, sa Thailand, sa Vietnam, kung sa diin pa da,
Kagambalon kita, sorry lang, hindi pwede subong kay naga-stock up kami anay sa amon inventaryo. Maano kita maluhod? Correct. No? So, isa ini ka aspeto nga angay naton sabton subong ang food self-reliance. Manami mana nga may ara kita ining prinsipyo lang nga kung diin baratong pagkaon ma-import kita dito kita makuha for the benefit of the consumer. Tanan kita of course konsumidor, so mabenepisyo kita kung baratong pagkaon, no? Pero anon tang aton mangunguma? A large portion or section of our Philippine society, mga mangunguma nga nagapangabuhi sa panguma. Correct. Kung patsyon tani sila sa importation kag smuggling, why na ni sila inugbakal sa ila pagkaon, di ba? Yes. So, urgent problem ang rice production. Ang gobyerno subong may-ara sang ambitious nga plano, ini ginatawag nila Masagana 150. Yes, sir. Ang target, ma-increase ang production, ang palay production to 150 bags per hectare. Compared sa aton average subong ambot kun pila nga average sa guro ari guro nubo below 70. No? Sa subong na ang 100 bags per hectare namin na namo. Pero ang ambisyon sa gobyerno, ang Department of Agriculture 150. Paano mo ni siya ma-achieve? Kinahanglan kompleto bastante sa inputs, seeds, fertilizer, land preparation, chemicals, kag natural proper management. Kinahanglan himuon subong para nga makahingagaw ang next crop sa tiempo nga kulangon kita sang bugas, hindi na kita kinahanglan mag-import as much, no? So this is urgent. I hope inang Masagana 150 comes with an action plan. In fairness, nakamit lang si President Marcos nga iya pag-istoryahon ang iban nga nasyon ining government to government importation program. Yes. No? Now, of Pabor course, ka dira, sir. Mayoy na kung magsugot ang gobyerno, let's say Thailand or Vietnam, no? Sige, ipatigayo namon ang exportation of rice kung pila ka hundreds of thousands of tons para Pilipinas. Pero kung magsiling sila limitahon ta lang or wala available subong, kita makaluluoy. So it is urgent that we have a sufficient next crop of palay para ma-address ang aton food security concern. So action plan ang pangitaon ta sa presidente during his State of the Nation address. Nga siguro sir kung ginatutukan maning farm to market roads, kung ano gidya ang concrete roadmap nga ginagusto niya diri patuman kahit total mahimo niya ni because siya ang aton agriculture secretary in concurrent capacity. Yes, amo nang bentaha kung ang presidente mismo ang agriculture secretary. Rekta ang order, rekta ang implementasyon. So I hope nga diri mapakita ni Presidente Bongbong ang iyaman masiling naton ang abilidad, no, kung paano mabalay ang isa ka urgent program to address an urgent problem. So testing ini sa presidente subong. Bisa na pagani diri sa pagbakala sang abono bala kung na pwede man lang government to government deal sa iba nga mga countries pwede siguro. Okay lang ni gani subong sir kay nagligad at 3,000 ang sako sang urea at subong medyo nagnubo-nubo na gamay. Gamay lang gani. Nagpanaog siya 2,600 or 2,800. Compared to last year nga way gani guro kalabot ambot nagpila lang to way kalabot sa kalibo. No, so dako gid diferensya. So it's urgent problem. The other urgent problem of Berlin is energy. No? Ini siya tungod nga ang aton nga mga planta, ang power plants,
madamo ini ang coal-fired or fuel-fired, fossil fuel dependent. No? Again, tungod sang pagsaka sang presyo sang coal, saka sang presyo sang oil products, nagasaka man ang presyo sang kuryente. Correct. So, we are hoping seryoso ang pagtuso sang national government sang programa to promote renewable clean energy. Amo ini ang isa ka mayor nga agenda sang provincial government, sang probinsya naton, ang pagduso sang more renewable energy. Swerte kita diri sa Negros, kay tungod nga may ara kita sa Negros Island sang geothermal, may ara kita sang solar, may ara kita biomass. Pero madamo pa sang constraints sa pag-usar sang sini nga mga renewable sources of energy. Amo ini ang gina-istudyohan subong sang isa ka komitiba sa provincial government nga may oversight kita dira, no? Gina-preparar ang roadmap for for power development sa Negros Island, labi na gid probinsya Negros Occidental. We have more than enough installed capacity. Ang problema naton, kulang kita infrastructure para mausar ang ining power nga gina-generate sang aton konsumidor. One of the major constraints, of course, is the lack of storage systems for solar. So, ang roadmap, hopefully, by December, may ara kita sang Energy Summit or Power Summit nga mapresentar ang roadmap for the power sector in Negros Occidental. Kag diri ma-identify ang mga tikang nga kinahanglan para maduso naton ang more utilization of renewable energy. Ang target, eventually, 100% renewable energy kita diri sa Negros Occidental. And we have the installed capacity. Ang importante, policy support kag infrastructure. Kag ini siya gusto naton mabatian sa presidente during his State of the Nation address kung ano ang concrete nga mga tikang nga iduso sang national government to promote the availability and utilization of renewable energy. Dako nga bagay ini para sa aton diri sa probinsya. Sa subong na may ara kita, of course, nagwa man ni sa balita, Bongo Erlin, no? Nagsulod diri liwat ang isa ka kompanya nga may plano nga mapatindog naman sang isa ka solar power plant dito sa Banwa sang Calatrava. No? Medyo madako-dako ina nga proyekto man. Pero may ara man sang isa pagit ka korporasyon nga may plano man niya nga mapatindog sang isa ka power plant sa San Carlos nga mausar sang liquid natural gas. Fossil fuel ini siya, no? Although LNG, ining liquid natural gas, is supposed to be the cleanest fossil fuel, no, when it comes to power generation. Makita naton nga kung mausar lang naton ang aton installed capacity of renewable energy, hindi na ni kinahanglan ang LNG power plant. No? So, ang problema sini, ang ining igina-propose ang isa ka korporasyon nga solar power plant sa Calatrava, usaron niya naman ini ang malapad nga agricultural land. Kita mo, Bongo Erlin, ang aton nga dilema, ang problema ta. Gusto ta more renewable energy, and solar power is renewable energy, pero maokupar ini siya sang agricultural land nga kinahanglan naton for food production. Correct. Diba? Mabuhinan na so, naman. may ara kita sang luyag iduso nga hindi man niya bag-o nga idea. Years ago, sang nagkadto kami sa Taiwan, ginlantaw namo ng isa ka solar power plant nga ang iya nga mga tawag sini panels, ang solar panels
gin-install ya about kundi ko magsala minimum 3 meters or 5 meters above the ground. Okay. Sa idalong sa mga panels, may areas ang high value crops. Pwede katanong gyapon, sir? Oh, okay. So, lately may araman gin pang-post bisan sa Facebook nagwa gani. Mga projects sa iban nga nasyon nga nakita nga pwede man gali nga ang solar cells pwede mo i-install sa mataas siya, mga butang mo minimum 5 meters, 3 to 5 meters. Kag sa idalong, makaproduce ka gyapon pagkaon. No? So hopefully, mapatigayon ang ining bag-o nga solar power plant sa Calatrava nga maga-adapt sang ining bag-o nga tawag sini structure or strategy. No? Para hindi mangin useless ang agricultural land for food production. Pero more expensive na guro, sir, no? More expensive. Hindi man siguro, Bomberlin. Kaya due time malang idugang mo sa imong tawag sini mga ining kundiin mo bla i-mount ang solar cell. Of course, madugang sa cost. Pero mabawi mo man kung makaproduce ka sa high value crop sa idalom. Correct. Diba? But there is another problem related to that. Even if we have the solar power, hindi taman mausar kung gabi or kung madulom. Maulan. No? So kinahanglan gid gyapon ang storage systems. Sa subong na there are already initiatives to install large storage systems diri sa probinsya. So we're hoping nga mapadayon ini siya para nga sa adlaw gina-produce naton or gina-generate ang solar power, sa gabi ipagwa sa aton nga mga battery or storage systems. No, para mausar siya bilog nga adlaw. Mahal so, na siya, sir, no? Mahal gawang storage facility. Fortunately, Bomberlin, nagapanaog din man ang presyo. No? Isa ini kuntani nga luyag naton makita, maanunsyo ang gobyerno nga among our priorities is renewable energy. And one way to promote more use of renewable energy is to enable the installation of storage systems. Manami kuntani kung ma-provide ang national government sang subsidy program for companies, private companies nga maga-install sang storage systems. Due time man lang nga investment ina, for example, Bomberlin. Imbes magasto kita pila ka bilyon dollars hindi pesos sa pag-rehabilitate sang Bataan Nuclear Power Plant. Kung i-invest natin into storage systems, no, battery storage systems, sa installed solar power plants, dako nga bagay ina siya. We will not only have renewable clean energy, but we will no longer have to depend on imported sources of raw materials. In the case of the Bataan Power Plant, ang nuclear sinang, tawag mo na, baklon mo na sa ibang nga nasyon. Ang mga coal-fired power plants, baklon mo man sa ibang nga nasyon, kay kulang makita Ang LNG, ang liquid natural gas, limitado man ang aton supply. No? So we will become less import dependent and ang presyo sang power will be more stable. Why kaya sang balayran nga ining natawag lang escalation clause kung magsaka ang presyo sang crudo or sang coal, masaka man presyo sang kuryente, wala na naya kung may renewable energy kita. No? So these are concerns that we're hoping our new president will be able to address effectively. Dapat siguro, sir, may Republic Act ginadira para sa paghatag subsidy sang gobyerno to those companies nga pwede maka-install or capable sila sa pag-install sa mga storage facility. Yes. Dako siguro nga bagay kung may ara sang layi nga maga-institutionalize sang
tawag sini subsidy program or financing program for storage systems, no? So whatever it is, kung ano man nga tikang ang disidihan sa gobyerno, basta nga madayon puntani ang pag-install sang adequate storage systems, kag naangot dira ang related infrastructure kay man from power generation makadto sa storage, makadto sa power distribution. So kinahanglan mo na improved infrastructure. For example, kadamo Bomberlin ka reklamo nga permi lang kita brown out, no? This is because of our dated nga infrastructure sa power distribution. Isa ini kabutang nga na-identify man sang study group sang probinsya nga constraint man. We have to find ways to upgrade our power distribution systems. Pero sir, ining ma-store dira sa mga storage, battery storage system, enough na siya para sa konsumo naton kung gabi, kay kung gabi arang ng mga tao sa balay mo. Correct. No, that's why kinahanglan mo ni siya ining mixed nga sources of power. Pero ang amo nang nahambal ko nga kita diri sa Negros Occidental, bastante ang aton installed power. Yes. No, labi na kit kung magdugang ining bag-o nga solar system sa Calatrava, bastante kita ang storage system amula ang masabat sin isang problema kung gabi, no? So this can be solved through the installation of new infrastructure and new systems. Of course, I cannot speak for other provinces or other areas nga wala iya sang installed renewable power generation systems, no? Lain naman ay ang ilang problema, but we are blessed kay tungod ni diri sa aton ya isla kag sa probinsya. Bastante yang aton installed systems kag there are still plans to install additional, no? So kung masabat na lang ang constraints, bastante kita we can actually graduate to 100% renewable clean energy. Sir, ato talado na kopya-kopya man gid sang bata nga Marcos ang ginimuan sa inya amay. Pero sang time ni Marcos Sr., we have this Masagana 99 sa subong diri kay President Bongbong Masagana 150. Sang time nga to, we have this oil price stabilization fund. However, gindula to sang gobyerno. Are we expecting also sining oil price stabilization fund sa idalom ni Marcos Jr.? May problema ini Bomberlin kay tungod nga number one kundi may ara sang excise taxes on fuel products. Yes. Amo ining isa ka rason kung nga nagsaka man ang presyo sang aton gasolina kag krudo, no? Kadamo sang naga-propose nga tungod sang pagsaka sang presyo sang oil products dapat dulaon anay ang excise taxes, no? Ang sabat naman niya sang gobyerno labi na isang Department of Finance kinanlanta ang pundo, no? So ang gobyerno nato nasyonal ang isa niya man ka problema ang availability of funds to address all the many concerns. Di kabalo man ta nga puwerte kadako sang aton national debt, no, utang, no? So kung dulaon ta ang sources of revenue or dugangan ta ang ginalukdo sang konsumidor, for example, ang oil price stabilization fund, tindihin mo na ako, natural, idugang mo na sa ginabayaran ta sa gasolina kag krudo. Ilukdohon naman ang konsumidor, di kundi bugat na gid. Kuwaon kunod yapon sir sa excise tax. Damo naman galing doon, naggamo lang galing sugilado na ma-excise tax ka, gamiton mo man to ng excise tax for the oil price stabilization fund. Yes. So, ang gobyerno masiling tikon taton na, di ta makuha pundo. No? So, which brings us to the next major concern, which is economic recovery.
dapat, number one, ang level of confidence in government magabalik, no? Meaning, ang level of confidence ng both local business and industry kaga ang international community. But silingon, magatubo ang ila pagsalig sa aton gobyerno nga mangin matarong ini kag mangin competent sa pagsabat sa mga problema. So isa ini kadako nga challenge nga lukduhon ni President Marcos. Can he recover or can he gain the confidence of the local business and industrial sector, ang investors, and can he gain the confidence of the international community? Kaya kung may confidence, then maamat-amat balik ang investments, ang imo economic activity mag-pick up, and ang economic recovery, of course, makita mo nga gaamat-amat siya pasaka, no? With increased economic activity, may economic recovery, there will be increased consumption, increased production, increased exports, etc. So, masiling ang aton funding agencies nga okay, tumayon dalagan sa ekonomiya, pwede ka mo kahulam liwat kay masarangan yung bayan, no? So, makita mo nga everything now depends on the level of confidence sang stakeholders sa aton gobyerno sa Pilipinas, no? So dako nga challenge ini for the president. Kabudlay abi sir nga damo kita ginabayaran nga mga buwis pero way magkita galastuhon kay kamahal pa nga sa mga balaklon na subong Sir Lito. Yes, correct. No. So ang question mo, Berlin, how do you win the confidence of both domestic kag ang international stakeholders? Number one, ang panghimanwa, ang korupsyon, no? Kay man ti masiling karon ang mga pahulam kwarta sa aton. Pahulamon ka muna mon kwarta, pero kung matupa man lang yapon is corruption, do kabudlaya, no? Di ba? So the president has to show a firm resolve and ability to curtail corruption. Dako man nga challenge siya. Number two, he has to show that he is able to mobilize ang potential sa local government units nga mangin isa ka major engine of growth, of economic growth sa bilog nga Pilipinas. Dako nga papel ang local government units, Bombo Erlin. Kag unfortunately daw hindi ko kabati sang frequent discussion about kung ano dapat ang mangin papel sa local government units. So hopefully, namitlang mo na kagina, I think, tungod sa Mandanas ruling, correct. Dako nga pundo ang ginduso sa local government units. Although next year, Bombo Erlin, unfortunately, there will be a reduction in the era. Tungod nga na base ang collection sa 2020 na naog na. But just the same, dako gyapon ang pundo sa local government units, no? Ang isa dira, for example, ang 20% development fund. Kung ang imo total internal revenue allocation for local government units, nabutbutang mo abiara sa 1 trillion pesos. 20% sina is pila naman? 200 billion pesos. Under the control of local government units that can be used to promote ang urgent programs. Number one, economic recovery. Number two, ang health. Kaya man ang COVID na problema gyapon mo. And local governments are very important in the control of COVID. Okay? Number three, ang edukasyon. Ang sa gyapon do kadamo sang way pa naka-insindi nga may ara kita krisis sa edukasyon. Our tawag sini our ranking sa Southeast Asia in terms of education, ari na kita sa idalong mong Berlin. Yes. So serious attention must be given to the quality of education nga ginahatag naton sa aton nga mga pamatanon. No?
So, kung ako palang tawag mo, Berlin, kung ikaw ang sa lugar ni Presidente Bongbong, malingin ang ulo mo. Kabugat Huwag sa kang mga malungkot din problema. ka ni masugod. Mhm. So, it is important that he has a good cabinet. Ang iya kabinete, amo ning iya matawag mo frontliners, ang iya first five butang mo no? Ang iya team that will address all of these different problems nga dinungan, no? Yes. So ang question mo dira, ano ang kalidad sang mga cabinet secretaries nga ginpili ni Presidente Bongbong? Aha. I have mixed feelings about that. May ara siya sang iban nga maayo. Department of Environment, Department of Energy, may iban pa, no? Hindi ko kadumdum sa mga iban nga promising ang mga appointees. But NEDA, there are sir. other, ano? NEDA. Si Ang NEDA, yes. So, ang Secretary economic Balisacan. management, yes, ang economic management cluster niya daw, okay, we have high hopes for that. But there are also other appointments nga daw masiling naton daw medyo hindi nami no? It's important. Bisan ano kaalam, bisan Okay, sige. Nautuloy kita kay former Governor Alito Coscolluela. At sa nga provincial consultant kay ginaplastaran din nato ng mga gusto nato na batian sa unang State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes. Isa sa mga ginaplano sa buong sa gobyerno amo ni ang Masagana 150 program. Actually, daw magulang ini. Butang naton magulang sa nga ginimplementar ni Anaya President Ferdinand E. Marcos Sr. ang Masagana 99. Kagasubong tiyamo ni ginapahimo ni President Bongbong Marcos ang ining master plan or roadmap farm to market road master plan ang ginapahimo niya sa Department of Agriculture. Ang isa man sa mga dapat tagan sa italupanggon isang gobyerno amo ni ang agricultural smuggling nga nagwa sa report sang Senate Committee of the Whole nga ang mga imbolbado dira ang mga opisyales man mismo sa Department of Agriculture kag subong Bureau of Customs. Pero ang order ni President Marcos sinalikdan ng adlaw sa mga opisyalas sa Department of Agriculture kindly coordinate with the Bureau of Customs para nga mauntat ni naton ang ining problema sa agricultural smuggling. Paano na galing matapna na dira kon mga taga-customs man gyapon. Sige, auto na kita na bumbulits. Okay, sige. Ang aton sa mga presidente siya nagapong ko bilang Agriculture Secretary in a concurrent capacity. Mayo man gani kay at least yara na saya nga danang power makadesisyon na siya kag makapangayo sa nga pondo nga direkta na lang bala kung mayara gid sa nga kinanglanon kay dapat masalbar na nato ang ining problema sa agrikultura. Kay dapat masalbar nato ng agrikultura. Kay kadamo sa mga problema nga dapat matagan na dira sa nga igtalupangod. Kay ang isa sa mga nagapalumpiga nga dana sa nga to na sining agricultural sector amo ning kamahal nga presyo sa nga bono, ang production na cost mahal at the same time ang ining ang mga smuggled pagid nga mga utanon nga nagasulod diri sa aton pungsod. Nga kun lang tawon na tagid may kang tanan man sa gyapon na dira ang mga ano naton ang aton na sining agriculture officials. May kang tanan gyapon na dira ang aton nga mga agriculture officials. Dapat siguro ato may mga involvement o doon tiway pa man nagito sa mabakon nga ebidensya para sa ila nagwa lang to galing niya sa report sa Senate Committee of the Whole
nga sila malanadira ang aton Customs Commissioner gani mismo si General or retired General Ray Leonardo Guerrero kabaning isa sa mga isa sa mga gapasugot man nagyapon ti basi may ginabaton man sila nadira parang ining mga wayag may ginabayaran nga taripa ang makasulod lang hilwaya diri. Syempre may bribery ginadra sa customs officials kagasabang man sa Maya Department of Agriculture. Kung natuod, paimo kadra mga farm at market road, okay gid na parang masumbuligan na pagid at least meron sang produksyon ng ini mga mangunguma. Hapos lang balang pag-transport nila, hindi mabudlay ang hindi mabudlay ang pag-transport sining mga produce nila alin sa kaumahan pagkadto sa merkado. Ang problema lang nagaling kung may kita production may mga dalan, away man may malabay dira sa dalan. Why ba nagyapon return of investment ang ining gastos ng gobyerno dira? Sige, final question ko former Governor Cos Coluela, nagadepende gyapon na sir no sa mga miyembro sang iyang gabinete kay ti kumbaga sila man alter ego sang presidente kag dako ang papel sang mga advice nga ginatagan nila as economic team. Yes. Importante ini siya kay manti natural bisan general may issue order kung way mayo manung implementar mabudlayan gyapon no. So it's important that the president chooses a very competent and very trustworthy cabinet no. As I said, may maayo siya mga napili, may ara man sang daw medyo questionable no. So I'm hoping nga ang mga maayo nga ginpili maka-produce ang immediate measures to address our urgent concerns. Ang mga daw medyo questionable, I hope they prove us wrong. No, give them the benefit of the doubt. Like ako, for example, siling ko, sige, hatagan ta tsansa ang presidente makapakita sa iya abilidad. And traditionally, ginatagan mo ni sila, newly elected chief executives are given 100 days to prove themselves. So we're hoping nga tungod sining mga urgent concerns nga ginaatubang ta, ang aton presidente kag iya kabinete, ang iya team makasabat sang aton nga mga urgent concerns kag ma-prove nila nga insakto man ang pagpili sa ila no. So I am hoping, I'm wishing the new administration success. His success is our success. Kung mag-fail siya, kita mangyapon maagwantay no. Yes. So there's no point in wishing him ill will. We just hope nga tadlungon ang gobyerno. As I said, confidence in government is very important, very crucial. So I'm hoping that the new president will be able to gain the confidence of the Filipino people and the international community, and we will be on the road to recovery. No, so good luck sa bagong administrasyon. Good luck sa aton tanan. Okay. Former Governor Rafaelito Cos Coluela, sir, our provincial energy consultant sa Buong. Thank you so much sa time nimo diri sa Bambo Radio Bacolod. Sa liwat mayong aga. Mayong aga, Bomborlin. Mayong aga sa tanan. Maraming salamat kay Provincial Energy Consultant Rafael Cos Coluela. Amo ning ato na sunay dalawman na kaya total ginatagan nato na sang benefit of the doubt ang presidente kag mga miyembro sa sining gabinete. Total yara pa subong sila sa honeymoon period. Yara sa honeymoon period ang ining presidente kag subong man nataran nga mga ginasaligan niya dira. Maiba na pa actually nga mga departamento nga wala pa gid sang tiglikom sa sining mga tinion batang gidalawman na nato ni ginapangamuyo nato na para sa ila wisdom parang mapadalagan nila sang husto, madumalahan nila sang husto ang ato na sa nga pungsod kag ang mga ahensya nga ilang ginapamunuan. Si Secretary Tulfo subong sa ako na siya sa iyang trabaho kawaya pa nga mailog ba na sang iban nga mga miyembro sang gabinete. Pagapungko, brabla dayon hindi nga sagad ya kala pangukayo na naman to ko na mga tinalikdan na to kag
Anong mga sala na dira mo nang tutukan? Paano ka na mga concentrate sa imo trabaho kayang tinalikdan to sagad mo balik-balik? Kung magakon sa mga relasyon, move on, no? Kuway man ka mo dira yan nagdayon ay move on kay aga kabuhay naton hindi na yang siling mauntat la dira. Subong nga kadamo sa mga problema nga ginatubang sa ngaton sining pungsod. Let us support our government officials kung nagakaangaya man lang kag mayo man ang ilang sining performance kay kun maayo ang ilang sining pagdumala kita man mismo nga mga pumuluyo kita man nga mga katawhang Pilipino ang pumuluyong Pilipinhon ang benepisyo diri pero teko na lain na gani tanan-tanan ang apektado just like sa natabo subong sa Sri Lanka. Ang classic example dira amo na ang Sri Lanka, syempre mga pumuluyo masunod man lang ya kun ano ginapatumada sa nga gobyerno mo. Pero kung puwerte na ganing kadata ang korupsyon, mga pinamilya naman ang nagani dira magbinoslanay, nga daw sus mapilit pa sa tuko kumagatapik. Kaga ilang man lang kaugalingon nga mga interesa sa ginapanumdum Manila ang mga pumuluyo sa gyapon ang apektado. Ang mga pumuluyo gyapon ang mag-suffer, okay lang na sila kay mga natipon na sila na-preparar na para sa mga worst ng mga inadlaw bala. Prati mga pumuluyo kung hindi ka kabalo mag-diskarte, perde ka agad. So, bantayan nato ng State of the Nation address ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Kinalauman pagid nato na diri nga maggamit ang sino man ang sitting president magamit sa lingwahe nga maintindihan sang tanan. So, total ginadusog man ni ang pagka makabayan nato niya kag pagpalangga sa pungsod Pilipinas kabaya pang mas dako balang part sang script sang SONA ang in Filipino. Para nga maintindihan nato na tanana, no? Sa mga nagabantaya dira sa gadsang dalan, mga tulutsangge, mga kalanan, may kapihan, dira sa may merkado, bisan nagaubra ka, ang imo sa nga dulunggan ara sa bombo, nagapamati sa State of the Nation address sa ti makatango-tango ka man dira ko maintindihan mo. Pero kung hindi mo maintindihan, bahala kada presidente, tambal kada sa 2 ka oras, so duwaya ko lalabot, ha? 10 minutos sa nakaligad sa ng alasan 9 sa aga pagabalikan nato magabalikan na ang Mascara Festival subong 2022 kadamo na gid sa mga nahidlaw kadamo na gid sa mga nahidlaw mga kiosko sa may Lacson Araneta dira sa may palibot sa public plaza sa ground sang Bacolod City Government Center at the same time bato nato sa mga bisita diri sa Bacolod. Siyempre na lang kaganadira ang business sector diri sa syudad. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sa 7 minutos na nakaligad sa taknang alas San Wada Saga. Pabalikan na sa atos nga pagpangalaga diri sa palatunturan bombohanay big time. Amo gining nila umana sa nga kalabanan nila mga sa taga Bacolod bata bisan na pahalin sa out of town o kaniban nga mga regions diri sa aton sa mayapong Sud Pilipinas ang pagbabalik sang Mascara Festival. O kung ang pagawati kayo ng liwata physical na ginabanwa sa Mascara Festival na misa na naton. Halina sa nga nagasugod ang COVID-19 na pandemic 2020-2021. Way kita nakasinadya. Way nakalagaw kag way nakasuccess ni mga so sa pagkalapar ang yuhom sa mga mascara dancers. Kay ginpaiway and hopefully subong 2022 ma-eksperyensyahan mapatigayon na liwat ang Mascara Festival. In fact, santo ganis sa announcement ni Mayor Alfredo Benitez, ginalauman nga magatambong nga diri Santay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kag Vice President Sara Duterte Carpio. Siyempre, way sang liwan na diri nga nalipay, hindi lamang mga nagalagaw, mga kabataan, kagasibang man mga ginikanan, o pwedeng nila sila nga mga kabataan, pero ang mga negosyante. Kaya at least bisa na paano, buhi na naman ang mga dalanon, kag mag-circulate ang kwarta. From the MBCCI, anong statement nila diri, Grace Lynn Labaton sa report. Kamin. Berlin. Diwat naman nga igapalatnag ang ining matamis ngayon sa mga Bacolod no? Sa pagbalik sa yes. Excited ka na mag-cover. Why ka pa ka-cover, no? Wala pag ibang Berlin. Actually, wala pa ko yung kanto dito sa mga Bacolod, no? Sa Mascara Festival. Kaya mo na ni Guro. Ako siguro mga Berlin. Kag-excited na ko. So, mapagutok naman to me. Pero kay meron Japon bala sa natawag nga pag-exercise bala sang physical distancing man, no? So, mahimo pa natawon tani sa Berlin. Ginakalipay gid sang Metro Bacolod Chamber of Commerce Industry ang ining balita, no? Kay after 2 years na untat ini, kag magarisyong naman subong. So, of course, ining Mascara Festival, ano naman dako gidali nga kwartawang Berlin ang makuha pagkatapos mo nga binagid sa bahin sa mga negosyante. Kaya tungod nga
hindi lang no ang mga Bacolod nun ang nagakadto diri kundi pati sagwa sang pungto, no? Sagwa sang syudad. Kag di ba Berlin, according kay Mr. Frank Carbon, ng presidente sang BCCI, nga syempre wala gid perde ang mga negosyante, no? Kay highlight ini kag ginakabig gid siya nga strength, no? Para sa ila. Kag galing amo lang na Ma'am Berlin, no? Hindi lang pag-ibutang sa risgo ang aton sa nga kabuhi kay tungod nga bisan halog-halog ang kaso sa COVID-19 pero sa Metro Manila do gabalik naman Ma'am Berlin ad ang mga kaso, no? Duga taas naman pero diri sa syudad sa Bacolod sa pag-abot sang Mascara Festival magpadayon lang sa pagkanay bala kay parang matigayon gid, no? O 2 years grabe nga pag sa aton mga kauturan pag tinir sa ilang mga balay sa bulan sang Oktubre nga kuntani ilagaw ni nila, no? Kay laktanay na di Berlin mo, no? Sirado ang pila mga dalan. Pati ang nagabaligya sang ice water makagilansya ni makakita sang dako, no? Sa among nga festival. Berlin, pamatian tang pahayag ni Mr. Frank Carbon. Well, in the Mascara, on the business side, this is good for us. Kaya we need people, especially turista, who will come here and spend. Magadugang ang kwarta nga magasulod sa Bacolod. Di lang sa Bacolod, kundi aton man nga mga resorts. Kaya makadto man na sila sa resorts. No? So that's very good. Ang aton lang di is mabantay lang kita nga how bad is the pandemic by the time nga magmaskara. Kaya nali, bala mag-alert level 2 or 3 kita. We don't want nga lockdown naman kita liwat mo. That's the worst thing, no? So it has to, two extremes. Very, very good for the business. Damo kwartang tao, malibot ang kwarta. But in the same time, amo maning nakulbaan ka nga dapat by that time, ang pilog na Pilipinas ari na sa alert level 1 o ay nag-alert level 1. No? O mag-normal na. Kaya kung nag-ala Pilipinas, nagsaka agad. Like, I think monitor ko man siyang news, ang Metro Manila, sige saka. No? Oo, ang Western Visayas is number 2 after Metro Manila, number 2 ang Visayas, no? So amo lang nang atong daan naman nga hindi naman mag-lockdown pero kita sa China, no? Oo. Dapat calculated na risk. Pamatyagan ta kung pwede, kung hindi. Kag kung daw medyo di nagitama, dapat may precautions lang o kung grabe gid unta ton. No, hindi na pwede nga thinking. That's very bad. Oo. Kaya lang kabulan. Kabay pag magtayo yun na niya, kaya ko na sa bagay, hindi natin sagad yung siling yung mapapirde lang kita sa virus. Magpapirde lang kita sa COVID. Diba lang kaya apektado na ginato ng ekonomiya, Bombo Grace? Kung kayo sa gani, trangkaso, maluko, kagidya mo. Ang COVID, total, bakunado naman ang kalabanan. Yes, Berlin. No? Kakalabanan nga malagaw. Siyempre, i-ready kid ang mga tawag pa lang vaccination card. Kudad ang booster nga card. Sa mga way pa na nakapabakuna, dugay-dugay, may expire ng mga bakuna. Gan bakal sa gobyerno, kindly grab na sang opportunity kay libre pa ini, ka maibato, kagidya kung vaccinated ka. Ilabi na kung kadamo bala sa mga tao sa lugar nga imo kadtuan. Sige, sa gihapon, Ma'am Berlin, ang mga nagapatigayon sa nagpaghatag bala sa mga vaccines o kung ang vaccination area ta open sa gihapon. Patubulok pag kita booster, mayo pagid. Oo. Ada mo na kuno mayo nga tublok. Ano ka nga nakadlaw mo ha? Wala. Pati ako kakadlaw. Pero amo na ko mayo nga tublok. Kita mo ganyan, conforme ganyan si Bumulito, di o? So, dire sa ato, numerindo, naka-avail na kita sa first booster shot, no?
Kaya So, total, kaya naman libre na. ba din siya, Bombo Grace? Gastuan isang gobyerno isang dako, kanugon kung mag-expire lang ni mga bakuna nga ini, hindi magamit. Yes, gonggid. Kadamo pa actually, Bomber Arlene, ang wala pa mabakunahan, no? Because sila yagat, na naman ako no sa umamo, wala mas lagagwa. Pero, syempre, hindi mo malikawan nga magkanto ka sa syudad, Bomber Arlene, nga emerhensya, wala. May pangitangan, just like with hospital, pangitangan kayo vaccination card. Amogid. So, wala uban na tanay kaya subong nga pwede na gani makapareserva dira, makakuha sa mga kiosk ang galakson na dualin dira sa Biasa Kino Drive, di ba? Gina-close dira eh. Oo. Ramos, kadto dito sa Lagun. And maiba na pang mga areas sa palibot sang plaza, sa may Araneta, sa may NGC, di ba? Bombo Grace? Mga areas, Bomberlin, nagatatak na sa mga kauturan. Sadya naman yung nagtanay, especially yung mga nag-aubragin ba sa mga area. Oo. Ano na yan? TSTS na na, mag-abotang tiyempo. No? Mga nagabaligya souvenir, no? Makakwarta naman sila. Yes. Wala sa perdidre, Berlin. Unless kung galagaw ka lang niya. Gasto ka lang, galagaw ka lang eh. Sa mga magalagaw, temprano para dapat mapabuka dira sa mga hotel. Kaya kalabanan na kuangin din ang fully booked, bala? Yes. Iban ginaparentahan naman ang ganin nila, mga condo unit nila or room abidra sa balay. Basta taho mo lang bala. Iban na ganin niya, kung bilog sila nga pamilya, balay naman ang temporaryo nga ginarentahan nila. Yes. Iban, may lang kung may mga parente din sila ng Berlin, hindi makagasto, no? Saan gasto? Kagaw ka lang, makagasto mo. Pero kung may kantuhan ka kuno, doon ka na mo ba kuno kwarta mo na, oh? Oo. Budlay lang na ako na maglagaw ka, pero ka-happy. Gid mo, pagpuli mo bala, nga problema ka kaya bisan na do 5 na lang bilin. Yan pero at least nakatambong sa Mascara Festival, nakakita artista mo, Berlin. Mga karukadlaw na kita, preparahan ng persa mo. Yan suod ko. Bombo Grace, so thank you, Gid. Yes, so Berlin. Ini si Bombo Grace, yun ba talaga report para sa Mansang Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Gracelyn Labaton. Amo ni sa mga ginapreparahan kay titotal nagaganaga nagaman ni kagalabanan na vaccinated na. In fact, sobra na gani kata sa 100% sang target population sa Bacolod ang fully vaccinated. So, time na gid man makaresume ni mga aktibidades nga nagapatiyog sa aton nga ekonomiya. Kaya basta may mga festivities sa gani kadamo gid sang nagalagaw. Bisan lang mga photographers na nakakadto diri sa aton sa National sa Bacolod. Kaga syempre may mga mahimata diri. Kaga ang tuyo nila balang makalibot sila sa mga kasyudaran nga nagapatigayon sa festival. Amo ni domestic and foreign nga mga turista. 40 minutos sa Banwa na kaligad sa taknang kalasan Nueva Ecija. Kolabos na ang aton nga tiyempo diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kitabwa sa muman sa gihapon nga oras sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat, nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi. Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata.
Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best Kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, mga misteryo sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan, apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong panatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad sang Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. sa taon matahong na sugilanon sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Nahadlok ka niya ako sa dugo. Hindi ba lang nga may phobia ako sa dugo? Kagun mahimo pa lang. Idigid ako gusto nga makakita sina. Sige trapuan ko na lang inisang panyo ko. Ara na. Wala nagatulo ang dugo. Kagamay man lang sang pilas ko nga ini Madali lang ni mag-ayo. Kag hindi ka na magkabalaka, Chiska. At dali na. Mapadayon na kita sa aton paglagaw sa unhan. Wala! Nakita ba ninyo nakita ko? Ato? Ina. Nagkahibalo ako sina. Amoy na ang gruto sang Lourdes. Kag nahamtang sa babaw sang bungyod. Kadamo, gidya sa nahibalaan mo, Chilya, no? Ay, hoo, gali. Pwede kita nga makakadto, dira? Pwede siguro, Apang tama kataas ang sakaon mong hagdanan, ho? Kag ginapatihan, nga kung maisip mo sang husto kung pila ang kabugusan nga halintang sang hagdanan nga ina, pwede ka na makapangayo. Aba? Matuod, Jillian? Bisan anong pangayuon mo? Ihatag niya? Oo. Kadamo sa nagapati sina. Ay, kuna mo, dali na ka mo Masaka kita sa hagdanan nga ina. Daisy? Nga nagdulog ka? Si Chiska. Do hindi na siya makasarang magsaka, Kalayo na sang antad niya sa aton. Hoy! Chiska! Dasiga na dira! Madali na lang kami makalambot sa ibabaw, ho? Oo. Dali lang. Ay, mapahuway na ako sa makadali. Ay, kaya hindi na gina ako makasarang, Masunod lang ako, Ay. Ate, sige ha. Magsunod ka na lang sa amon. Dali na, Days.
ko na matikang ang akon mga tiil. Ay, ato na sila nga duha, oh. Kalayo na sila katama. Samtang ako, nadulaan na ako sang kusog sa sobrang nga kakapoy. Piyungon ko na lang ang akon mga mata. Agod nga makarelax ma ako sa makadali. Oh my. Bay. Ang dagway ni Jan ang nakita ko. Oh my. Kag hinali lang ako nga nakaangkon sang kusog. Oh my. Kag nagbalik ang kapagsik sa akong lawas. O hindi. Kag ano ini? Nadulang kakapoy nga kinabatsyag sa akon mga tiil. Anay ka. Masunod ako sa ilan ni Daisy kag Jillian. Ay, madalagan ako pasaka sa hagdanan niya ina. Hinapon na ako, Jillian. Amuman ako. Kahinay sa inyo. Hoy! Jessica! Hala, kadasig siya, haw. Dalapawon pa lang kita, ho. Yes! Ari na ako! Naunahan ko ka mo! Hala, paano niya nabuhat ato? Halos na gani siya gina makataklad. Milagro ba? Kadamo ka isang tao diri sa ibabaw, no? Kag nagasindi sila sang kandila. Oo man. Tadali, masindi man kita. Hala, tulukan ninyong tigulang nga nagapungko sa higad, ho? Hala, tigulang na siya katama. Puti ng tanan niya nga buhok ko. Kag may ginauyatan siya nga karatula. Nagapanghimalad siya? Dali, mapalapit kita sa iya. Lola, nagapanghibalad ka gali? Ay, oo. Gusto ninyo nga magpahimalad? Oo, pero wala kami sang kwarta nga ibayad. Uy, Jessica, nagkaano ka ba naman? Nagapati ka mo sa mga himalad? Hindi na matuod. Ako, Lola. Gusto ko nga magpahimalad. Sige. Magpungko ka diri sa tupad ko. Oo. Iduhol sa ako ng palad mo. Ari, Lola, Hindi. Ang nakita ko sa iya palad, dugo. Nakibot gid siya sa makita niyang palad ko. Malain ini nga palatandaan. Sa sunod sang malawig nga panahon ko, sa buluhaton nga ini, amo pa lang ako naka-eksperyensya sini. Mas maayo kung hindi ko na lang siya pagsugiran sini. Lola, ano ba na nakita mo sa palad ko? Wala. Wala, iha. Ang maayo pa, gamitan ko na lang ikaw sang tarot card. Madali lang, ha? Kay bukaron ko ini, kag balasahon.
Magabot ka sang 3 ka baraha, Inday. Oo, Lola. Ay, ara na, Lola. Magpamati ka. Ining 3 ka baraha nga ini, nagasimbolo sang kahapon, subong, kag palaabuton sang imo kabuhi. Hinali lang ako nga ginkulbaan nga hindi ko man mahangpan. Ibutang ko sa lamisa, ha? Ginbutang niya una sa lamisa ang isa ka card. Kag makita ang imahe sang isa ka babae nga wala sang bayo. Amo ini ang laragway sang imo kahapon. Anong buot mo silingon, Lola? Bantog ang ngalan mo, bisan sa diin lang nga forte. Tungod sa ginaangkod mo nga katahom, hindi maisip ang nagahangad kadagadayaw sa imo. Madamo ang nakakilala sa imo. Oh my God! Daisy! Hustong ginasiling niya. Popular ka sa eskwelahan, di bala? Apang, may di paghangpanay ka mo sang mga ginikanan mo. Hindi ka gusto nga magrebelde sa ila. Apang ipakigbato mo kung ano ang ara sa kasing-kasing mo. Kag sa bakita ko, sobra ka kung magpalangga. Ginkuha naman niyang isa ka baraha. Kaginbutang sa lamesa. Abo naman inyang baraha nga nagasimbolo sang imo subong. Suno sa baraha, ginapatungan ka sang 2 ka ido nga ilahas kun gabi. Isa ka babuot, kag isa ka mapintas. Dako ang kinalain nila nga 2. Apang, isa lang ang handom nila. Kag ina, abo ang bulan. Kag ang bulan nga ina, amo ikaw, Inday. Kag isa sa ila ang magadulot sa imo sang trahedya nga ikakibot sang tanan. Ang 2 nga ini, pareho nga may bahin sa kasing-kasing mo. Pagapakamahalon ka sang sobra-sobra sang tawo nga ginalikawan mo. Sinong tawo nga ina, Lola? Kag sino ang 2 nga ina? Ambot, wala ako makahibalo. Nagdasig pagid ang pagkubakubas ang dugan ko. Daw may ideya na ako kung sino sila. Ari ang katapusan nga baraha. Ginbutang naman niya ang katapusan nga baraha sa lamesa. Diyos ko, pareho sang una nga baraha. Nakita ko diri ang madamo nga dugo. Ay! O Diyos ko! Ang tao sa baraha! Nabitay nga suli! Hindi! Patay ka, Daisy! Malain niya ang palatandaan! Nagsala ka, Inday. Lola? Ang baraha nga ini, amo ang simbolo sang inyo palaabuton. Isa ini kapaandam, ilabi na gid sa imo, Inday. Sa akon, Lola? Oo. May atubangon ka nga hitabo sa diin. Kinahanglan mo nga magpili. Kinahanglan mo ini nga pamensaron sang maayo.
para sa kaayuhan sang tanan. Hindi kagid magsala. May wala ginalauman nga bagyo nga isa sa inyo nga mag-abyan amo ang mangin apa nga saksi. Ha? Apa nga saksi, Lola? Apa nga Ano ba lang matabo, Lola? Ano ang matabo sa palaabuton? Trahedya bala? Ginuryata niya ako sa kamot. Inday, halungi ang kasing-kasing mo. Labaw sa tanan ang kaugalingon mo. Hindi ako makahangop sang buot mo silingon, Lola. Mahangpan mo gid ina. Ay, si Lola bala mo. Ginapahog mo lang siguro kami. Dali na kamo Malakat na kita. Pangitao na nato ng mga classmates naton. Ari ang bayad, Lola, dali na kamo. Hindi ako mapamtang sang ginhambal sang tigulang nga manog himalad. Daisy, Chiska, Jillian. Uy, hala. Si Ma'am? Ata dali, palapitan na naton siya. Ay, amaw Diyos ko. Kaina pang pangita namon sa inyo. Abi-anay namon ni Miss Villas kung nagtarang na kamo. Sorry gid, Ma'am, ha? Nagbulag kami sa grupo. It's okay. Sige na. Magbalik lang kabo sa bus para nga makapanyaga na. Okay, Ma'am. Kag madamo gid nga salamat. Nakapauli na kami hilin sa field trip namon. Apang wala gihapon na dula sa pinsar ko. Ang ginhambal sang manog himalad sa akon. Kag hindi mahimutig nga nagabatsyag ako sang kakulba. Ano man? Nagahimo-himo lang bala siya sang istorya? O kun basi kun matuod gid man nga makita niya ang akon kapalaran? Magabian sa dagarinyo sa pagpumati ang magabatang umagsukong sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Mas Paradio Bombo! Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw.
Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kompleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni.
Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang kardaba, banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amos sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Verna, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa atong panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Sa edad ko sa mga 30 anyos, wala pa ako sang nasalapuan ng babae nga nakapasar sa akong standard. Nga makaupod ko sa isa lang kabubong. Wala ko pa ginapaminsar ang kasal. Tungkol hindi pa ako handa sa mabugat nga responsibilidad. Hindi man ako gusto sang sobra kaalam nga babae. Basi kon mangin pareho ako kay daddy. Nangin sunod-sunuran na lang sa asawa niya nga wala sang iban, kundi ang ako niloy. Tungkol tama ini kaalam nga sahi sa babae. Para lang nga makapalagyo ako sa pagkadominante ni mami. Nagbakasyon anay ako dira sa resort ni Claro. Ang akong best friend halin sang high school pa kami. Tubtub nag-college. Kag nahibalan ko nga kinahanglan niyang duga nga lifeguard diri. Gani nag-apply ako. Ano? Nagbuang ka na ba, Lamig? Ikaw, matrabaho sa akong bilang lifeguard? Kaganong malain dira, ha? Sige, Damig. Pasugtin na lang ko bala. Wala sang kaso sa akong kung pilang isweldo mo. Kay ko nagaplano akong mag-tiner diri sa Madugay. Daw ano ka Dugay? 3 weeks? Binulan guro. Pero paano negosyo mo? Anong ginahimo ni mami, oh? Sigurado ako nga hindi nila ito pagpabayaan. Ano man lang ang 6 kabulan man? O kung isa katuig nga wala ako sa opisina? Sa sulod sa malawig nga panahon, mo pa lang ako nga wala makabakasyon. sa consent nila kag knowledge? Gusto ka ginmig? Manmig. Siguro kung natabuan nga isa ka ng kaordinaryo, siguro nga empleyado sa inyo opisina, awol ng status mo, Mig. Kag wala ka na sa barikan pang trabaho. Hindi gidabi magpasugot si mami nga magbakasyon na ako. Slave driver niya ako. Gusto niya nga buhaton man sa ako nang ginabuhat niya kay daddy. Pati mga personal ko nga lakat, ginahilabtan niya. Kay kuno, hindi kuno ako pwede nga magpulaw. Kay may hearing ako o kung meeting nga dapat nga tambungan aga pa. Pero may kami nagabaisay sinamig. Kay sining karon lang, gingamitan niya ako sang emotional blackmail. Amo ba na, Meg? Oo, Meg. Kay kuno, sa akon man kuno gyapon niya ibilin ang kabuhian namon. Nga kuno, hindi ko mangpan nga kinanglan ko nga matun-an ang pagpadalagan sa amon kabuhian. Samtang ara pa sila. Kung sa bagay, may punto man si tita. Well, nahangpan ko ang version niya, Mig. Pero hindi naman maglambot sa punto nga madulaan ako sang panahon para sa kaugalingon ko nga kalipayan, hindi bala? Abi mo, Mig, ginatratar niya ako nga daw school kid pa. Aga pa kag mahalin ako sa opisina. Dapat madiretso ako dayon pauli sa balay. Oh my God. 30 anyos na ako, no? Abang hindi ako makaibalo kung ano gid ang akong gusto. Kung anong gusto ko nga buhaton sa kabuhi ko. Kag feeling ko, wala ko sa na-achieve. Hindi pa ba na yung na-achievements, Mig?
Bisan sa pinaka mga krisis sa ekonomiya, pero nagapabilis si gahapon nga mabakod ang inyong negosyo. Oh, tanawa, kung nadumduman mo, madamo sa mga negosyo ang nagsira, sining nagliligad lang at tinuig. Mig, hindi lang ako nagapalakat sa ngamon kabuyan. Si Mami gihapon ang nagapadalagan sini. Kag malain pa, kay pati kabuhi ko. Daw gusto pa niya nga i-handle. Siguro, nakatutok lang sa imong iyang atensyon, Mig. Kaya ang duha mo ka mga utod, may mga pagabuhi na. Kagtungod nga, nag-iisahanon ka lang anak nila nga lalaki, hindi sila dapat nga mapaslawan sa imo, Mig. Kagari pa, oh. Ang iban nga mga grandparents, naga-enjoy sa pagatipan sa ilang mga apo. Apang si Mami lain. Oh, nga naman. Do hindi malapit ang buot niya sa mga apo niya. Oh, aba? Oo, Mig. Sa sobrang focus nila sa negosyo. Bisan nakapuli na sila sa balay, padahon giyapon ang diskusyon nila ni Mami kag Daddy. Gani wala sila sa panahon sa iba nga bagay. Magluwa sa pagpahilabot sa mga personal affairs ko. Gani muna eh. Si Manang Jenny talagsa na lang ginalagaw sa balay ang iyang mga anak. O Tiano, wala pa ba na kamo sa plano ni Sylvia nga magpakasal? Wala, Mig. Ano? Nga ahaw? Kuan eh, pareho kami nga hindi seryoso sa relasyon namon eh. Wala labot sina. Hindi gusto si Mami sa iya. Ha? Apag madugay na kamo nga duwa, hindi ba na? Gusto ka. Pero nga aman, ano ba lang hindi na gusto ni tita kay Sylvia? Ang tipo ko nun ni Sylvia, among hindi masaligan nga klases ng babae. Hindi siya ko namangin faithful wife. Oh. Isa pa, wala pa sa pinsal ko mag-settle down eh. Basi kung ginanag ka lang ni Mami mo, Meg, tungkod kadamo sa mga babae nga nagkapanuwag sa inyo balay. O hindi gani, madamo sa babae nga nagapangita sa imo sa opisina ninyo. Ay, wala ko nagahambal sa mga babae nga mag-contact sila sa opisina. Apa nga malain, kaysa balay sila yan nagakadto. Imagine na bala kung paano sila atubangon sa nga kuniloy. Daw ginapananaw ko pang isina sa pelikula, Meg. Ang pelikula ba ni Rosemary Hill, nga ginadala niya nga role, among overprotective lang nga iloy sa iya nga anak. Pero, anika. Nga, Meg? Dugay nalain mong istorya, Migaw. Batunan na lang ko, Bladri, Meg. Batuna ako, diri. Sige na. Batunon mo bala ako sa pag-ubra diri or what? Desisyon na bala? Make it fast. Meg, hindi mo na kinahanglan nga magtrabaho diri. Makatinir ka diri tubtub saan kung saan gusto mo. Pero Meg, hindi nang gusto kong matabo eh. Madali ako matakan kung wala ako sa ginabuhat. Ay, maka-enjoy ka man diri kung gusto mo. Abi mo, Mig, mas thrilling para sa akon ang trabaho sang isa ka lifeguard. Ano? Oo. Bisan wala sang sweldo. Gusto ko gid matilawan. Ay, bahala ka na lang gani Mabudlaman kung hindi ko ikaw pagpasugtan. Kibasib na kung hindi ka mag-abot sa akon kasalaw. Ikaw nga daan ng best man ko, Miggy. Anay ka? Kaya na ko panapyaran nga
daw wala nag-untat ang tulok mo dira sa may bintana. Ano? Ano nakita mo dira sa idalom? Mig, sinong babae nga to? Atong sa shower area, oh? Anong color sa bikini niya? Buwang. Ang ginatumod ko, among babae nga nagasuksok sang blue nga uniform. Okay. Si Verna ina, Mig. Best friend ina ni Bea. Nga, type mo? May boyfriend na balas siya? Well, so far, wala. Wala pa man. Ba? Maayo ka gin magkuha sa empleyado, Pero Meg, warning ko na kadaan sa imo, ha? Broken-hearted din na siya, abi mo lang. Ano? Oo. Kung may plano kang magpangaluyag sa iya, apang hindi mo man ang pagseryosohon, kalimti ng ideyang ina, Meg, ha? Spare her. Tapos hindi man ako makapati. Niyang amo sinakagwapa, kag kaseksing nga babae. May mo ba nga padugon sa isa kalalaking kasing-kasing? Ako ang among lalaki, Mig, Jomar. Ano? Daw na hinalian gid ako sa ginhambal ni Claro. Apang nakadayaw ako sa katampad niya kay Bea. Ay, gusto kong utani nga palapitan si Verna. Apang ginapunggan ko lang ang kaugalingon ko. Basi kung magdugang pagid ang kainit niya, kung makita niya ako nga nagasunod-sunod sa iya. Ay, hindi ko malikawan nga makumparar siya kay Sylvia. Hindi si Mami kay Sylvia. Tuod tama ko no ini ka-liberated. May kalib-in na abiinis ang unay. Antes naging kami. Kagbahuyugon pagid siya sa sosyalan, sa mga partis. Pero mas nga magalain pagid siguro si Mami kung makaibalos siya kung sinusubong ang ginausikan ko sa nga kuntion. Nagbuang na siguro ako eh. Mas ginpili kong lugar nga ini. Kabangin tao ni Claro, sa dito sa akong matahom nga opisina. Sigurado gid nga mo sining mabatian ko kay Mami, oh. Amo galing nga wala ka nagpahuli kagabi tungod kaupod mong babae nga ina. Hindi siya maayo para sa imo, Jomar. Hindi. Himali mo kung user siya. Ay. Apang husto si Claro. Ara sa akong nasentro ang atensyon sa ako ni Loy. Ako na lang ang ara sa iya poder eh. Apang kabuang sa akon. Ay. Kagari naman. Hinali man nga nagbalik sa kaisipan kong natabo sa kasal. Kaya sa resepsyon nila ni Bea kaklaro. Wala sang kadlok na nagpakita sa iya kasuplada si Verna. Kasuplada magli sa babae nga ginpaslaw mo, Mig. Ate ampo ka na? Mig, kalimti ng pagpakyut mo sa iya? Of course not. Oh? Kilala mo ako, Mig. Hindi ako basta-basta nga magampo. The more nga ginabudlayan ako, the more nga ginadugangan ko gid ang paghandom kong makuha siya. Mig, batuna na lang naguba na ang record mo sa babae nga ina. Hindi si Verna sa imo
Gani wala ka na sa mahimo dira, Mig. Sa tuno sa panghambal mo, Mig. Do hindi ka gusto nga madula sa panulok mo, Hindi ako maguntat, Mig. Nakaibalo man ako. Nga may rason ko nga ginpersonal niya ako kung mangakig siya. Bisan suplada siya kag buringot siya, nakaibalo ako. Nga front lang niya inasakon. Nagapati ka palang ginapainitan ka niya? Tugod may gusto siya sa imo? Precisely, Mig. Pero, edi ayan tungod, wala ka sa napili nga oras, agod nga kuniton siya. Amo ba lang ng style mo, agod nga mapahigog mong babae sa imo? Nagakalingaw abi ako sa iya, kung makita ko siya nga nagakapikon sa akon. Kaya ginakusmuran ako. Besides, ginabuhat ko ina para nga madula ang iya atensyon sa imo. Kaya, siyempre, malimtan ka na niya Oh? Sige ka. 2 kadlaw na lang, kaslon ka na kay Bea. Paano kung tintaron ka niya liwat? Oh? Hindi ka magsiring nga may ginaplano pa si Verna nga buhaton parang hindi madayon ang kasalaman nga diwa ni Bea. Imposible ina, Meg. Nakasugilano na kami sa maayo. We can never tell. Lain ang lakat sang utok sa babae nga ito Kay po sa iya. Kado kadalom gid sang ginapaminsan niya. Pero, ngang hindi mo na lang siya pagpatulan. Ano? Oo, makaisa lang. Para makita niya ang iya ginapangita. Isa pa, siyang nagapalapit kag nagatanay sang iya kaugalingon. Nagapakadlaw ka ba lamig o kung seryoso ka? Pareho, Meg. Abi mo, Meg, kung gago lang siguro ako, patulan ko siguro si Verna. Oo, ako ko nga matahom siya, kag mas sexy siya sa kay Bea. Kag bas ko ga apil niya, o galing hindi lang ako, Meg. Hindi ako gusto nga magubang bas damnag niya, kag mas nga hindi ako magpasugot, nga maguba ang pagsarig sa babae nga ginahigugma ko. Bay, best friend sa Libya Gani, ginakabi ko man siya marapit sa akon, Meg. Kuha na bimig daw ka nami tudluan sang leksyon. Meg, hindi na lang pagpalala pa ang pagdisgusto ni Verna sa imo. Sundan na lang kung anong gusto niya. Bisan pirmi niya ako ginadestino sa Tower 1. Obvious, Mig, nga ginapapalayo niya ako sa kadamaan. Partikular na sa iya. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Verna nga iyaman ginpasakop kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong panatuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. May duha, kakasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lolo. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Tristan. Kung mangyari man aking mahal magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na.
kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Kapag tayo lang dalawa ang laging magkasama. Nakabati ka bala sang ginambal sang aton pastor? Sa bugos mga kabuhi? Ha? Ako? Nagpasalamat ako. Kay wala sang iban nga ara sa sulod sang simbahan nga nakabati. Kay kung makabati sila, buhato nang lakita nga kaladlawan. Pero ang wala ko gidya maluyagi amo si pastor. Nga nagaog yun siya kung ano ang ihambal sa iya. Bisan nga magsiling siya nga dosa gago ka bala mo. Ay oo, maupo din na siya. Ha? Kag may dala pa ngayuhom. Matuod na iya. Tani, ang gusto ko bala sa aton pastor, makaibalo siya magsiling nga hindi. Kung hindi matuod. Kag makaibalo siya magsiling nga, oo, kunusto. Kag, oy, nakakita ka sa iya asawa? Ha? Kalaw ay mamayo mo? Ang iya bayo, tama kalipot, kag may laso pa sa likod. Ano pa, nasalaan sa nga tigulang nga bata. Kung sa bagay, nakahangop ako sa iya. Kung amos na ang banang mo makita sa sulod sang tanan nga oras, natural lang, nga lingawon mo na lang ang imo kaugalingon. Bisan pa nga daw talang-talang ka nga sahi sang alibangbang. Ako? Ay, wala. Kuya nagasapa kung ano man yung bayuon ko. Hindi kaya pareho sang iban nga babae ya. Nga nagabayo sila ya sa suno sa gusto sa mga lalaki. Ako ya? Wala ko isang batasan niya nga magpakanubo sang akon kaugalingon. Bangod lang sa mga lalaki. Amo niya nga akon kabuhi mo. Kag komportable kuya. Kay wala ko isang pake kung ano man ang ihambal sa mga lalaki sa akon. Carmen, nga akig ka sa mga lalaki. Hindi kaya akig sa ilaya Wala lang ako ya maluyag sang ilay nga batasan. Pero, naluyagan ko yung imo bana mo. Oo. Ang iya batasan niya, lain. Kung may ara pa yung mga lalaki nga sa banta ko, may pulos sa kalibutan nga ini, ang tiyo sang doktor sang bana mo, kag si Kapitan Aurelio. Naluyagan ko man si Kapitan Aurelio. Kaayo sa iya, kag mabinuligon niya klase sang tawo. Oo man. Kung sa bagay, maayos si Kapitan Aurelio mo. Ugaling, makailinit siya nga tao. Kag ano naman ang nainitan mo sa iya, Carmen? Wala siya gana nga magpangakig. Bisan ano pang ihambal mo sa iya nga makapaakig sa iya. Pero wala siya nagapangakig ya. 20 ka tuig na nga ginhimo ko na sa iya. Pero wala gid magliwat ang iya dagway. Amo man gihapon. Wala ba na siya makaibalo nga may mga tinaga nga makapaakig sa iya, haw? Apang makapaayo gani kung hindi siya mangakig, Carmen. Mangin mapalaro ng asawa niya. Ay ako? Hindi man ako yung maluyag magpamana sang isa ka lalaki nga tama kabuot. Pareho kay Kapitan Aurelio. Sa ano siya makaaway kung wala siya nagapangakig nga sa isang bana man? Carmen, sinugali ang babae nga ginpangasawa ni Kapitan Aurelio? Wala ako makaibalo, sina.
Wala man ako makahibalo nga may ginapangaluyagan sa nga babayi. Sugo sa makilala ko siya. Amo na siya sina. Ginausikan niya ang iya kaugalingon sa pagpanakayon bilang kapitan sang bapur. Nag-retire lang siya sa pagkakapitan sa mga 5 katuig nang nakaligad. Kagbati ko, ang tanan nga bahin sang kalibutan, nakadtuan na niya. Pero wala gid kuya makabati, nga may babayi siya nga ginapangaluyagan. Pero madamo naman ang nakibalo, nga mahirap sila nga mag-abya ni Elizabeth Dorimdes. Ang babayi bala, nga amo ang pinakamatahom sa lugar nga ini. Ang laom sang tanan, si Aurelio kag si Elizabeth, mga dayon gid sa ulihi mo. Pero wala gid ina matabo. Si Elizabeth, wala gid siya makapamana. Kay man, napatay siya, nga wala sang bana. Kag si Kapitan Aurelio naman, wala nagakalipat sa pagduaw sa iya lulubngan, kag magbutang sang bulak. Nga si Elizabeth man mismo, ang nagtanom sa iya nga lagwerta. Amo gali? Wala ayan sang pagtamod si Kapitan Aurelio sa iya? Hindi lang ako makapatod. Nakabati ako sang una, ang siling sang iban, kung nga nga wala makapamana si Elizabeth. Ano kunong rason nga wala magpamana si Elizabeth? Sang magpista kuno diri sang una, nagtambong ang gobernador, kag nagbayli ini kay Elizabeth. Kag pwerte gid kuno ang pabuga ni Elizabeth mo, kay siya lang kuno ang ginbayli sang gobernador. Kag ang gobernador naman niya, wala nagasapak sa iban nga mga dalaga, nga nagahulat ba lang nga baylihon niya. Kag sugod sadto, wala na nagasapak si Elizabeth sa mga lalaki nga lokal. Ang lalaki lang nga pareho lang sa gobernador, amo lang ang iya ginaintindi, kag wala na sa iban. Di amo na amo na ang kabangdanan, kung nga wala siya makapamana. Amo gali? Pero abi mo, may natukiban ako nga rason kung nga wala makapamana si Elizabeth. Ha? Ano nga rason? May ginatago siya nga likom. Likom? Ano nga likom, Carmen? Si Elizabeth, may ginatago nga balatian. Ha? Ano nga balatian? May makahaladlok nga balatian, Kristal. May batasan si Elizabeth nga kung maakig, nagasulod sa iya nga hulot. Kag pang-iton ang iya nga aparador. Ano? Oo. Amon ang matuod. Kung maakig siya, nagasulod sa iya nga hulot. Kag dito, pang-iton niya ang iya aparador. Ang iya bala aparador nga nahuman sa kahoy nga mulawi, haw. Kani, perti ini katiga. Kag indi madutlan sang iyang ngipon. Nagaiba ng sang jutay ang iyang aparador. Sus, kadamo sang agi sang ngipon ni Elizabeth mo. May kaliwat bala sila nga buang o kun aswang? Wala man kuno. Ang iya man ang ginikanan ang makahibalo sina. Kag sa ano ka nakahibalo sina, Carmen? Ginsunod ko siya. Sang magsunod siya sa iya nga hulot. Kag nakita ko gid ang iya nga ginbuhat mo. Sus! Nagangurob siya sa kakig. Kag gindamhagan niyang iya aparador. Mayo na kay wala ini matumba. Bisan pa nga ginahandom niya nga dumugon. Ay, wala niya matumba ang aparador. Gani ang ginhimo niya, amo lang nga magsagad sang kagat sa aparador. Hasta nga magpuas ang iya nga kakig. Kag pagkatapos, abi mo, anong ginhimo niya? Nagyuhom siya, kag nagatubang sa espiho, kag nagpanghusay siya. Kag sino naman ang ginpangakigan niya? Ang isa ka lalaki nga nagbisita sa iya Wala niya ini maluyagan, kag sa iya kakig. Ginpaok pa niya ang iya nga aparador. Carmen, wala na ba sang iban nga butang nga ginkagat niya? Wala na. Kag amo lang tong iya nga aparador. Kag abi mo, sang maghimo liwat sang iya nga aparador, ginpabakod gid
Agod nga hindi na niya madutlan. Nakahibalo man bala sina si Kapitan Aurelio Partisina? Wala ako makahibalo, Crystal. Pero, amo inang nainitan ko gidjabla kay Kapitan Aurelio mo. Wala gid siya nagapanugid bisan ano kung hindi niya gusto. Uy! Natapos ko na lagali burda ang bayo sang bata nga dala ko. Ay, Crystal, mapauli na ako. Ate, sige Magbalik ka gid, Carmen, ha? Ay, oo, mabalik ako. Kay madamo pa ako sa isugid sa imo. Sige, malakat na ako. Ate, oo, maghalong ka. Sila ang maghalong sa akon. Gilbert, matuodahin ang ginasugid sa ako ni Carmen. Nakahibalo ako nga nagapamati ka. Ambot lang. Siya lang nakahibalo kung matuod o kung hindi ang iya ginasiling. Apang nakasiguro ako nga bisan madugayan ka mo, may makalingaw sa imo nga hindi ka matakaan sa paghulat. Nagsiling siya nga madamo siya sang isugid sa imo Bisan sa amo lang sina. Nakahibalo ako nga tampad siya nga makigabyan sa akon. O kung bisan kay sino. Nagustuhan ka niya. Kag nagustuhan ko man siya. Patod nga makibot gid sini si Kapitan Aurelio. Magabot kita karon. Kag malipay siya. Tungod na nagpangako kita nga mabisita man sa iya. Kag subong, gintuman nato nina. Tanawa ining balay nga daan sa malapit sa suba, Gilbert, Do kasubo kayo dira, Wala ako sang makita nga tawo nga nagakadto dira. Kag do sa makatilingala, Nga wala man naton makilala ang naga-star dira. Samtang nga sila man lang ang malapit naton nga kasilingan. Ay, kanugon. Ngin isla maluyag makigabyan sa aton. Sila lang kuntani ang aton malapit nga kasilingan diri. Wala mo pa bala makilala tong babae nga suno sa imo. Matahom kayo? Wala ko makadumdum nga magpamangkot kung sino siya. Kag wala ko na siya makita bisan diin. Gani napinsaran ko nga estranghero lang siya diri. Kagin kalimtan ko na lang. Gilbert? May nakita ako nga tao nga gulpi lang nagliko sa banas pakadto sa balay ni Kapitan Aurelio. Kag masugata gid naton siya. Nakita ko man siya. Mataas siya, kag maambo nga lalaki. Kag nagasuksok siya sang bayo nga smarty kaayo. Malaba ang iya burangos, kag nagalambot ini sa dughan niya. Kag amo man ang malaba niya nga buhok. Lapaw ini sa hawak niya. Sino siya, Gilbert? Kag maathag nga didto siya naghalin kay Kapitan Aurelio. Hindi siya mananagat pariyo kay Kapitan Aurelio. Ayan. May katapos isang pamilya nga nag-star sa ibabaw nga bayan sang lugar nga ini. Kag suno kay Uncle Dave, madamo sang pamilya dira nga manggaranon. Apang daw mga lain ulo. Ang nasugatan naton amo si Elias. Si Elias Mugatar. Katapos siya sang pamilya nga pila ka bisis nga naperdi sa eleksyon. Apang hindi gihapon magpati nga naperdi sila. Sa katapusan, nakalambot gid man kamo sa akon kubos nga puloy-an, Gilbert. Crystal? Pungko. Magpungko kamo. Kapitan, nakasugata kami sang isa ka tawo, samtang nagapakadto kami diri kaina.
Kag suno kay Gilbert. Si Elias kuno ngalan niya. Oo. Siya yun na. Sino siya, Kapitan? Isa bala siya ka propeta nga nabilin sang nagligad nga panahon? Hindi. Politika ang rason kung nga ang nag-amos siya sina. Inang pamilya sang mga mugatar, Castro kag Makupa, daw pulo sina mga lain ulo eh. Napartida ina sila sa dua ka partido. Ang Partido Abante kag Partido Sulong. Ining si Elias sa Abante ina sa iya. Kagamo man ako. Pamatyag ko daw nagakabuhi lang ina sila sa politika. Sa may 15 katuig na ang nagligad, naghiwat sa eleksyon. Grabe ang pagig-away ni Elias para sa iya partido. Nagapatigin ini siya nga madaogid siya. Gani nagsaka siya sa stage, kag magpabutyag nga hindi niya pagutdan ang iya buhok kung hindi sila magdaog. Kagasta subong, wala sila makasaka sa puder. Wala sila magdaog. Kag nga nakita ninyo ang resulta subong. Dali na lang makalambot ang iya buhok sa iya kitin. Anong ginsiling sang asawa niya, Kapitan? Wala siya sang asawa. Soltero siya. Pero kung may asawa siya, wala magyapon sang mahimo. Agod nga maguba ang pagpanumpa ni Elias. Manpulo sila 3 ulo eh. Amo man si Alexander nga utod ni Elias. May ido ini silang kadako kaayo. Kaya sa mapatay ang ido, gusto ni Alexander nga ilubong ini. Sa lulubngan, kaupod sa mga Katoliko. Apang wala sa gintugtan nga ilubong ina. Wala sa gintugtan nga ilubong dito sa lulubngan sang Katoliko. Ang iya ido, gani ginlubong niya ini sagwa. Sagwa sang finsa, sang lulubngan. Pagkatapos, wala na siya magsulod sa simbahan hasta San-O. Kung Domingo, ginadulong niya ang iya pamilya sa simbahan, pero siya nagapungko lang sa may lulubngan sang iya ido sagwa sang finsa, kag nagabasa sang iya Biblia, samtang sige ang misa sa sulod. Sang tagumatayo na si Alexander, ginhambal niya ang iya asawa nga ilubong siya sa tupad sang iya ido. Apang naakig ang asawa sini. Nagsiling ang iya asawa nga hindi sa gusto nga ilubong ini sa tupad sang ido. Kung mangyari man aking mahal na ikaw at ako'y magkatuluyan, mundo ko'y parang langit na, mundo ko'y parang langit na, kapag ikaw ay laging kasama. Ang pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Ang puso ko'y iyong iyo, ang puso ko'y iyong iyo, at sana'y sa akin lang ang pag-ibig mo. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Si Marigold kag si Crystal. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Kapag tayo lang dalawa ang lagi magkasama. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! Ano ang
masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan. Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research sang Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cell sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma?
kag kaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalulod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalikip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang sab-a nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang sab-a nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano
ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue. Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo, kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6, kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties.
Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Philippine Standard Time, 23 minutos na nakaligad sa tagna alas 11. Welcome sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Odto. Pizza 22 sa bulan sang Hulyo 2022. Biyernes karon nga daw, Biyernes edisyon sa ato ng pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna ng mga balita lokal, national kay international. But siya po dyan yung anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones, tubtubila sa tag ng 1:30 sa hapon. Sa atong pagpangalagad, subong nga unto pag-uplang kita sa aton mga Bombo reporters. Subong man sa aton mga Bombo correspondents, ina-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Welcome nato matag palamati sa bilog ng Western Visayas. Subong man sa aton matag palamati sa bilog ng kalibutan, pinagi sa aton website sa www.bomboradio.com. Kaya pinagiwan sa aton Bumbo mobile app. Sa karong badwa, makita ka mabatihan kita pagi sa Facebook Live kag YouTube channel sa nga Bombo Radio Bacolod. Kanto na kita sa aton nga mga nagapanguna nga mga balita. Una kita banwa sa aton nagapanguna nga mga balita lokal. Bacolod Express Service Office sugura na. Amo ni sa ang version sang Santuanay Boss Bacolod one-stop shop, no? Sa time ni Mayor Bing Leonardia, amo ni siyang tawag, boss.
Bacolod one stop shop, no? Subong Bacolod Express Service Office. Sa tiyo naman iniya ni Mayor Albi Benitez. Ang boss nimo na siyang Biso. Biso, nagabiso-biso na. Samtang sa pilawig ka mga pagkatalakayo naton subong banwa, asawa sa okon himata sang ginbungguan sang salakyan ka Prime Water, nagreklamo diri sa Bumbo Radio bangod ginutod kuno ang assistance nga ginatag si ila. Kaya suno sa complainant ang ilang ay mata bidridin sa sining mati niyon. Di amo gina basta aksidente, way kagidasang ang mahimo sina kung may himata ka na aksidente nga nagbidridin, ang pinakauna gid nga magabulig sila dira. Ikaw mismo iyang natungdan. No? Sige. Kag samtang NPA padayon nga naga-insister nga hindi inkwentro ang natabo kundi masaker nga gintunaan sa kamatayon ni Nika. Doon naman itong isa ka hubin pang Amazona nga napatay nga taga Cebu nga batag isang Will Hoffman nga doktor dito sa Cebu. Gina-insister sa gapang karon sang New People's Army nga hindi inkwentro ang nagaluntad kundi isa ka masaker. Wala sa kapasidad nga magbato ang ilang mga hangaway sa ginapang lutang ini para kan sang lutang sa mga soldado. Pagpanguka sa mga spaghetti wires nagapadayon. Kag pasyente sang dinggi padayon nga nagasaka sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Mangin kaupod naton karon sa pila ka porsyon sa aton ang platuntunan ang aton Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Kay grabe karon ang mando ni Governor Eugenio Bong Lacson sa tanan nga mga Municipal Health Officer, sa tanan nga mga City Health Officer, dapat may arasang task force gigin na tukod sa pagkontra sa sining dinggi. Otherwise, kung wise na singa may makumplay sa diri at mag-aatubang sila sa gobernador. Kag sa pinapay ka mga nagapanguna nga mga balita sa pila naman niya ka mga nagapanguna nga mga balita nasyonal sa aton mga kabyanan top stories of the day. Ang suna ni Presidente Bongbong Marcos, no, preparado na sa siliya ang mga tinion. Amoy nang lubos nga ginapreparahan, no, sang aton nga Philippine National Police kag sa pila pang kamaahin sa gobyerno agud mapasiguro ang iya sini nga seguridad. Mula ito mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. This time mga kabyanan, kuha na nato ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Unaw nato na naining reklamo sa isa naton ka kung sa nagpadulong diri iya sa Bumbo Radio Bacolod. Mga kabyanan, ini may kantanan sa aksidente nga nagluntad nga nag-involve sa salakyan nga ginapanagian sang Prime Water. Nga ginutod na kuno ang ila sini nga financial assistance kay ang biktima ang nabidridin kuno sa subong ti wala na sang maplangabuyan. Amo na nga nagpadaangat diri sa ila sini nga concern, no, kung ano ang pwede nga mahimo sila diri matapos nga nabungguan ang ining biktima sa salakyan sa Prime Water. Hindi kaliniya ka ang driver, hindi kaliniya sila regular nga iya ka Prime Water, no? Kundi agency, no? Agency ang may naghandle sa sini mga driver kag pila ka mga nagatrabaho sa Prime Water. Amo ning Diamond Agency. So interview natong karon ang ila sini coordinator si Dorin De Oro kung ano gini ang matutuod nga natabo kag ano ang mga assistance na nga natag sang ahensya sa sining na aksidente, no, ining na bungguan nga karon bidridin suno sa tagreklamo. Kuha ko report sa piyang linya Bumbo Gracelyn Lubaton. Please come in. Bombo Dan, liwat nga nagkadto diri no ang bayaw kag utod sang biktima
no nga ginbungguan o kung nabungguan bambuan sang nagligad lang nga June 23, 2022 no sa dira nayon bala sa Circumferential Road, Las Palmas, Barangay Taculing, Bacolod City. So, ang biktima diri bamadan, amo si Elmer Cabalcin Jr. No, kag subong bedridden na siya. Nakagwa naman siya sa ospital. At ang ginatawag nga assistance bombodan, ang ginahangyo, kag ginapangabay pagin sa iya sini kapayaw, kag iya utod. No, kay single na siya, si Elmer Cabalcin. So, bombodan nagkadto diri si Ma'am Winnie Mar Cabalcin kaya iyang bana nga nagapanawagan sa Prime Water nga buligan ang ining ilang himata nga makabakal man bala bumudan sang bulong no kay bedridden na siya so wala pa natapos sa bill bumudan pero ang ila sini nga bill nga may bulong pa nga kinahanglanon. Yes, may bulong pa nga kinanglanon. Kagado ang isa ka bulong dito, 3 times a day na siya pamudan. Actually, may reseta man kita nga nabaton no, kung napakita nila sa aton. Kag, ang bill nila pamudan, may na-carry isang iya ka Bacolod City, malasakit, bala? No? So, wala na sila balayran sa bill nga 200 or more than 200,000. So, ang ila lang sini nga ginapangabay sa Prime Water Bombodan nga magbulig man tani sa ila. No, kay tungod nga ila sini nga trabaho na bayaan na Manila Bombodan kay naga-respond no, naga-assist sa ila sini nga himata nga sa subong. Sinong wala na nagatrabaho subong? So, Bombodan, according ang nagkanto diri ning isa da lalaki, isa babaye? Oo, mag-asawahay ni sila. Mag-asawa ni sila. So, bali sila gid nga duha ang wala na nagtrabaho. Oo, according sa ila, Bombodan, nauntat na sila sa pagtrabaho. Kay balik-balik sila, Bombodan, sa pagpangayo sang assistance man bala. Ang isa't ani sila, ya mo lang magparik-parik sa pag-process sa papilis. Ang isa matrabaho gid ya Mantay Bombodan. Pero kay duwagin sila kuno permi opo. Kaya mo ning may ara nga daan nga na pasyente kung may pagid kamo trabaho nga duwa ti ano na lang na karon? Gani, ti mabudlay man may sa ila. Patungod lang sa pagparik-parik kay ang pasyente ni balaran naman sa ila balay. Yes, ara na Bombodan sila balay nakagwa sa ospital sang July 16. Anong ginaparik-parik nila kuno nga mga papilis? So, mo na Bombodan ang ilang ginaparik-parik, amo ni ang assistance ni nga magakikan sa Prime Water kay ang kabunggo ni or nabunggo bala Bombodan sa sining biktima ang service sa Prime Water amo ni Mitsubishi L300 no so ang nga time di ang agency sang ining driver no kay may agency ni siya sa number mo gani kagina nga naghatag sang assistance pero bulong walang to Bombodan no bulong kag iban pa bing galamito no sang pasyente so wala na sa post na stop na to so ining Prime Water wala gid ako na may naghatag or may ginhatag Bombodan. Oo, kati pwede man lang hindi maghatag ng Prime Water, isalakyan na sa Prime Water, pero ang nakabunggo, nagatrabaho to ya sa agency. Kag ang salakyan may insurance na siya, nakabayad ang insurance, wala pa? Ako pa na Bombodan, ang wala ko kuan kung nakabayad. But, ang investigation sa mga kapulisan ta Bombodan, wala pa ni gani na na declare sa ila kay tungod nga ang ginkantuan nila Bombodan kagapon bala wala to kuno ang investigator ti balik ko nila may TV naman to kaya amo nang ginahulat mo ang investigation man sa mga kapulisan. So balikin ang lano ng traffic investigation kag tanang mga papilis para mabayaran sila sa insurance sa salakyan. May insurance sa salakyan mo once siya maka-aksidente baka bunggo wala labot nga sa kabubuto na abi sa tagiya mahatag siya. Pero ang actually ang mahatagin man sinaya sang balayran amo ang insurance amo nang rason kung nga ang salakyan mo ginapa-insured mo kay once nga maka-aksidente abi may natugahan siya sang damage physical kuan abi injury or napatay ang gimbungguan ang insurance na iya malukdo sang balayran hindi niya nga ang nagapanagiyas sang salakyan. Yes, Bombodan. Kagat Bombodan nagkadto naman gani sila kuno sa barangay bala.
no, para nga magpangayo man sang assistance para nga maka-respond man ni ang prime water. Mm-mm. But according sa ila ti wala gid amo lang na pamadan ang sa bahin sang agency Oo. sang driver. Amo na gani nga dapat ipa-intindi naton sa mga kultura nato, no? Basta gani mga mga aksidente, may salakyan nga kabunggo sa imo. Kung may yatag man ang tagiya sang salakyan nga assistance, iya na kabubuton. Hindi mo na masiling hastamintras, tagaan ka sang assistance, no? Kay ang matabo sina i-process na ang inyong i-process na ang insurance ang salakyan. Kag ang insurance magalantaw na sa kung ano kadako ang damage sa gintuga, kung grabe gid ang kahalitan na disable ang nabungguan. Dra man nagabase pagid kung pero usually ang package na sa insurance naka-fix na mo kung pila ang balayran sa kung ano ang damage sa gintuga sa isa ka tawo, Bumbo Grace. Amo na sa pamadan. So Sa imong istorya, it seems nga wala pa nakaproseso ang ining mga complainant nini. Oo, pamadan, no. Ang aral lang sa ila subong amo lang ang sa hospital bala nga bil kag reseta. But regarding sa natawag nga investigation, no, wala pa bodal kag ang ila siningin asikaso ang assistance nga mahatag kun tani sa ila. Tani ginuuna nila si kaso ang sa insurance, yung insurance yang may talagaan gid yung si ila mo. O sige, abi pamatian tang payag sa complainant, abi. So, pabadan pamatian ta kahayag ni Ma'am Pinimar Cabalfi. Sige, dali gid lang. Daw wala diri. Sige, abi. Una sa tanan, mayong aga sa atong tagpalamati sa Bumbo Radyo, Bacolod, sa bilog nga Pilipinas. Ang concern ko kunya, nagpalapit ako liwat sa Bumbo Radyo kay para maklaruhan ang parte sa akong pasyente nga nabungguan sang service vehicle sang Prime Water nga natabo sa tong June 23. So after mga 10 days nakumato sang pasyente kag nakabugtaw pero critical gyapon ang yakabuhi. Kag subong nakagwa na kami sa ospital pero bedridden siya gyapon. Yara siya tubo sa puwa kag naka-NGT ang iya pagkaon. So ano ang ginistoryahan niyo sa Prime Water? Last niyo ginistoryahan? Ang ginistoryahan namon sang una namon nga settlement sa sa summoner sa Barangay Felisa nga mahatag sila, mag-provide sila sang tanan nga kinahanglanon sa among pasyente kung makagwa na sa ospital. Pero sang pagkagwa na sa ospital, nangako sila nga bakla nila sang bulong ang pasyente sa amon nga ginistoryahan. Pero sang July 16, pagwa namon, wala nila mabakal ang required nga bulong para sa kaayuhan talis. Kaya may mental bala ang iya na igo sang pagkadisgrasya. Pero before siling magwa ang patient, ma'am, nga bayaw, no? May ginhatag ang Prime Water na assistance niya? Wala may ginhatag ang opisina o ang agency sang Prime. Kay under na siya ka agency nga Diamond Express and General Services ang driver. So, ang salakyan, iya ka Prime. Ang ginhatag lang nila is nag-provide sila sang blender para sa pagkaon, suction machine para sa tubo sa puwa, and then ang oxygen tank. Amo lang na siya ang ilagin provide. Ang Prime nagatag? Ng agency. Ang agency, yes. Ang driver? Oo, naka-under ang driver. So, ang Prime zero dyan? Wala pa. Pero, may cash nga nabatong halin sa agency sa driver? Ang agency sa driver, naghatag first nila nga financial assistance is 2,000. Then the next week, naghatag sila 3,000. Amo lang na tanan 5,000 cash lang amo na baton. Aside sa blender? Oo. Sa ibang So, sa Prime Water, wala pagid. Wala pa may naghatag ang Prime Water. Pero Water. sila sa inyo? Wala man sila ga-istorya kay ang coordinator lang. Coordinator. Ang coordinator? Oo. Aside sa agency sa driver? Amo na siya ang coordinator sa agency ka driver lang. Pero Prime Water itself, wala? Wala. Bali siya lang ang ga-relay. Kami maistorya, i-relay niya lang sa office kag sa iya agency. Okay. So, wala response?
Wala pa response, kaya hambal niya kagapon, nagkitanay kami. So naghatag siya nga dapat sang 16, nahatag siya. Sang bulong, kagapon naghatag siya. Sang iya nga ginbakal nga bulong, si Miss Doreen Di Oro, Ang driver. ang coordinator. Naghatag siya sang bulong nga good for 3 days para sa utok sang pasyente kag ang iya nga multivitamins. Sino galing? Ano kayo pangalan ka driver na na? Si Sir Glenn Villamento, taga Barangay Felisa. Ang pangalan, kabayaw. Si Elmar Cabalfin, Pinagay edad sa name. 30 years old. Ako pala kay ma'am. Construction worker. Okay. Single. Single. Wala sang nagabantay sa iya, except sa inyo. May ara kami ginhired nga bantay, mga kabalo bala magamit sang iya nga mga aparato ang may knowledge good about sa usage ang oxygen and suction machine. Hindi nyo na po ang bayan na sa gitna. Ginapangutang, ma'am. Pero subong wala na kami kahatag sa iya katungod nga gaprangka kami sa iya, wala pa kami ihatag. Oo. So, ang bill sa hospital, sino ang nag-settle sa inyo ng covers? Bali, ang bill sa ospital, ako na siya nagpalakat, nangayo ko bulig sa Malasakit Center, kag sa point of service, sa POS, nga no balance billing siya. Dali, wala man sang may nahatag ang ilang nga company or ang prime water, bisan ng driver, bisan piso sa bill, wala. So, panawagan, di ma'am. Nakaka-blatter niya actually, no? Oo, naka-blatter ni siya sa backup 6. So, panawagan, sabi ma'am. Panawagan ako tani sa company or sa agency sang driver nga Diamond Express and General Services nga kung pwede tani no, mabuligan nyo man kami nga makater nyo ang balaklon nga bulong sa ang pasyente kag ang iya nga pagkaon kay kami nga pamilya wala man kami ubra tungod nga na disgrasya siya kag ang dira namon nga paano siya mag-ayo kung wala siya gasigi inom bulong palat. Di sina ang gwa niya, balik kami sa uno, kada inom niya bulong, mauntatan 2 to 3 days, untat naman. Di ang ginapangayo namon, nga mabuligan tani, especially ang prime water, kay ila ang salakyan, ma'am, no. Amo na siya ang ginapangayo gid namon, kay kami wala kami sang provide sa among pasyente. Amo lang ang mag-provide namon, ang amon ko galingon nga bulig sa iya pag-atipan. Kapalapit ka mo sa police, sa iya na ilang investigation sa tabo. Wala pa man, ma'am, pero actually, ara na ang CCTV footage, ang recording, siguro kay si Sir Lanyuhan, ang iyang investigator, sang ayong sadto nga insidente, day off pa siya, so tomorrow pa siya namon mamit kung ano ang balita sang amon nga kaso. Pero wala pa kami pakita sa CCTV. Wala pa. Ilugang ka pa. Kung pwede tani ako, ma'am, kapangayo sang bulig sa atong tagpalamati nga mabuligan kami bala, ma'am, kay pigado kami, may pamilya, may bata man ako nga ginapakaon, wala kami trabaho nga mag-asawa, tuhod na apektuhan kami sa natabong aksidente. Kasi tuod lang, sa Mayo pa na mamangyalawas, bisa may colostomy na siya, gobra na siya, mamula na siya makasagod sa amon. Tituod. Oo, kami may ubraman, ganing usyo ako, galibod-libod ako pagkaon. Kung ano lang nga makwartahan, tituod nga ginatag sila nga problema sa insidente, wala na kami may makuha. Subong dalang pa kami, kundi kami makuha sa inugbakal namong bulong kag pagkaon. Tapos at nga panawagan sa prime water. Panawagan tani ako sa kumpanya sa prime water, kung pwede lang, gapangayo ako sa inyo nga mili nga mabulig. Tungod nga pigado man kami mo. Hindi man kami kakaya nga magbakal sa iya nga bulong. Tani, mabuligan nyo kami financially, hindi nga dabo pa kami istorya mabatian na rin sa agency na dapat ma-counterpart kami sa ila gasto. Ano ang amon nga sala sa ila? Nga naipit na gani ang amon pasyente. Kami na ang dihado, kami pa ang ma-counterpart. Ano ang ila rason? Sila ang responsable, hindi kami. Amula na, ma'am, salamat, gid. Mamudan. So, nabatian ang panawagan ni Ma'am Queenie Mar Cabalfin, ang bayaw yasini amo ang biktima. So, mamudan ang aton sining mga tagreklamo ara malang dira sa nagahula no maati man sila sang kahayag sini sa
sa tiyak nga ano bumadan ang concern sinibala no nga kinahanglan nga ini nga problema matapos naman no kag matuldukan ang issue sa diri sa nga prime water sining nasambit nga biktima. Mamadan. Yes. Agi mo ta subong, no? Tawgan ta si Doreen Di Oro, ang coordinator sa Diamond Agency, nga sa diin under ni sa ilang agency, ang driver ka Prime Water. Daw kag may lang gani kinakatag si Ma'am Munadia Hardin, ang general manager sang Basiwa, sa nga number sang coordinator kay siya lang man ang kontak ko dito sa Basiwa bala. Tinagsiling ko kung basi pwede niya masabat ini. Siya nagkadlaw gani si Ma'am Hardin siya ay kwan niya ining iyan ka agency no. Daway gi ko sang knowledge na di kag hindi na ni sa amon nga kwan abi wala na sang papel sila diri. So amo na ginatag niya si Doreen Di Oro, patawagan tabi sa kay Bumbulito. Sige. Coordinator sa Diamond Agency. Tanong ta ginabi kon ano ang mga natang assistance kag dapat siguro may ma-assist ni sila nga ma-process na yun ang insurance. Kay may insurance sing salakyan mo maning magabayad kay kun sagad sila ka tukso sa prime water ay wala na yan magluwas sa gilamang kun ang prime water may ara sang kaluoy nga mabatyagan nga magatag sila sa assistance. Pero kung wala sila sang kaluoy nga mabatyagan mangkuang bala manghugas na sang kamot masiling man na yung prime water siya nagkuha kami gani agency kay parang kung ano yung mga problema ang agency na masabat kay natamara na kami ang magsabat sa mga amuna tiwag kita no rimalaso gid patawgan naton si Doreen Di Oro. Ma'am, nagatawag kami na subong sa imo nga number. Okay, lain nga number ang gatawag kay ang basi di siya magsabat kay lain nga number. Pwede na sa siguro Bumbulito nga tiksan anay nga nagatawag no iya ka bumbu radyo nagatawag no kay may ara mga tao nga nagasabat kun wala man nagapakilala nagatawag hindi makontak not completed basi nagsala ang akon nga pagbutang sa number ariyo kuabing number kuabing number ini basi sala tong akon nga gin butang blang nga number sige ara ara siya sa may blue nga color no. Tanawon nato nabi kung ano ang matabo ang ano ang payag si Bumbo Grace no sang coordinator sang Diamond Agency. Di makaluluoy man tuod ko na bidridin aning pasyente ti ano abi ang mahimo sini kag isa pa ti tuod man nga may punto man sila hindi man na ileya sala. Gusto mo bala magpabunggo Bumbo Grace? Gani man mamodan ti basudaan pasyente kag amo pa ng sitwasyon bedridden urgently needed ang mga bulong. Pero ang ako nang ma-advise sa duwa na sa mag-asawang na nagkanto diri no for the meantime nga wala pa sa mga assistance nga nag-alabot hindi nyo gidanay pagpabayaan inyong trabaho. Kung may ara man na pwede magbantay da sa pasyente nga kabataan nyo abida nga pwede magbantay sila na ipabantayon ang inyo yang trabaho hindi niyo hindi niyo pagpaapektuhan. Kay karon ano na lang matabo karon kung ang aksidente to way nato kwartang ibakal sa pagkaon. Kamo naman way naman kamusang ibakal kay way naman kamusang ubra. So kinahanglan hindi pagpabayaan ang trabaho, no? Samtang nagaulat sa assistance. Okay, this time sa piyak linya ang coordinator sang Diamond Agency si Ma'am Doreen Di Oro. No, sa piyak linya ma'am, live ka subong mabatian diri sa Bumbo Radio Bacolod upod mo karon si Bumbo Daniel. Mayong udto. Mayong udto, sir. Good afternoon. Ti Ari may nagkanto diri nga mag-asawa daw utod ni bala niya ang aksidente to bala nga nabungguan sang salakyan ngaya ka prime water nagakuan di sila nagapangayop bulig kay kuno wala na sang assistance nga ginatag sila may mga bulong pa nga balaklon kuno ma'am. Ay, kay sir, kadapon, nakita na kami na ginatag ko sa iya ang bulong, ang vitamin, parang bulong para sa, kay Sir Elmer, ang nakabung na. Oo. Bali, sir, nang wala pa kami nakatapos dito sa barangay,
may schedule pa kami na sa July 27. Okay. Dito. Isang July 20, isang nagpalupon kami sa barangay. 1 million asang ginapangayo nila for assistance for settlement. 1 million para sa assistance and settlement? Oo. Oo, sir. Sang July 20 sino ang sang July sino ang 20 naghambal sina nga nagdemand sang 1 million nga settlement? Sa kay Miss si Miss Kinimar Cabalfin, ang sister-in-law ni Elmer Cabalfin. Okay. So amo na ano kuno ang iya nga ako no nga 1 million? Ay do ang first na sa sir nga pag namon dito sa gusto na is a lifetime gid ang pagano namon sa kay Sir Elmer. Aso lang nagamba giniswinan sa sang lupon nga hindi na siya pwede lifetime kay accident sa mo. Hindi na siya nato napulong ang aksidente matabo na siya. Pero kami wala na sa namon ginpabayaan. Kaya ako ginasaran nag-asikaso halin sa ng pagbunggo na mo. Nabungguan na sa sang June 23 mga around 9:50 PM nanawag na siya ang sa namon katawo nga may bungguan sila. Ako, ang ko as a coordinator, nagkadtok ayun sa Station 6. Ginstorya ko na ang police nga na gano'n nag-investigate. Tapos, ginpakita na namon kaya wala pa nagabot ang pamilya. So, pagka June 24, nagkadtok naman ko to, wala pa dyan ko. Ginbilin ko nga ako number dito sa hospital. Okay. Para makontak ko. So, hasta na nga pagka June 26, nanawag na ko sa investigator. Nagamba ako sa police station. Basi pwede nyo kami mabuligan nga mapangita ang pamilya ni. Ay nag-Mr. X na siya. Hindi na siya si Elmo Cabalfin. Tapos nagbulig si ang nag-investigate nga under sa case ni nagkadto sa barangay Takuling. Kaya mo to ginbilin niya ako niya number at nga nakakontak na sa June 27 ang pamilya. Okay. Ang first na contact ng pamilya sa akon, si amo na si Elma Cabalfin. Amo na sa iya nga second nga sister Kiliman. Nasa kamagutod mo? So, pagamot to sir, nag-start kami meeting sa June 28. Ay gusto na mabalaan kung kamusta na si Sir Elmer kaya hindi kami to kapalapit sa sulod ng hospital. Ay dapat ang pamilya lang. So, amo to ba namon nga kasuhon yung ma'am, i-text mo ko, amo niya ako number, tagon ko ano mga need. Okay. Kaya para mabalaan namon kung ano to sa ang kondisyon niya, kaya ang pamilya lang dito mismo ang makapalapit sa hospital. So, amo na sa natabo, gidya nga tapos na, sa pagka-July na, naghatag na kami assistant ng 5,000. Okay. Ay Cabalfin. Kaya hindi sila kung pila, kaya syempre hindi pa nato mabalad, kaya wala pa nagawa ang mga medical ni sir kung kamusta sa. So sige kami nakibot na lang kami ng pagbatak sa July 5 para barangay Pilisa na Queenie, ang sister-in-law. Tapos, ginsa na yan ang amon nga driver nga si Glenn. Filamento. So, nakadlo kami to. Kaduwa na kami magsumon. Kaya mo to, pensigit mo yung Japon hatag ya sa amon yung mga bulong. Kung ano daw mga pinalanan siya. Basta, tagaan niya lang po. Sang resita. Nagwa na si Sir Elmer sang July 16. Nagwa na siya. At tumako to Japon sa hospital. Asa na sir, ako na ang nurse nga gabantay sa iya. Nga sir, nang hubog na si sir sa nakabunggo na alcoholic. May alcohol na si sir sa pagkabunggo. Sang nabungguan siya? Sa nabungguan siya. Tapos, hindi ang driver ang may alcohol, kundi ang ginbungguan. Hindi. Ang amon driver siya sa present of mind kasi sa kondisyon. Kaso lang gatara sa base lang sa green light. Tapos ang stop light is naka-green light mo. Kaya paglabay sa amon niya siya nag-atras, tapos nagbalik sa liwat. So, diyan nga, naiguan siya. Pero naman, kaya na-storya ko. Nga, ang sa iya is matunaw malang sa bulong. But, talagang, family. Pero ma'am, nag-autodotod yung mga signal? Hello. Pero doon nag-autodotod kasi pangita labi sa mayo nga signal, abi. Okay, sige. Okay, Okay na, sige, go ahead, ma'am. Oo.
Bali si ano na nang wala nagambal ang family nga kabalfin or si Miss Queenie Mar sa amon nga si Sir gali may sakit nga colostomy. Oo. Oo. So dara pagid si Sir nga naghina pagid kay tungod sa iya nga sakit nga colostomy. Okay. Oo. So nag-request siya sa amon si Miss Queenie nga may mga balaklos daw dito sa need ka na daw kay mahalin na sila sa July 16. Oo. So sa July 15 namakal na kami sang ginhambal niya sa amon nga mga oxygen tank nga ang oxygen tank maging baka na muna sang 10,000 nga worth suction machine oxygen kay tanan-tanan kung ano ang magamit niya dito sa ilang balay. Oo. 18,400 na sa sir ang napagwa namon para Okay. mabakalan na ang tanan nga gamit. Pagka next naman is namakal kami danay siya sa mga tissue ya, mga diaper ya para ihatag dito para sa ilang ano. Ang balang ko si Miss Queenie nga gaan niya ko sang reseta kay ako ang mabakal. Okay. So wala na siya kahatag sa akon sang reseta kay nangayo ko na sa iya. Kundi ang reseta sa barangay na kami nakita na yung moto paghatag sa amon sang reseta. Pero sir, ang ginapangayo tani namon sa iya, ang original ihatag niya sa amon. Kay kinalano na sa namon para i-process man namon. Aha. Amo na sang ginano ko siya. Ginabalaan ko na sa kay nangita kami na sang pagwa niya na nangita kami na sang ambulance mo para idulong sa dito sa Morsha. Kaya unang siling nila sa amon, idulong lang ka na daw sa kaya basta Bangga Bagun, basta sa Abada. Oo. Sila niya dito ka na idulong, tapos nag-change naman ang mind nila, idulong naman ka na daw dito sa Morsha. Okay. So nangita kami sa ambulance, nagambal ang ambulance sa amon nga kung gwa na sa Bacolod, dapat ang Morsha to dito ang ambulance ang makatodi para idulong to si Sir. Tinamangkot ko na kay Miss Queenie kung may to bilin sila balay para i-contact para makakuha lang sa ambulance. Oo. Wala to sila kano daw. Ay, wala to sila kano daw. Gaskwat lang to kano sila daw dito. Okay. Oo. Pero sa Amo na malipot siya, nga sir. pulong, ang tanan nga mga bulong nga kinahanglanon na provide nyo man. Yes, sir. Natag dyan namon nga ang bulong. Kaya ang resita na siya, hindi yun namatag sa amon. Sang last ng pagbarangay namon, amo na paghatag yes, ang resita sa akon. Amo na nga kagapon, nagbakal ko na kaginhatag siya. Naba ko siya kung ano maging madugang kami. Oo. Kaya ra man lang na may iway man kamo yung nagabalibad nga kung basta tagan lang kamo sang resita, mabakal kamo sang bulong. Oo. Okay. Ti daw naka-mention gyud man sa digina nga nakabakal kamo bulong pero kulang kuno. Isa to ka box, ang gimbakal ko to siya, sa mo 60 tablet to sa nga vitamins. Okay. Tapos ang bulong to sa nga 3 days, 3 days nang to sa ang bulong, pero baklo ni siya namon. Yung resita ganito, yung ginapangayon ko sa iya. Kay kada may resita muna pagbakal nyo. Oo. Kaya yung sabi, ang gamba saya sa akon, resita, ako na sa barangay Takuling. Kung siling ko sa iya, si din na sa ma'am, kaya baya ka no, magkita na, kami ka no pagapon, ihatag ya. Di wala naman sa naginatag, ang siling niya naman, ato naman sa NGC. Diba ko to, sa diingit wala ang resita, nakadto. Pero kagapon ka atubangay ka mo sa barangay. Tubangay kami tiya, nagtubangay kami. Pero ano ang sa kagapon anong latest istoryanan niyo sa barangay? Na ginano na kay pagambaya sang 1 milyon, ginambalan sa sang barangay. Nga mo to ginisplinan sa sang barangay. Tapos nagamba na lang sang ng bulong na lang kano pag ang pagkaon ang yatag. Ti sa bali nagamba ang barangay sa amon nga mabalik kami sa 27 pa. Ati sige ulaton tanan ko anong settlement sa 27 pero ang insurance ni way pagyapon ma-process? Hindi siya namon balang sa ma-process kay siya wala yung ginatag sa amon ang requirements. Kaya ginatag ko siyang requirements nga amon niya ako kinalanon, tagaan mo ko. Sili niya di sa amon nga, way na ganisa ka obra sang parik-parik sang prekurar sang papilis nga kinalanon, way pagalis la ka sumiter da? Ang medical, kaya mo ni sa sayo, kay dapat gali sang July 16 to galiya. Ginabit ato na to gali siya, ang billing galiya, dapat ihatag ya sa amon. Parang mga medical abstract ato to sa iya. Pero nagambas niya sa akon, wala pa kano sa iya, sa Monday pa kano. Kasi nagabot na ang Monday, wala man sa may ginatag sa akon. Kasi namuto nga
Abot ng Wednesday, dito yung ginhatag sa amon. Ah. So Wednesday ko pa yung nabaton, ang tanan, ang requirements ng ginhatag niya sa akon, ang abstract. Ang abstract, kagapon ko lang nabaton. Okay. Dahil ang statement of ano ya, amo to ya sa barangay na kami to nakabaton. Pero ang Kaya sabihin ko na tanan- sa ospital, hindi na kamo nagbayad. Kaya daw ano itong bayan, malasakit. Oo, sir, kay kami na sila nag-process dito sa Malasakit. Oo, okay. Oo. Kami ginayatan na nag-ihod. Mm. Oo. Sige, Para sige. hindi man sila Ma'am, mapatayan. anyway, kayo daw makakulabos kita bisang oras. No, makakuha lang ko sang update kung ano ang sabay July 27, kung makisuranay ka muliwat kung ano ang update sini, no? Kay ang akong gusto ko malang maibaluan, ma-confirm si mo dira kung may assistance yung mga kamunatag o kung wala. No, sir, pwede lang ko pa-clarify. Ah. Pa-clarify ko lang na ang si Sir Glenn Villamento under na sa agency namon, sa Diamond Express Agency. So muna nga kami ginaya ang responsibility nga matubang da. Kaya si Prime Water, client na siya namon. So, tani, si Miss Queenie, kaya ginpaintindi ko naman na siya na alin sa pagkitanay namon, hasta sa nga kami sa barangay, ginpaintindi ko ginasa. Wala man kami nagpabaya, kaya rin man kami siya sa mo. Kaya ang Prime Water, Walang naman gitna. sa obligasyon, kaya ang obligasyon na sa inyo mo. Okay, kaya nag-deployed namon ang Oo. ng mga tao, amon ay siyang tao. So kami ginaya manabat. Sige, ma'am, matawag lang ko na galing liwat, no? Kay doon lang alang igo sa oras. Salamat, gid, ma'am. Okay, sige sir, madam. Okay nga, salamat. Okay, i-maklarify gini sa July 27 may liwat sila kapag istoryanay. Ari na ang sa ato na pagbalik mga kaibigan, mangin kaupo na nato ang Bumbo News Center para sa ato nga Bumbo Network News. Standby. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ng Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Biyernes, ika-22 sa buwan ng Hulyo taong 2022. Sa ulo ng ating mga balita, ang Eastern Police District nagsagawa na po ng simulation exercise bilang paghahanda dito sa unang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ang PNP naman walang natatanggap pa na seryosong banta sa seguridad sa zona ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantalang Malacanang tumangging magsalita sa isyu ng pagbibitiw umano ni Executive Secretary Rodriguez 3 araw bago ang unang State of the Nation Address ng Pangulo. Nasa 4.9% naman na inflation rate sa Pilipinas, posible ngayong taon ayon yan sa Asian Development Bank. Itong no rally zone na ipatutupad daw ng PNP walang legal na basehan. Si Transportation Secretary Bautista naman naka-isolate matapos na magpositibo si COVID-19. Samantala may update tayo sapagkat 3 na raw itong namatay sa diarrhea outbreak sa Davao City. At sa international news naman, ang suspect na nangbugbog sa 67 anyos na Filipina-American doon sa New York nang mahigit 100 beses kinasuhan na ng multiple hate crime charges. Up live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami ang inyong mga tagapaghatid balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald Biule. Pat ngayon sa retalye ng ating mga balita. Nagsagawa na ng simulation exercise ang Eastern Police District o yung tinatawag na EPD bilang bahagi pa rin ng paghahanda para sa unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa Lunes. Ang simulation ay pinangunahan ng Mandaluyong City Police sa bahagi po yan ng EDSA Ortigas Avenue Flyover malapit sa EDSA Shrine na itinuturing na critical area dahil madalas itong pagdausan ng mga kilos protesta. Bahagi ng simulation exercise ang pagpapakita ng mga tauhan ng EPD ng mga posibleng senaryo sa araw po mismo ng SONA. Kabilang dito yung civil disturbance management o kung paano haharapin at tutuguran ng PNP ang mga individual o itong grupo na magsasagawa ng kilos protesta. Samantala, ngayong araw din ay nakatakda namang pangunahan ni Eastern Police District Chief Jerry Barrias itong send-off ceremony sa mga personnel na ide-deploy sa araw mismo ng SONA.
Samantala, wala pa umanong credible at seryosong banta sa seguridad ng unang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, patuloy naman umano ang monitoring at validation ng kanilang intelligence team sa posibilidad na magkaroon ng banta para guluhin ang SONA. Pero hindi naman daw nagpapakampante ang PNP kahit wala silang nakakalap na banta sa seguridad. Sa ngayon, sinabi ni Fajardo na hindi raw ikinukonsidera ng PNP ang pagpapatupad ng signal jamming sa SONA na gaganapin sa Batasang Pambansa Complex sa Quezon City. Ang pagpuputol daw ng signal ng komunikasyon ay depende pa rin sa security landscape at threat assessment sa araw mismo ng event. Irerekomenda naman daw ng security team sa Presidential Security Group kapag kinakailangang ipatupad ang naturang hakbang. Ngayong araw ay ipinatupad na rin ang gun ban sa Metro Manila na bahagi ng paghahanda sa SONA at magtatagal ito hanggang sa Hulyo 27. Aabot naman sa 21,000 na security forces ang i-deploy para siguruhin ang maayos na SONA. Kinabibilangan ito ng nasa 16,000 mahigit mula sa National Capital Region Police Office o NCRPO, mahigit 1,000 naman mula sa PNP support units at 2,974 mula pa sa mga coordinating agencies at iba pang peacekeeping partners. Samantala, maki-update tayo dyan sa Malacanang sapagkat mayroon pong mga lumitaw na balita na nagbitiw raw itong si Executive Secretary Rodriguez. Ilang araw na lang po yan bago ang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. At nasa Malacanang si Bombo Dennis Hamito. Magkakaibang testimonya o pahayag ang lumalabas ngayon dito sa Palasyo Malacanang kaugnay ng sinasabing pagbibitiw sa pwesto ni Executive Secretary Vic Rodriguez. Yan ay ilang araw bago ang ulat sa bayan o State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Lumabas kasi ang ilang impormasyon na si Rodriguez ay nagsumiti umano ng resignation dahil sa ilang usapin sa loob ng gabinete at palasyo. Pero dito naman sa pinakauling pahayag ni Secretary Trixie Cruz Angeles ng Press Secretary Office of the Press Secretary ay sinasabi niya na walang nakarating na ganong impormasyon sa kanila at yung mga lumulutang na issue ay kanilang itinatanggi. Ganun pa man, tuloy ang trabaho ng mga tanggapan dito sa Palasyo Malacanang kaugnay doon sa pag-appoint ng mga personahe sa iba't ibang ahensya ng gobyerno sapagkat ito ay pangunahing ginagampanan ni Executive Secretary Vic Rodriguez at mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Una nga rito ay iginiit ni Pangulong Bongbong Marcos na tatapusin nila, sisikapin nilang makumpleto ang gabinete bago pa man ang kauna-unahang State of the Nation Address. Yan ay sa darating na araw ng Lunes. Narito ang naging bahagi ng mensahe nitong si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos. Ang pagbuo ng kabinete ay tuloy-tuloy pa rin. Nakikita naman siguro ninyo ang mga bagong pangalang inaanunsyo namin. Gaya ng sinasabi ko, di man ganun kabilis ang ating pagpili, ay mahalaga na masusi at mahusay ang pagkilatis. Yan ang naging pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos sa kaugnay dun sa mga tagubilin niya, lalo na para dito kay Executive Secretary Vic Rodriguez. Pero nag-iba nga ang sitwasyon matapos umanong makatanggap ng ilang sumbong mula sa ilang mga grupo. Ang Pangulong Bongbong Marcos direktang nagsumbong sa kanya kontra dito sa Executive Secretary. Pero yung ilang mga pahayag naman galing sa mga miyembro ng gabinete ay kumukontra doon sa ilang initial statement. So ang inaantabayanan yung kabuuan na pahayag mula sa Palasyo Malacanang maliban doon sa tinitext kasi namin at sumasagot lamang may ikling mensahe mula kay Secretary Trixie Cruz Angeles. So inaantabayanan natin kung ano pang magiging takbo nitong issue na ito, Bombo Gerald, sapagkat napakaselan. 3 araw bago ang ulat sa bayan ay biglang kakalas ang Executive Secretary. So initially, ang sinasabi ay hindi totoo na nagbitiw si Secretary Vic Rodriguez pero hindi garantiha na walang issue o usapin sapagkat mamaya ay inaasahan namin dito maglalabas ng statement si Secretary Rodriguez hinggil pa rin sa naturang usapin. Bombo Gerald. Isang katanungan lang,
Bombo Dennis. Ano, naglabas na ba mismo si Attorney Vic Rod ng pahayag kaugnay rito, Bombo Dennis? Mamayang hapon ay ina-expect namin maglalabas siya ng statement. At yan ay sana sasagot na dun sa mga katanungan ng marami hinggil sa issue ng kanyang pagbibitiw o kung ano pa man o may nagpipressure ba sa kanya at iba pang mga usaping nakapaloob dito, Bombo Gerald. Ang importante ngayon ay tuloy ang trabaho. May umalis man, may papasok na mga bagong opisyal na parte ng Palasyong Malacanang. Ang importante, tuloy yung trabaho sapagkat mahirap malagay sa balag ng alanganin yung pakinabang para sa nakakarami. Lalo't maraming umaasa dito sa pag-aksyon nitong mga tanggapan na ito, Bombo Gerald. Okay, Bombo Dennis. Mula sa Palasyo Malacanang, Bombo Dennis Hamito nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! DOTR Secretary Bautista naka-isolate matapos pong magpositibo sa COVID-19. Habang may update tayo, 3 na po yung patay sa diarrhea outbreak doon po sa Davao City. Habang sa ating international news, itong suspect na nambugbog ng isang film, mahigit 100 times po yan, kinasuhan na ng multiple hate crime charges. Ang detalye ng mga balitang yan, abangan! Simula dati pa, favorite ko na magkape tuwing umuulan. At simula dati pa, favorite ko na ang Dunkin' Brewed Coffee. Kasi simula dati pa, its signature taste never changes. Kahit ilang tag-ulan pa ang dumaan. Simula dati pa, there's nothing like Dunkin' Brewed Coffee. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Posible umanong bibilis pa itong inflation rate sa bansa ngayong taon. Ayon sa Asian Development Bank o ADB, posibleng pumalo sa 4.9% itong inflation rate o bilis ng pagtaas ng presyo ng mga pangunahing produkto at serbisyo dito sa Pilipinas. Sa inilabas nitong Asian Development Outlook 2022 Supplement, itinas ng ADB itong inflation forecast sa Pilipinas mula sa naunang pagtaya na 4.2% noong buwan ng Abril, habang inaasahan pang tataas sa 4.3% para sa taong 2023 mula sa 3.5% na naunang estimate. Ayon po sa ADB, dulot ito ng malaking epekto ng pagtaas ng global commodity prices at yung patuloy na paghina ng piso, na una na ring tiniyak ng Bangko Sentral ng Pilipinas na mahigit or mahigpit itong nakamonitor sa galaw ng inflation rate sa bansa sa harap pa rin ng mga external risk. Samantala sa ibang balita, umakyat pa ang positivity rate o ang bilang ng mga nagpupositibo sa COVID-19 sa Metro Manila ayon sa Independent Monitoring Group na Octa Research. Iniulat ni Octa Research Fellow Dr. Guido David na ang daily positivity rate sa rehiyon ay nasa 14% noong July 15 habang tumaas pa ito sa 14.6% naman noong July 20. Hindi pa anya malinaw sa ngayon kung anong faktor ang nakakaapekto sa pagbabago ng trends, gayon din kung kailan maaabot ang peak ng COVID-19 sa NCR. Sa pagtaya ni David, posibleng makakapagtala ngayong araw, July 22, ng 1,110 na bagong kaso ng COVID-19 para sa rehiyon at tinatayang makakapagtala naman ng 3,000 new cases sa buong bansa. Sa kasalukuyan, mayroong 10,636 na new cases sa nakalipas na 2 linggo ang rehiyon ayon sa Department of Health. Ani David, ang kaso ng COVID-19 ay nakitaan ng pagtaas sa maraming lugar sa bansa. Ang bagong subvariants ng virus kasi ay mayroong immune evasive kung kaya't patuloy ang paalala sa publiko na maging maingat at magpa-booster shots na rin dahil ang immunity mula sa mga bakuna ay humihina paglipas ng panahon. May roon pong reaksyon dito pa rin sa sinasabi ng PNP na no rally zone na ipatutupad ng PNP at ano kaya itong reaksyon dito ng ilan nating mga kababayan. At may report si Bombo Annalise Soberano.
Binatikos ng Kabataan Party List ang tinatawag nilang desperate tactics na ipinatutupad ngayon ng Philippine National Police hinggil sa naging pahayag nila na kanilang arestuhin ang mga magsasagawa ng kilos protesta sa mga hindi mga freedom parks. Ayon kay Kabataan Party List Representative Raul Manuel, ang no rally zone declaration ng PNP sa may bahagi ng Commonwealth Avenue ay walang legal basis at ang hindi pag-issue ng permit ng Department of Public Order and Safety ay walang authority mula sa mayor ng Quezon City. Binigyang diin ni Representative Manuel na ang naging pahayag ng PNP sa media ay wala itong authority din para tanggalin ang kanilang constitutional right to assembly, expression, and protest. Una nang sinabi ng PNP na nasa 21,000 personnel ang ide-deploy para magbigay seguridad sa zona. Pero giit ng Kabataan Party List na ang nasabing hakbang ng PNP ay mag-intimidate sa mga gagawing peaceful assembly. Inihayag pa ng mambabatas na walang pagkakaiba si Marcos Jr. kay Marcos Sr. sa pag-mobilize nito ng mga pulis para supilin ang sibilyan. Ito anya ay mga maagang senyales ng authoritarian tendencies na inaasahang lalala pa habang ang publiko ay hindi nagiging maayos at ang administrasyon ay patuloy na walang kakayahan na pangasiwaan ang lumalalang krisis sa socio-economic. Inilantad lamang nito kung gaano ka-insecure at takot ang Administrasyong Marcos sa sambayanang Pilipino. Giit pa ni Manuel, walang lehitimong pangulo ang magnanais na pigilan ang kanilang mga mamamayan na magpahayag ng kanilang soloobin. Karapatan ng mga Pilipino ang magmarcha sa lansangan at ilantad ang tunay na estado ng bansa. Bukod sa Kabataan Party List, umalma din ang Anak Pawis at Bayan sa pahayag ng PNP. Samantala, paliwanag naman ng PNP sa pagtupad ng no rally zone ay para matiyak ang seguridad sa lahat ng dadalo sa zona ni Pangulong Marcos. Ayon kay PNP OIC Chief Police Lieutenant General Vicente Daunao Jr., last resort na ng PNP ang paggamit ng water cannons laban sa mga militanteng grupo na magsasagawa ng kilos protesta. Una nang inihayag ng PNP na ang Quezon City Memorial Circle sa loob ng compound ng Quezon City, itong circle, at ang Commission on Human Rights at sa loob din ng UP Diliman Campus na tinaguriang mga freedom parks kung saan maaring gawin o magsagawa ang mga kilos protesta sa Lunes. Mula sa Kamara, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Nakapitan daw ng COVID-19, hinimok ng Employees Compensation Commission na i-avail yung one-time COVID-19 cash aid. Paano kayo ito? Alamin natin kay Bombo Raymond Tinasa. Bombo Gerard, live tayo ngayon dito sa kahabaan ng Hilpuyat sa Pasay City kung saan sa aking likuran ay dito yung sakayan ng mga kapwa natin mga manggagawa na ito nga ay matinding hinagupita ng COVID-19 pandemic. Dito ngayon ay hindi mo ma-spelling yung panahon, maaraw, makulimlim. So, hindi natin na malalaman pa kung uulan mamaya rin sa ating area. At kung nga sa ating mga kapwa manggagawa, ito Bombo Gerald ay umaabot na sa 24,000 na manggagawa ang nabigyan ng one-time coronavirus disease COVID-19 cash assistance mula sa pamahalaan. Ayon kay Employees Compensation Commission Executive Director Stella Banawis, sa kabila ng naturang bilang ay tiyak daw ang mga itong marami pa ang mga apektado ng COVID na hindi nakakatanggap ng cash aid. Ang one-time COVID-19 cash assistance ay nagkakahalaga ng 10,000 pesos. Wow. Samantala, sinabi naman ng opisyal na kailangan pa nilang bayaran ang karagdagang 14,000 workers na eligible para sa ipamahaging assistance. Na itong bahagi na pahayag ni Executive Director Banawis. 24,000 pa lang po ang nabigyan. Alam namin na mas marami pa ang na-COVID-19. Pending po yung pagbayad. Hinihintay po namin yung budget for it for about 14,000 more. We are looking at paying them online also, hindi na po yung cheque mode. And yun ang datos po namin right now. 24,000 pa lang po ang
Baba Raymond? Yan, at pinag-aralan din na mula sa 10,000 ay gawing 30,000 ang cash aid sa mga kinapitan ng COVID-19 na mga manggagawa. Bombo Raymond. Live mula sa Pasay. Yes, Bombo Gerald. Paano yung mga halimbawa na COVID pero hindi sila nakipag-ugnayan o hindi inireport sa barangay, sa kanilang LGUs? Anong mangyayari dito, Bombo Raymond? Pues, maari silang sa kanilang sarili ay mag-apply. At ito ay para ma-accommodate. Pero ang pinakamaganda ay halimbawa sila ay positibo sa COVID-19, ang mag-initiate ay yung mismong kumpanya na mag-apply para sa kompensasyon o cash aid ng apektadong manggagawa. Yun nga, online yung application. So, halimbawa, pwede namang individual, ikaw na lamang, halimbawa, Bombo Gerald, yung mag-apply on your own, isubmit lang yung mga requirements, lalo na yung positive result na RT-PCR test para yun ang basis para sa cash aid na ibibigay ng ECC, Bombo Gerald. Okay, Bombo Raymond. Live mula rito sa Pasay City, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Marami-rami pa po itong mga nagpaparehistro. Bukas na po yan yung deadline. I-extend pa kayo, papalawigin pa kaya itong voter registration. At pa-report si Bombo Marlene Padiernos. Bombo Gerald, Bombo Ever, ipinahayag nitong Commission on Elections na imposible nang magkaroon pa ng extension itong registration ng mga bagong botante para sa barangay at sangguniang kabataan elections. Sa public briefings na ay ipinaliwanag ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco na mayroon daw kasi silang sinusunod na proseso at timeline para dito. Alinsunod ito sa dalawang batas na kanilang pinagbabatayan, yan yung Republic Act 11462 o yung batas na nagtatakda na sa December 5, 2022 gaganapin ang halalan. At ang Republic Act 8189 o ang System of Continuing registration kung saan naman ipagbabawal na ang pagpaparehistro, paggawa ng bagong presinto at paggalaw doon sa mga existing na mga presinto 120 days before the election. Kaugnay niyan, pakinggan po natin yung bahagi ng naging paliwanag ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco. Sa ngayon po kasi, dalawang batas po ang pinagbabasihan ng COMELEC, yung pinapatupad namin. Una po sa lahat yung Republic Act 11462 kung saan itinakda po ng ating halalan ay sa December 5, 2022. Kasunod po nito yung Republic Act 8189 o yung System of Continuing Registration kung saan nagsasabi po na 120 days before an election, bawal na po magparehistro, bawal na po gumawa ng bagong presinto at bawal na rin po namin galawin. Yan ang tinig ni COMELEC Acting Spokesperson John Rex Laudianco. Samantala, Gerald Bombo Ever, sinabi naman ni COMELEC Commissioner Amy Ferralino na bukod sa mga district offices ay nagbukas din sila ng mga satellite offices sa mga malls upang masiguro na mas marami pa ang makakapagparehistro. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Alamin naman natin itong latest update sapagkat naragdagan na naman daw yung namatay sa diarrhea outbreak doon po sa Davao City. At nasa linyang Bombo Radio Davao. Diarrhea outbreak sa Turil District dito sa lungsod ng Davao. Malungkot na kinumpirma ni Davao City Health Office Head Dr. Ashley Lopez ang pagkamatay ng isang 32 anyos na lalaking teacher kahapon sa ICU bed sa SPMC dahil sa severe dehydration. Residente ang nagsabing biktima ng lingig Surigao del Sur at nagbo-board lamang ito sa may Lubugan, Turil kung saan ito nagtuturo. Una nang nabawian ng buhay ang 10 taong gulang na batang lalaki at isang 67 anyos na babae. At kasalukuyan, umabot pa sa 218 ang bilang ng mga nagka-diarrhea sa Turil District kung saan mula pa ito noong Hulyo 15 nitong taon. Sa kasalukuyan,
nasa 196 naman ang aktibong kaso habang 21 mga barangay ang apektado. Ating pakinggan ang pahayag ni Dr. Ashley Lopez. This is a 32-year-old male teacher, no comorbidities, who lives in Lubogan, Toril, Batiak. The permanent address is in Surigao, Nisia, and he is currently living in Lubogan, Toril. On July 16, one day after the initial manifestation, patient was admitted at St. Felix Hospital. Clinical diagnosis of acute gastroenteritis with moderate dehydration. So patient was stayed in that hospital, in private hospital for 4 days. After the initial admission, patient was transferred to SPMC because of electrolyte imbalance. Nilinaw din ni Dr. Lopez na ang mga nagkadariya mula sa 3 barangay na labas na sa Suril District ang dumayo lamang sa Rasay Street kung saan makikita ang night market sa Suril. Kinumpirma din ng doktor na ang namatay na 10 years old na bata at ang 32 anyos na teacher ay parehong nakakain ng street food umano sa Toril Night Market. Dahil dyan, nananatiling suspendido ang pagbebenta ng street food sa Toril District kung saan kahapon nagsagawa ang CHO kasama ang sanitary inspector ng food handling seminar sa 400 mga vendors sa Toril. Habang ngayong araw, kukuha rin ng water sample ang 4 na mga personahe mula sa Epidemiology Bureau ng Department of Health Central Office para sa kanilang isinasagawang independent investigation at ang makukuha nilang mga water sample ay kanilang ipapadala sa Institute of Tropical Medicine sa Metro Manila. Sa ngayon, Bombo Gerald ay wala pa rin ipinapalabas na partial result ng water at food sample kabilang na ang rectal swab upang di umano ma-disrupt ang isinasagawang investigasyon ngayon ng Davao City Health Office. Bombo Gerald? Okay, Bombo Radyo Davao. At yan ang ulat mula hintila ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Ayan, Fernando Silaw para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at #1 regional network in the country. Basta Radio, Bombo! Cebu City Mayor Mike Rama naman planong tipunin ng lahat ng alkalde ng bansa matapos mapiling presidente ng League of Cities of the Philippines. Alamin ang detalye ng balitang yan mula sa Bombo Radio Cebu. Malaki ang pasasalamat ni Cebu City Mayor Mike Rama sa kanyang tagumpay matapos mahalal na Pangulo ng League of Cities of the Philippines kon LCP. Anya, hindi man niya mapasasalamatan ng lahat, Bombo Gerald, Bobo Ever, ngunit labis siyang natutuwa sa suportang natanggap niya. Bilang sa pinasalamatan ni Rama, sina Pangulo Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Vice Presidente Inday Sara Duterte Carpio, ang kasulukuyang House Speaker at Pangulo ng Senado sa kanilang suporta sa kanyang hangarin na maging Pangulo ng LCP. At pakinggan si Cebu City Mayor Mike Rama. Ako'y nagpapasalamat sa lahat, especially sa may kapal. And in addition, sa mga mayors, sa component at saka highly organized cities, nagbigay sa akin ng kumpiyansa. Sa kasali na yun, sa pagbigay nilang kumpiyansa sa akin in what we call yung grupo ko na marami kami na mayroong members sa National Executive Board. I cannot enumerate, mayroong elected position, mayroong appointed position, but all of them been doon sa plenary before proclamation, even before the arrival of Secretary Binhor Abalos. Tinapagagigan si Cebu City Mayor Mike Rama. Plano ngayon ni Rama na dalhin ang lahat ng mga alkalde sa bansa dito sa Cebu City para sa kabilang sa kanyang plataforma na pagbigay ng kahulugan sa local autonomy at paggagawing pagsisikap na ang lahat ng mga lungsod sa bansa na maging smart city at globally competitive. Nakuha ni Rama ang boto na 110 city mayors mula sa 146 city mayors na miyembro ng LCP na naging halalan noong Huwebes, Hulyo 21, 2022. How's that, Bobo Gerald, Bobo Ever? Okay, Bombo Radio Cebu. Live mula dito sa Cebu City Hall, ako si Bobo Carlos Sepulveda para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, numero 1 sa lungsod at probinsya ng Cebu. Basta Radio,
Bobo! Oras sa buong kapuluan, 27 minuto na po makalipas ang alas 12 ng katanghalian. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Bombo International News. Kinasuhan ng multiple hate crime charges ang lalaking suspect na nambugbog ng isang Filipina-American na senior na mahigit 100 beses at tinadyakan pa sa may Yonkers, New York. Kasong second-degree attempted murder bilang hate crime ang inihabla laban sa suspect na natukoy na si Tamil Esco, 42 anyos, at gayon din ang second-degree ng attempted murder at first-degree assault bilang itinuturing na hate crime. Assault in first degree at 3 counts of second degree assault bilang tinuturing din na hate crime at 3 counts of second degree of assault. Ayon kay spokeswoman for Westchester District Attorney's Office, umapila ng not guilty ang suspect at kasalukuyang nasa kustudiya nang wala namang inirekomendang piyansa. Muling haharap sa korte ang naturang suspect sa Agosto 2. Bombo Sports News. Yung Philippine para chess team, kumpiyansa raw at excited na itong nalalapit pa rin na 11th Asian Para Games. At ma-report ng Star FM Dagupan. Tinatayang nasa 144 na Filipino para-athletes ang magre-representa sa bandila ng Pilipinas sa 11th ASEAN Para Games kung saan nakatakda silang lumipad patungong Surakarta, Indonesia sa July 26 kasama ang kanilang mga coach, trainer at medical staff. Sa eksklusibong panayam ng Star FM nagupan kay James Infiesto, ang head coach ng Philippine Para-Chess Team, ibinahagi nito na matagal na panahon nilang hinintay ang pagkakataong ito kaya naman confident at excited na sila ng kanyang kumpunan sa nalalapit na kompetisyon. Confidence is there. It's more of excitement. Ang tagal po namin naghintay for this. Very excited kasi we are looking at the competition as a probable opportunity blessing. Samantala, nakatakda namang magsimula ang 11th ASEAN Para Games sa July 30 at magtatapos naman sa August 6, 2022. Ito ang unang international competition ng Filipino para-athletes sa gitna ng pandemya. Yan ang balita mula rito sa 100.7 Star FM Dagupan para sa Bombo Network News. Star DJ Alan, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Firm. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo yan ang kabuuan ng Bombo Network News Noontime Edition. Balikan lamang itong ating mga headlines. Ang Eastern Police District nagsagawa ng simulation exercise bilang paghahanda sa unang State of the Nation Address ni Pangulong Marcos. Ang PNP naman walang natatanggap pa na seryosong banta sa seguridad sa zona ni Pangulong Bongbong Marcos. Ang Malacanang tumangging magsalita sa issue pa rin ng pagbibitiw umano ni Executive Secretary Rodriguez. Nasa 4.9% na inflation rate sa Pilipinas, posible ngayong taon ayon sa Asian Development Bank. Itong no rally zone sa ipipatupad po ng PNP, wala raw legal na basehan. Si Transportation Secretary Bautista naman naka-isolate matapos magpositibo si COVID-19. Tatlo naman yung patay sa diarrhea outbreak sa Torila District sa Davao City. International news naman, ang suspect na nambugbog sa 60 anyos o sa 67 anyos na Filipino-American na mahigit 100 beses kinasuhan ng multiple hate crime charges. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center, Makati, kami ang inyong marakasamang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Everly Rico. At ako naman si Bombo Gerald B. Ulep para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Pabalik na magkabiyanan sa ato ng pagpangalaga diri sa palatuntunan Bumbuhanay sa Udto. Sa ato nga pagbalik karon dugay-dugay banwa, istorya naton ang sabahin sa sitwasyon sa dinggi diri sa probinsya sa Negros Occidental kag mayo ni nga mangin kaupon naton dugay-dugay si Doc Ernel Tumimbang, ang ato nga Provincial Health Officer. Pagkaligid lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well,
Suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga efekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape?
Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubran ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, magud nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto. Ang Cardava banana naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man. Pabalik naman kami sa ito na pagpangalaga diri sa Palatuntunan, Bumbuhanay, Sunto, 44 minutos sa kaligad sa tagnang alas 12. Yari na ang ginahulat-hulat sang tanan nga mga suki nga tagpalamati kag tagpalasakop sa mga promo sang Bumbo Radio. Dali na lang kag magasugod na ang pagpanagtag sang dalagko nga mga papremyo. 6.5 million pesos worth of prizes ang nagahulat sa inyo. 3 ka paagi ang pagdaog. Kung paano? Bantayi. Magtipon sa mga masunod nga proof of purchase, kaangay sang Lifebuoy antibacterial soap, Pure Gold receipts, Orocan, San Miguel Pale, Pilsen, Silver Swan, Sukang Puti, Our Florida Pawn Shop and Jewelry coupons, kag Panyawan blister foil. Hala, dali na. No? Sa ito nga mga maukod nga mga tagpalamati. Magbakal ka magtipon sang nasambit ka mga produkto. Bantayan ang launching mga kabiyanan sang promo sa Domingong Adlaw, Hulyo 24, 2022 sa programa Good Morning Philippines. Ara na, Waya punaw ang Bumbo Radio sa tagsa katuig, apisar pa man sa nagligad to nga ara kita gani sa kasagsagan sang pandemic. Sige gyapon ang aton nga promo kay ini lang ang pamaagi para sa mo lang ini pamaagi sa Bumbo Radio Philippines nga magkapasalamat sa mga taga Palamati sa inyo padayon nga pagsuporta, sa inyo padayon nga sa inyo nga pagpabilin, no? Nga nangin tampad diri sa pagpamati sa Bumbo Radio Philippines. Okay, sa dili madugay mga kaupudaton ang aton nga provincial health officer sa probinsya sa Negros Occidental, si Dr. Ernel Tumimbang. Ibalo na ito ng sitwasyon sang dengue diri sa probinsya sa Negros Occidental. Doon nagsaka, grabe ang pagsaka, subong 1%. Daw naglampot gani sa 200%. Ang ginsaka mga kabiyanan sang kanabuon sang kaso sa dengue kumparar sang nagligad nga tuig same date. Kay isa nagligad to ya do ka ang movement bala kalimitadong movement sa nagligad. Kaya pa sa tong 2020 nga nag-ECQ kita nga grabe ang pagpangandam naton tungod sang coronavirus COVID-19. Di ang aton nga movement to daw limitadong. Kag ang halos na sila tagsa ka mga puluyan, kag wala sang ginaobra ti magpang limpyo to sa palibot kag magpananom. Dumduman nyo to banwa, nag-uuso mga plantitos kag plantitas dayon. Di subong daw naghaganagan ng mga plantitos kag plantitas, kaya nagbalik naman sa amat-amat normal ang pagsinalayo naton, matapos nga nagnubo na ang kaso sa dengue. Kag matapos mga kabiyanan nga daw halos ang tanan na bakunahan naman, amo tong daw na puro pabayaan naman ang aton nga palibot. Dapat hindi naton pagpabayaan ini banwa kay nga kita gid mismo ang una nga kita gid ang may una nga papel daw para nga matapna ang dengue. Kung sa aton palang puluyan, sa aton palang palibot, wala na kita naghatag sang tsansa nga makabreeding pa ang mga lamok. Ang lamok nga may dala nga dengue fever, mga kabiyanan hindi kita magka-dengue mo. That's why sa nagapamati subong lang tawan yung palibot nyo basi may mga balde dira nga na puno blas ang tubig ulan, wala ninyo maula kay may mga pitik-pitik na galida. Ang lamok mo na namian gining lamok nga may dengue fever nga
magbreeding sa tubig nga masyado katinaw. Kaya pinakapaborito gini nila tubig ulan. O may mga balde kamo sa palibot or may mga area na sinyo ugsaran nga kung mag-ulan gani ginapunduhan sang tubig. Or mga container da, mga misitira da, mga kabo or kawayan nga ginimo nyo haligi nga wala nyo gintabunan ang buho, may mga tubig nga nagasulod, bawa mo pagin na. Sa isa lang kagamay banwa nga haligi sang nga kawayan lang pusog. May kundi may buho na sa tunga. Kag inada may tubig nga nagapundo nga iya kaulan baw. Hindi ginato may baluan nga may nagabreeding nagilida, may nagabuto nagilida nga mga lamok. O base mo na makatuga sa inyo sang disgrasya. Kung makagdan ka mo sang lamok, no ka magka-dengue fever. Gani kinalan nga aton gid nga regular kita religiously magatuman kita sa ginatawag nga may ara sa una 3 o'clock habit mo nga pagkaabot sa nga 3 o'clock grabe dayon nga mga tinluanay sa palibot. O kag kinahanglan regular checking naton sa aton nga palibot nga wala sa mga tubig nga nagapundo. Okay, do lang alang guro si Dr. Mimbang sa Zoom. Pwede na lang siguro sa telepono kung basi alang-alang siya sa Zoom. May mga instances nga ang internet connection masyado kahina. That's why nga ang opsyon nato na lang itawagan ng telepono. Anyway, pamangkuton naton siya karon dugay-dugay man sa sining ginpayag ni Governor Eugenio Bong Lacson nga ang tanan nga mga municipal health officer kag city health officer dapat may ara sila sang programa nga sa diin o maka-create sang task force agud nga tutukan ang ining problema sa nga dengue diri sa probinsya sa nga Negros Occidental. 10 minutos banwa ang nabilin kabagadangan kita sa tag ng ilauna. Sa piyak ka linya si Dr. Ernil Tumimbang. Dok, mayong hapon. Hello, Doc. Yes. Go ahead, Doc. Go ahead. Good noon. Good afternoon na. Oo, yes. Oo, Doc, mayigit kay available ka, no? Kag nakita naman liwat ang imong kagwapo diri sa sa Facebook Live, kag sa YouTube channel. Doc, mangkot kami ano ang update subong sa dengue fever diri sa probinsya sa Negros Occidental? Well, ang sa Negros definitely nagsaka ta, no? As of today nga reporting ika-28 nga reporting week. No? From January 1 to July 16 dan ha. Ang atong mortality week starting January 1. 2,375 ta as of today, as of the July 16. Then ang comparing sang last year, ang last year is 248 cases lang. That's 2021. So that is an increase of 2,127 dan. So that means 857.66% naging increase ta. For Negros Occidental. Kamo ni siguro ang rason kung nga nagpayag sang nagamando karon ang atong gobernador nga tanan nga mga municipal health officer kag city health officer dapat may ma-create nga task force nga magatutok sa dengue, otherwise maatubang gid sila personal sa aton nga gobernador. Yes, nag-meeting kami kami ni Gob, ni Dr. Fama, ni Attorney Ray, kag ako sa mga municipal and city health officers kainas ang mga 9 o'clock in the morning. Ang purpose ng meeting is to ask the municipality and city health offices kung what are they doing with regards sa dengue nila mga program. Mangkutan si Gob kung may ara sila mga funds for dengue. Then ikaduwa na pamangkot man sila kung anong mga ilang mga interventions sa level sang LGUs, which they responded effectively, no? May hara man silang ginasiling and I know for a fact nga sakto man they have started naman early, even everybody has told us nga naga-start naman sila sa ilang intervention, particularly ang ilang pag advocacy kag education sa pumuluyo
kag ang 4S nila nga gina-implement sang January pa. Mhm. No? So that means they started naman na. Then naka-create naman sila sang ilang of dengue fast lane sa kada each and every LGU to address those patients nga kasulod with fever, no? Triaging area na siya mo. Mhm. Then ikaduwa, ang gin-stress lang ni Gov is please try to activate sang inyong dengue task force. Kaya definitely kinahanglan active ang dengue task force nyo to address sang current na situation sang increases of dengue at your area of responsibility. So mahigit panglawag niya to ang mga different LGUs sa different district man kang ginapamangkot kung anong ilang funds, anong ilang mga intervention, ano ang nahatag man sa probinsya in during this time ng mga pandemic. Well, just to mention, nakasiling man sila ng probinsya nakahatag man sang dengue test kits. Kag may hara man tang ginapanghatag man nga why man nila ma-mention, but definitely nakapadala na ta sang ato nga larvicidal mo. No? That is worth mga mga more or less 3.99 million nga larvicidal naging purchase na sa September pa last year. And we distributed that sa mga different LGUs man. No, may mga other man taka logistics nga distribute as mentioned ang atong NS1. Okay. So bali kumusta ang inyong monitoring, Doc? Idag inyong monitoring kung bala nagamit gid man ining ano ning tawag sa larvicide kanyo na panghatag na? Yes, Dan. We did distribute some larvicide. May records sila of distribution. Though 10 na siya ka bottles for each and every municipalities yung inatagta. Gikuha nila sa PHO. Kag ina din bakal na sa province for dengue. No? Kaya may funds ang province siya, particularly sa dengue nga program. No, may hara na siya pundo. Ako nang ginahatag ni Attorney Ray. No, sa supplemental budget kag sa regular budget may hara na. So nang panghatag na namon siya, ang surveillance and monitoring every Wednesday of the week gasulod na siya, Tuesday or Wednesday of the week gasulod na siya ang weekly nga monitoring sa dengue. As of now, ang sa aton monitoring dan for mortality week morbidity week 28 that is sa July 16 ang aton nga cases na naog na gidman to 234. Okay. Why na ta ka tungtong sa alert threshold, kag why naman ta katungtong sa aton nga kung why ta katungtong sa alert threshold, definitely why ta katungtong man sa aton nga epidemic threshold. Kaya the graph shows nga na naog na gidman tama-tama at hoping this will continue the decreases. Kay gina-stress tamang gid ni ang players ni ang aton LGUs mo. Down to the levels ng LGUs kag sa mga barangays. No, hoping ang interventions that we are doing is implement nila. Doc, balisang saan ulan nag-start abi nga nag-amat-amat dubo ang kaso? Well, sang sang 27th week, sang last week nagdubo na siya tremendously. Subong why na tagani sa alert threshold kag why na gid man takatapak sa alert threshold. Okay. Ang pinakataas nga kaso is on the 25th week. That means nga during that time ang aton nga case is mga 253. Then nanaog na siya ang aton nga 270. Then nanaog sa 245, 234. So hoping nga going down na siya sa mga succeeding sa coming weeks. But just to mention Dan, may ara ang program ang Provincial Health Office as suggested by the Governor and of course by the Provincial Health Office and Attorney Ray Diaz. Ano kami gani na sabay-sabay dengue na program sabayang 4-5 sa Negros Occidental. That is launching kami sa Kabangkalan this coming 26, particularly to focus on 4S kag 5 teams per LGU. Digto lang sa LGU nga tagas. So sa ting LGUs dira kami mo-focus ang amon nga sabayang 4-5 sa Negros Occidental. So that focuses on sabayang ano to, Doc? Sabayang 4-5 sa Negros Occidental. Sabayang 4-5? Sa Negros Occidental. So that means nga sabay-sabay ni siya ang 10 LGUs
and or other LGUs nga mag-address ang dengue increases sa Negros. So may mga activities kami conduct, may recorrida kami may surveillance kami, mang-apply kami sa amon larvicidal sa identified hotspots or identified nga may clustering nga barangay during these 10 days that we will conduct sa aton nga sabayang 4-5 sa Negros Occidental. Why 4-5? 4S and 5 so mayo man ganina, no? Kag mayong indication nga nagnubo gali ang kaso na subong kag kabay pa magtuloy-tuloy na ini. Now, pero galing Dok daw hindi pa kita makapiho kay tungod nga daw sige pagyapon ang pag-inulan bla. Isa pa ginabi sa factor nga ang nagadamo ang kaso sa dengue kung magtig-ululan. Ti subong daw nagasigi-sige naman ang ulan, Dok. Yes. Sakto na dan, more water, more threat of mosquitoes, no. That's why ang pinakaming focus na is tinduan ta aton mga stagnant waters, particularly sa Panimalay. Kaya that is where mosquitoes came from. No, ang mga unattended nga waters nga hara sa containers nga white mahaboy, it will be a breeding grounds ng mosquito. So community effort man sa gyapon dan. Amo na siyang ginatawag nga 4S nga dapat implementa kaya mo gid lang ng basic nga preventive measures ang dengue. Okay. No? Ang 4S na ginatawag. May fogging ta but definitely that would be the last S sang 4S ta. Pero ang fogging daw ko na siguro siya ang fogging medyo hindi gid siya siguro abing 100% makatabog sa lamok daw. Hindi bla pagkatapos yung mag-fogging daw nagabalik pa sila Dok. Yes, that's why ang ibong approach daan is the 3 4Ss nga na silinggo. I-search and destroy mo, ngita ka sa breeding grounds, i-destroy mo ng breeding grounds is one of the intervention. Ang imo nga self-protection, that means you wear long sleeve or you wear clothes nga hindi ka mabite sa mosquito. Then ang imo nga seek early consultation. So that means ang holistic approach is this. Ang prevention mo, ang life cycle ng mosquitoes may ara na siya aquatic life cycle, amo na siyang larva diragalin. No, hindi pa na siya kabite kay larva, but this will become adults later on. Amo ni siya ang ginafagta ng adult mosquito. So that ang fogging will not only be once, it will be a 4 session of fogging to address nga totally ma-eradicate ang adult mosquito. Hindi na nga isa lang then bayanta, no. There are 4 sessions of fogging, no. Every week na siya till matapos ang 4 session in a month. Amo na siya intensive ang atong obrahon, hindi lang na siya one time. But these are done in 4 sessions in a month. Okay. So sa sinangapagi siguro naton nga sa kwan pa lang sa sa stage pa lang nga pitik-pitik pa lang lamok, matap na ta na dayon. Yes, sakto na, no. As I mentioned, madamo na stages ang life cycle ng mosquitoes. Particularly ang aquatic life cycle niya nga amo nang pitik-pitik bilang ginatawag ta or larva, amo ni siya ma-go into adult. So once ma-stop ta ang larva in going to into adult, definitely we can do away with fogging kay way naman ta adult mosquitoes. So amo na siya ang aton gina-recommend always kag paano sa pumuluyo ta, do away with containers nga may ara nga water nga hindi mahaboy dayon right away kay this will ang tires nga ginapakita mo definitely is one of the culprit, no, kay kadamo na sa mga tires kung kisang nga ganahimo ta pabugat sa aton mga ato. If there is still that, no, sa mga areas na highly populated areas. Sa mga areas na may mga flooding, hindi mo ma-eliminate ang flooded areas, definitely may ara ta coordination with the LGU for the larvicidal implementation para mapatay ang pitik. Okay, sige. Dok, sa katapusan, Abi, ibong panugyan sa ating mga kuturan? Well, thank you for the opportunity, Dan. No? We are subong tubang tanig dengue. As I've said, tanan kabalo nga gasaka ta. We are doing our very best, but the solution is still there at the community level. Ang involvement sa komunidad, sa barangay, sa sitios and all, will definitely solve the problem sang dengue. No, we can do as much. We cannot fog the whole of Negros Occidental. Definitely, that's impossible. No,
But the effort that we will be doing in preventing these adult mosquitoes or this larva going to adult will be 100% nga interventions that we can implement at our own sa level sang barangay. Ato na disposal that will not cost anything. Ang paghaboy sang aton mga stagnant waters, kag pagtinlo, why ni siya cost nga nabutang dira. So aton gid lang kapisan nga ma-contribute para nga mapapanaog ta ang dengue sa aton lugar, ang dengue sa barangay, sa aton nga poblasyon, kag sa aton nga munisipyo kag syudad, kag manaog gid definitely ang dengue sa Negros Occidental. Okay. Dok, salamat gid si mong oras kag mayong hapon sa liwat. Thank you, Dan. Thank you, man, for this chance. Nabatian magkabiran natin nga Provincial Health Officer, Dr. Ernel Tubimbang. May kanta na sa sinila ginahimo karon nga kampanya para nga matapna ang pagdamo sang kaso sang dengue diri sa probinsya sang Negros Occidental. 4 minutos sa banwa ang nakaligad sa tagna nga launa. Ano lang ala na bumbulito si Colonel Marter. Kuha ko lang ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Ini may kantanan sa clarification ni sang Philippine Army. May kantanan sa sining padayon nga ginasinggitan la sang gina-insister sa New People's Army nga natabo blatong encounter sa southern na Negros sa Nagligad nga ginkamatay sa ila upod nga babayi nga taga Cebu. Hindi kuno ato encounter kay masakir gid kuno to yang. Ka ang ini nga mga MPE nga nagkalamatay nagpasilong na ni sa isa ka area dira kay do ginatrangkaso. Amo na ila yang payag. Galing amo ni basta gira. Aberman kon encounter o kon masakir na. Kay kun nakisa kun ang NPA man makachamba makachansa nga sa aras sa disadvantage sa posisyon ng army, kaluluoy man ang army. Amo na gani nga daw ay giniya sang kwan kaluluoy lang ginitanan sa bahin sa army, sa bahin sa NPA, kaluluoy lang gid nga mapatay ka sa sining away nga ambot san upan ni matapos ang insurgency sa pungsod Pilipinas. Kay sa pagkalawig-lawig na ang pagpakig-away sa gobyerno, gamay pataw ay pataya sang buot. Ari na ni ang away sang gobyerno kag sa mga rebuilding NPA. Hasta subong ara gyapon nagapadayon kag ang kapirdihan na naton diri kay ang mga nagakalamatay pareho tanan mga Filipino. Yari ang report sa Piakalinya. Kuha nato na ang report ni Bumbo Gracelyn Lubaton. Bumbo Grace, please come in. Okay. Sige, Abi. Sa Piakalinya, Bumbo Grace, please come in. Bombo Dan. Go ahead. Yes. Before tani Dan, na-discussion na ang iya ka Army, bala? O kung iya ka NPA nga ginapakigbato nila. Ari Dan ay isa sa shooting incident na tamo sinigid lang aga, Bumodan, saka police o kung awol na police, Bumodan, o former PNP being a member. So, ang ginatiro, patay, Bumodan, sa panwasang kawayan. Especially dari sa Proctos, o dari sa Proctos, Barangay Linawon, Kawayan, Negros Occidental. So, may 20 kilometers away lang, halin sa police station o kung sa Kawayan Municipal Police Station. So, ang biktima, Bumodan, ang si Vincent Dicena. Vincent Dicena, nagedad sang 54. Kag ini siya ang naka-estar no, sa Banwasang Kawayan. Kag ini siya ang may-ara, Bumodan, sang pending case no, sa violation sa Section 12 sa RA 9165, Bumodan. So, listed man siya, Bumodan, nga HDI. But subong, ang motibo sini, no, nga ginanantaw sa kapitan sa natungod sa nila, Bumodan mo, pero hindi malikawan, nga manging motibo ini ang iya sining kaso, kang tanan sa illegal nga droga, Bumodan.
So, ang investigation, reveal kung ang base diri ni Police Major Anthony Grande, ang hepe sa Kawayan Municipal Police Station, nga ang biktima babadan while nga naga-inom sang kape sa Adelpha Coffee Shop located sa among area babadan, may mga tatlo sa mga lalaki na wala makilalaan nakasuksok sa face mask kag bonnet nga bintero ini siya, no? Zero siya kag nakuha babadan ang ining walo ka mga basiyo sang kalibre 45 armas panguthang. So ang mga igo ere babadan lain-lain nag-sustain siya sa mga lalai-lain nga igo, no, sa iyang sa iyang lawas babadan kagad isubong nagkapatigayan pa sa shot pursuit operation. So may ara man babadan ining CCTV wala sa barangay siya galing, bali mga 300 meters away ni siya babadan sa kapihan ang ilang barangay hall. So ano pa subong na process pa para makita sa babadan, no, klaro man lang tani. So amo na babadan ang natabo nga shooting incident sa Canosa Kawayan. Babadan pamatian ta ang pahayag ni Police Major Anthony Grande. So, shooting ma'am, shooting incident, natabuhin niya sa Barangay Linawon, around sa 6:40 p.m. So, atong biktima mo si Vincent Sina, alias Notnot, former member sa PNP, 54 years old, nagtumandok sa Sambit na lugar. According si Matapam, napunan siya na awol. Kung matabo ma'am, samtang ang biktima, no, kaupod ang tatlo ka upod niya, no, sa mga pisi sa kapiyan. Dahil lang po, may tatlo ka persona. Nagsunod sa sambit nga kapiyan, naging zero, no, yung biktima. So, yung tatlo, wala nang ligo. Kaya lang. Asad na ma'am, di pa dalawa para mga investigasyon namin, pagi sa mga testimonya sa mga witnesses sa pamilya, kung may lang posible, na may rason, no, para taksil siya. So, initially, ang recover naman sa crime scene, na i-share sa caliber 45. Oo. Hindi ini siya sir last nga nag-duty as police officer pa. Actually, mo sa idea, no, kung din yung last na office, no, kung din siya na signs. Pero kung din sa mata niya, mga 2018, no. Pero man lang, taga-dira man siya, sir. Yes, ma'am. Ma'am. Barangay Linawon. Oo, pila ka mga suspect, sir? Ayhan. Tatlo, no? According sa offices, tatlo na naog sa lakyan. So, tatlo ni kayo, no? According sila, Boros Biro, sa biktima. Ano ng area, sir? Proper na ni siya? Lapit sa proper? Yes, ma'am. Proper yung sa Barangay Linawon. Ang distansya sa siguro sa kapiyan ng Barangay Hulinda, mga 300 meters. Tapos, ang nabababahin sila, that's pa sa Hulinda. Possibly, sir, ay may may nakuha man or may CCTV man sa area. Ako lang alam mo nung ang CCTV sa barangay hall nila. Dito na ako kami sa posible, no, mas lakyan yung gamit sa tagi-tawid dito. Mamadan, kung Section 12, bali possession of equipment, instrument, apparatus, and other paraphernalia ni Mamadan for dangerous drugs. Muna siya Section 12 under RA 9165. Ang iyasin nga pending case. Mamadan. Okay. So, bukaan lang na liwas, no, isang update regarding sa sining mga suspetsado, bago kung matungod. So, Mamadan, ito kita sa Bumbo, Gray. So, doon nagpakita daw konektado sa droga? Mamadan, posible na nga niya sinikas. So, may kangtanan sa illegal na droga. No, mahimo nga motibo man sa pagpatay sa iya. Sige. Mamadan, sa ato naman nga 3rd Infantry Division, no, ang ining encounter bala so sa Binalbagan,
Ramadan. Ikad lang, no, ng mga semana. Patay dito, isa sa mga patay mo ng isa ka taga Cebu Babadan, na si Nika, no, ang isa ka journalist. So, Ramadan pa dayon nga gina-insister bala sa mga leftist o kon NPA members. No, nga ini siya ang ging patay gidya na hungod. Pero, according sa atong sining 3rd Infantry Division spokesperson Ramadan nga si Captain Kim Apitong, nga ini nga mga ginapanghambal sa makawala nga bahin, mga propaganda lamang ini, no, kay hindi na matuod. Bilog nila Ramadan nga mga rason sa mga ginapanghambal, kay ginapangalapta, no, especially sa social media man Ramadan, hindi ina siya matuod. No, kay again patigayon inang encounter upon ang ining operation, no, nga sa pagbulig man sining mga pumuluyo malapit sa area Ramadan. So ang hambal diri ni Captain Kim Apitong nagapadayon sa pagpanginto, sa pag-receive, no, ang ining mga NPA members o kon CPP NPA Ramadan para nga makuha liwat pala, no, ang simpatya o kon ang kaluoy sa mga tao. Amo na ginapasulian nila ang mga kasundaluhan, labi na gid, no, sa sakop sa 3rd Infantry Division. So, sa sini nga natabo kay Nika Ramadan, may-ari niya sila actually nga ginahimo ng mga tiktang, no, especially sa pag-conductan, no, sa pagpalapit sa mga eskwelahan. Malikawan ni Ramadan ang amo ni nga mga pang-recruit, no, kag ini na masulit, no, ang natabo kay Nika. So, Ramadan, matian ka bala ang pahayag ni Captain Kim Apitong. Yes po. Una po sa lahat, I would like to say na meron po kasi kumakalat ngayon ng mga propaganda na naman po ng CPP NPA terrorists utilizing their allied in controlled media. You know kung sino pong media yun yung mention ko. But this has been their armed, no? Armed yung kanilang medium, itong media na ito, in propagating their lies and their twisted arguments. Una po sa lahat talaga, what happened in Binalbagan encounter where Nika was killed together with her 3 companions was a legitimate encounter. Together po doon ay ang PNP, kasama po ng tropa ng 94th IB ang PNP doon. And after that po ay talaga pong pumunta rin yung SOCO. We have photos that SOCO went there to investigate and talagang tingnan yung scene. And everything was proper, everything was organized. Po ay on a legal and proper process na ginawa after nung sa encounter. Ngayon po, ito pong mga sinasabi nila na sabi na massacre and everything, yan po ay propaganda po lamang. We know po yung mga CPP, NPA terrorists kapag meron pong deadbackers at setback sila, una sasabihin nila it's a human rights violation, pangalawa sasabihin nila ito sa massacre and overkill. And yan po yung linyada po na lagi nilang ginagawa. And we'll be so stupid to believe that for the longest time yan na po yung ginagawa nila, no? Kaya dapat po talaga wag po tayong maniwala yan sa mga propaganda nila dahil lahat po ng mga sinasabi nila ay hindi po totoo. We can attest that we have the photos, we have the reports, we have the press releases, we have the PNP together with us dun sa operation, and we have the SOCO who investigated the scene, went there to properly execute yung tinatawag nilang pag-investigate doon sa area, and everything was proper and it was a legitimate operation. Yun lang naman po gustong i-convey ng ating commander, no? At hindi nga dapat kayo magre-react but sabi nga nila pag hindi ka nagsalita, di ba? Yung propaganda po nila yung mayagpag. But to tell you, ito pong mga ginagawa ng media entity na ito, I would say itong mga ginagamit ng CPP NPA terrorists na medium nila for propagation are helping the CPP NPA terrorists to convey their twisted, no, and propaganda and lies. Bumbo Grace? Yes, Ramadan. Itong pahayag, no, ikikan sa 3rd Infantry Division. Guarding ni kay Nika Ledesma de la Cruz, alias Chay Medellin, Ramadan, taga Cebu na napatay. So, Ramadan, namo ng mga report na nagikan sa patrol ni si Bumbo Grace in Baton para sa bansang radyo ng Pilipinas Consistency. Overall, number 1 sa Bacolod, pa sa radyo. Bumbo! Salamat gid Bumbo Grace Lynn Lubaton
Sa aton nga pagbalik, kuha na ito ng report ni Bumbuan Sinul Sorilla, gikan naman niya sa aton nga Bacolod Government Center. Pagaligid lamang sa nga pila ka importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium.
Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon ukon pangulaon ang tanan nga mga suludlan ukon bisan ano lang dira nga may stagnan ukon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist. Pabalik mga kabanan sa ito ng pagpangalaga diri sa palatuntunan, Bumbuhanay Sodto, 25 minuto sa nakaligad sa tagnang alauna. Ano ining Bacolod Express Service Office, no, kay pagasugura na ini. Ining Bacolod Express Service Office mga kabanan, amo ni sa nagligad yan mistasyon na tawag nga boss. Di kay lain naman subong, ti amo naman yung ngalan niya. Bacolod Express Service Office. Ano ang mga serbisyo nga ma-offer sining Bacolod Express Service Office? Kuha na ito ng report sa Piagaliya, upod kay Bumbuan Sindol Sorilla. Bumbuan, please come in. Bumbudan, natala na nga mag-put up sang satellite office ang mga departamento sang syudad sa Bacolod, no, sa Ayala Malls, ining isa ka mall kung sa diin before, no, sang former administration nag-offer man ni sila nga dira pati gayon no ng one-stop shop. Anyway, Bombodan, hindi gid siya technically hindi gid sila pareho kay man sa clarification sa aton ni attorney Carol Joseph Chu, ang secretary to the mayor, ang ining Bacolod Express Service Office, Bombodan, tanan ni siya basically mga offices bala sa government center, hindi lang niya ang permits and license division office abi, pero let's say ang DSSD, no, ang City Health, ang OBO, mga offices dira sa Bacolod City Government Center may butang nga satellite office. So hindi lang ni siya gali Bombodan para sa registration bala sang permits, pero maghahatag na siya serbisyo. Let's say, for example, bala, pareho na ang mga LTO kung yung mga satellite offices na siya. So, doon ka extension nga office ni siya Bombodan. So, amo ini siya ang pagpahayag ni Attorney Joseph Chu in partnership sa siniiya abi iyang mall. So, meaning to say, kung tanawon mo, do ka first time niya nga himuon man sang syudad sa Bacolod, nga may satellite office siya abi sa mall, no? Ti ang amo na ang pinaka-target nila for a faster nga transaction. Kabalo ka hindi man tanan gali Bombodan lapit sa Bacolod City Government Center. So let's say for example, gusto mo lang diri ka iya sa mall nga ni makadto, dira man ang mga satellite office, dira ka maka-follow up Bombodan. So may mga tables ini siya nga ibutang ang mga offices nga ni, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So pero ano pala ni siya Bombodan ha, plano ni siya, no, why pa ni siya subong, so it's a one-stop shop Bombodan sa mga offices, no, nga
like sa Office of the Civil Registrar. Hindi mo na kinanglan nga magkadto dito sa sa government center, sa Department of Social Services and Development Office, Office of the Building Official, Business Permits and License Office, Office of the City Treasurer, City Health, BCPO, BTAO, Department of Health, Investment and Tourist Office. So hindi lang gini siya, it's a one-stop shop, pero ang business one-stop shop ni siya Bombodan. Intended bala kung ikaw nag-renew sang permit. In a one-stop shop nga may office na dira ya, so pwede ka lang dira kakadto sa mall nga ina Bombodan. So Okay. bago Hindi nagiliya pa rin naman- sa ligad ito nga daw ang one-stop shop sa mga process Permit. sa mga renewal sa business permit nga Yes. na lang. Yes, abi gani naton una Bombodan amo ina siya. Oo. But pag sugilano naton kay kay Secretary to the Mayor, amo na siya galing ila nga katuyuan dira Bombodan. So kundi ang sa Permits and License Division niya Bombodan, na sila mo naka-business one-stop shop naman sila for this year. Actually mga 18,000 nagnubo gani no, ang mga bag-o nga nagkuha permit, nag-renew, nagnubo siya kumpara sa 22,000 sang 2021. So abi naton ganiti ongoing lang ni siya, pero may mga offices gali iya nga aside from Permits and License Division, amo ni nga mga offices ibutangan ni nila satellite no. Amo na ang plano iya sang subong iya nga administrasyon. Si Doka do kun notice naton no ka first time man ni siya Bombodan, although wala pa man sila no manugsugod pa man lang hambal ni Attorney Joseph Chu kay amo ni siya ang kabahin sang ginmitingan nila with Mayor Albi Benitez. So Bombodan, sa dugang nga pagpahayag, pamatiyan naton ang Secretary to the Mayor, si Attorney Carol Joseph Chu. Bali mayara the space no na nabutan ka dito sa different offices like ang civil registrar no, ang PLO, ang tourism, Obo, para mag-process bila mahapos sa pamilya dito na to. Saan ang masugod, Attorney? Ginakuha na si Bong ng ginapastar na pero ara na siya. Actually, space na ginhatag sa Ayala sa city. So, occupied na as soon as possible. Oo. So, inang para ganing pinaka-goal naton dre, Attorney, nga amo ni siya na ginhimo tani. That is in line with the law sa ease of doing business, no? Sa ang law sa ease of doing business nila sa anti-red state, no? Sa ease of doing business law na in line nga sa nga law, i-plaster ang law sa mga business one-stop shop. So, in line sila sa amin ang law. Ano lang objective ng mga tanan na the-process is dira na lang sa mga area. Okay, sige. Tapos sa convenience ng publiko. So, Bombodan, for a faster business transaction, ma-put up sila sining satellite office dira, no? So, amo na ang kabahin man sa mga first nga ginahimo sang bag-o pungko nga alkalde sang siyudad sa Bacolod nga kahapon lang Bombodan nailihir siya nga national chairman sang national chairman sang League of Cities of the Philippines, no? Ang chairman Bombodan different from president, dibla si Mayor Bing, LCP president na siya. Nagtapos ang iyang term, kay tatlo na siya katuig ang termino mo, mag-LCP president ka, tinibanta si Mayor Bing ginperde ni Mayor Albi Benitez. So si Mayor Albi, nahataga naman chance nga mapilian dito sa sining national position sa mga city mayors, pero hindi siya presidente, chairman siya Bombodan. So kung tanawon mo sa posisyon, taas na ang president kumpara sa national chairman. Kaya ang presidente, si City Mayor Mike Rama, na report man ganit naton from Cebu. So amo na siya. So si Mayor Albi atuto siya sa Manila Bombodan up until sa SONA, no, sang nga i-deliver man sa State of the Nation address ang aton nga bag-o man nga presidente, si President Bongbong Marcos sa Monday o kon Lunes nga adlaw. How's that, Bombodan? Okay, sige, salamat gid Bumbuan.
Sige, ini si Bombo and si Dolsorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid Bombo and si Dolsorilla. 33 minutos sa kaligid sa tagnang ilauna. Pinakulabos na kinabanwas ang oras diri sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan Bumbuanay sa Udto. Updanan na makita sa Lunes. Open sa gyapon sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Xiores para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourishment sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne.
Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kon sunog nga pagkaon.
Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga sa isang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major sang bra, samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente
respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw. Minutos ang nakaligad sa takna alauna sang hapon. Maayong hapon mga kabombo, welcome diri sa aton palatuntunan, ang kahapon lamang. Kag inyo anay temporaryo nga makaupod sa kahanginan sini nga hapon, si Bombo Jairi de los Reyes. Si Bombo Jai anay no ang inyo nga makaupod, subo nga adlaw sang Biyernes, petsa 22 sa bulan sang Hulyo sini nga tuig 2022. Temporaryo kita anay nga magkatalos kaya Bombo Jazz de Jesus Madrigal kaga kita ang mag-aop na night tubtob takna alas 3 sini nga hapon mga kabombo. Kamusta ang inyong Biyernes, no? Subo nga adlaw Biyernes kung ginatawagan isang iba, no? Almost weekend na ining Biyernes. Especially sa mga miyara balasang rest day nga weekend, miyara rest day nga Saturday kag Sunday, maka-post naman ini ang aton nga mga kilala no kamakamba last shift for the week. May
Iban gani nga favorite day nila ang Friday, no? Iban Monday pa lang nagadali na mag-Friday. Kaya para last shift na lang, di pagkabuwas ng adlaw, no? Day off na nila. Dira sa mga may may mga rest day nga weekend, especially sa mga nagatrabaho bala sa gobyerno. Iban buwas nga adlaw masako naman ini, no? Ang paglagaw-lagaw, ang pag-travel, ang pag-rides, no? Pagkadto sa mga bukid, pagkadto sa mga baybay. Kaga, there's nothing wrong with that, no? Kaya kung kaisa, we also need a break man, no? From work and from the world also. Sa tanan nga mga stress, no? Kisa kinaglantaman sang nature break. Kamusta ang inyong Biyernes dira sa karon, no? Aton dira ginabi-abi ang mga nagapamati sa 630 kHz frequency sang inyong mga radyo, especially ang mga suki ginato, no? Nga naga-monitor gid sa Bombo Radyo humalin sign on. Tub-tub sign off, wala patay-patay ang radyo, no? Hasta matapos ang Holy Rosary, naga-monitor gid sa Bombo Radyo. Sa mga nagapahunay-hunay dira abi, no? Pamati sa kahapon lamang samtang higda-higda, no? Patuyo, maayong hapon lang dira. Kasubong man sa mga nag-monitor sa aton nga Facebook Live, sa aton nga official Facebook page ang Bombo Radyo Bacolod. Kag aton man ginatamiyaw sang maayong hapon ang mga nagapamati o kung mga nagalantaw man sa aton nga YouTube, no? May live stream man kita sa YouTube, mga kabombo. Kaga hindi ka mo magkalipat nga mag-like kag mag-subscribe. Kaya para maging updated kamo sa mga gin-upload diri naton nga mga videos, no? Malin sa aga hasta maghapon. Sarang nyo gid kita nga makita sa YouTube, sa aton nga YouTube channel man ang Bombo Radyo Bacolod. I-click nyo gid ang notification button abala mga kabombo sa aton nga Facebook Live kag sa aton man nga YouTube channel agod nga ma-notify sa inyo kung mayara kita sa mga updates, kung mayara kita sa mga bago nga mga videos, no. Subong nga adlaw, Hulyo 22, tuig 2022, no. It's the 7th month of the year. Kaga pila na lang, siyam na lang gid ka adlaw mga kabombo, no. Kag magatakop na ang bulan sang Hulyo. Ti ato naman pag-sugataon, no, ang bulan sang Agosto, 8 days from now, no, August. Magani nilang August kuno tigkiliwi kuno pero wala kita dira ya nagapati, no, kay ang bugay ang grasya sang Ginoo ya abundant, no, every day, every month, no. Sufficiente enough gid, no, ang grasya sang Ginoo. Kagaslong, no, nga nagapaninguha lang gid kita, nagatrabaho kita, no, nagapanghimakas kita, no, mahimunaan gina ang aton nga mga kinahanglanon. Hindi na natin pagpadugayon pa mga kabombo, ari ang aton nga opening song, no, sining hapon ang aton nga opening song ba kanami gid kay kabahin ini sang aton nga Bombo Music Festival. Kaga ini ang nalakip sa mga entries, no, sa tuig 2019. Ti ang aton nga Bombo Music Festival sa karon on hold pa, no, wala pa nakabalik ang aton nga Bombo Music Festival bangod man sang pandemic, pero any moment ya magabalik ining aton nga Bombo Music Festival. Ini siya nga yearly, no, nga paindis-indis sa mga gin-compose kag mga gina-interpret nga mga kanta, original songs, no, sang aton nga mga talentado nga mga kabombo. So basi miyara man kamo dira, no, mga kabombo sang mga talent bala sa pag-compose sang kanta, mga talent man abi sa pag-interpret, no, may talent sa music. Ti maga-preparar na kita, no, itipunan nyo lang daan na yung inyong mga piece, ang inyong mga gin-compose, ang inyong mga hugots. Kanami bala, no, especially sa mga talented na bala nga mga tao. Kay kung kaisa, miyara sila abis ang ginabatsyag, for example, in love sila o kung nagkakasakitan, ang ilang nga outlet, no, is amo ang pagsulat, especially ang mga may talent gid sa kanta, pagsulat gid sang kanta from something hurtful bala to something beautiful, no, amo na yang ilang nga outlet.
hindi wala nila ginasakit ang ilang kaugalingon, hindi dangerous o kung makahalalit ang ilang outlet, kundi productive, no? You turn something hurtful to something beautiful, no? Amo man ang isa sa mga produkto man bala ang mga music man, ang iban diri ginalakip sa aton nga Bombo Music Festival. Kaya syempre wala na sang may mas manami pa, no, kung mapakigbahi nato ang aton nga talento sa bilog nga kalibutan. Kaya we don't know, no, base iya makahatag ini sa nga inspiration, especially sa mga tagpalamati bala kag kanami gid nga daan kung kaisa sa nga lyrics bala sang kanta kung kaisa ka very encouraging kag madamo gid, no, ang kalabanan nga daan sa mga Filipino, hindi lamang sa mga Filipino, human nature na ginaguro, no, nga mahilig kita sa music, especially kung makarelate kita sa lyrics, no, kundo kabap sang tunot naga-viral gid, naga-hit gid kag naga-trending gid. Amo na, no, kung mayara kita sa mga talent sa pag-compose kag sa pag-interpret, preparar na lang gid kita anay, no. Kaya ni moment from now kung magbalik na ang aton nga Bombo Music Festival na mga kabombo, makapadala na lang kamo sang entries kag posibleng malaki pa kamo, no, sa mga kandidata, mga candidates, no, nga mapasidunggan sa aton nga Bombo Music Festival. Aton nga opening song sining hapon, napapara na naman ini sa mga in love. Sino dira ang mga in love? Ang aton nga opening song sining hapon gin-compose ni Chris Edeher, no? Si Sir Chris Edeher, composer, isa ini siya ka private music instructor for piano and guitar. Very talented gid, no, magluwas dira. Isa man siya ka choir trainer, no? Amo na yung manami bala kay may talent kita. Tapos gina-share pagid nato ng aton nga talent sa iban paagi sa pag-train sa ila, paagi sa pagtudlo sa ila, no. Kay amo man na kung kaisa ang purpose man sa aton nga mga talents, no, sang mga skills nga ginhatag sang Ginoo sa aton, amo nga ipakigbahin ini sa iban. This is Sir Chris Edeher, no, ang aton nga composer, music instructor para sa piano kag guitar, ga-train pagid siya sa choir, tapos pagid siya band music director. Kag anay man ini siya nga piano instructor sa St. Paul College of Davao dito sa Maya, syudad sang Davao. Samtang ang ato naman nga interpreter amo na yang nagkanta, no, sa nga aton nga opening song si Valine Grace Lagunilla. Si Valine Grace Lagunilla isa naman siya ka music teacher. May mga talent gid sa music. May music teacher niya siya sa Davao Holy Trinity Academy dito man sa syudad sang Davao. Kaga miyembro man siya sa nga Davao Chamber Singers and Sing Philippines Youth Choir nga gina-organize, no, sa nga Philippine Madrigal Singers. Kaga anay man siya choir conductress sa Cantabile sa Kolehiyo de San Ignacio dito man sa Maya, syudad sang Davao. Aside dia sa share nila sang ilang nga talent, paagi man sila maginatuluan dito sa may syudad sang Davao, ti ari gin-grab gid nila ang opportunity nga mapa-share gid ang ilang nga product man, no, ang ilang nga music sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga kalibutan paagi diri sa Bombo Music Festival. So gin-perform nila ini, no, sa nga January 12, 2019, 2 years ago, 3 years ago na gali mga kabombo. Oo, 3 years ago na gin-perform ining kanta sa Grand Performance Night sa nga Bombo Music Festival sa nga tuig 2019 dito sa may Rose Memorial Auditorium sa CPU compound dito sa may Haro, Iloilo City. So ang title, no, sang aton nga opening song sining hapon is Hanggat Ako'y Nabubuhay, no, in Ilonggo, samtang ako ang nagakabuhi. No, ano ini ay hanang ginsulat ni Sir Chris Edeher nga promesa niya samtang siya kuno ang nagakabuhi. Ano ang iyang promise sa iyang pinalangga samtang siya ang nagakabuhi. So aton pamatian ang aton nga opening song sining hapon gin-compose ni Sir Chris Edeher kag gin-interpret ni Valine Grace Lagunilla, may tigulo Hanggat Ako'y Nabubuhay.
pangamba kung ikaw ay nalulungkot sinta. Di ka na mag-iisa, sasamahan ka sa hirap at saya. Nandito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Pangako kong sinta, ano man ang mangyari, ay di kita iwan. Ika'y mahalaga sa puso ko. Ikaw lang, wala nang iba. Andito lang ako para sa'yo. Sana ay malaman mo, hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, ika'y mamahalin. Di kita papabayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mong pag-ibig ko'y di magbabago. Hanggat ako'y nabubuhay, Katahom no sa nga kanta hanggat ako'y nabubuhay. Nakanami isang lyrics no kaya hambalya hanggat ako'y nabubuhay ika'y mamahalin. Hindi kita pababayaan hanggang kailanman. Puso kong nagmamahal ay laan lamang sa'yo. Asahan mo ang pag-ibig ko ay di magbabago. Kanami no sa Balatsagon nga may nagapalangga sa imo, especially sa mga kababainhan no, iambal sa imo abi ang amo sini nga mga tinaga no, sulatan ka sang kanta tapos iambal sa imo ang amo sini nga mga tinaga, mga tubtob sa katapusan ikaw ang palanggaon no. Hindi ka pagpabayaan tubtob sa ulihi. Lauman nga ang akon nga pagpalangga hindi magbago. Mapapasang kanta, no? Sasamahan ka sa hirap at saya. Ang hambal gani na bala sa mga wedding vows na bala mga kabombo, no? Masamigid ina nga
hambal sa mga wedding vows, no? In riches and in poorer, no? In sickness and in health, till death do us part. So nagpromesa ya ang husband and wife, no? Sa atubang sang Ginoo nga sila ang magaobdanay, no? For a lifetime. Tubtob sila ang nagakabuhi. Na siya ang sanctity of marriage, no? Ti sa karon wala makabombo, labay malang ato, no? Ginaduso gani ang legalization sa divorce diri sa Pilipinas kay ang Pilipinas, no, magluwas sa Vatican, no? Ang Pilipinas na lang gid kag ang Vatican ang mga pungsod nga hindi bala legal, no, ang divorce diri sa kalibutan. Yung pamangkot lang kita, agree ka mo dira mga kabombo, no, sa legalization sa divorce. Subo man na galing, no, nga ara balang ginhambal mo ang imo nga mga vows, no, nagpromesa kamo sa tubangan sang altar, nagatubang kamo sa Ginoo, nagambal kamo magaobdanay in riches and in poorer, in sickness and in health, till death do us part. Dason masubo, no, kaya hindi nyo man bala kumbaga mapanindugan, no. Ti ang marriage siya is a commitment bala. Ang problema, may problema gina nga maabot, no, pero amo na gani ang gani ang balman sa aton mga na-interview bala nga mga counselors, no, sa aton man nga programa sang una ang hutik sa kagabihon nga as much as possible i-work out gid ang marriage, no, especially kung kasal na kamo, kay hindi lang na siya kanon bala nga mainit, hindi na siya mainit nga kanon nga kung mapasok ka iluad mo lang dayo, no, hindi na siya amo na nga basta-basta kung hindi ka na hindi nako, do amo na, no. Ang marriage is a lifetime commitment, nagpromesa ka sa atubang sang Ginoo, sa atubang sang simbahan, no, kamo magaobdanay. Kaga hindi gid mahapos ang marriage life, no, mga kabombo, may mga trials gid. Pero dira na dagani nagakasubok, no, dira na test ang inyo nga pagpalangga sa isa kag isa, kaysa na siling na syempre adlaw-adlaw ka mga obdanay o kaysa ang feelings madula gid na. Pero, no, ang love dira na nagidira nga nagasulod bala, no, sa imo nga decision to love him or to love her despite sang mga challenges sa inyo nga relationship. Di ka namin, gito yung sang aton nga kanta, no, kaya very in love gid ang aton nga composer, no, promise gid siya nga tubtob siya ang nagakabuhi. Ang iya nga pinalangga lang gid ang iya nga palanggaon. Kung ihambal ni sa aton kung ihambal ni, no, sa isa ka babae do feeling taguro gwapa sa aton ay, no, ang haba ng hair, ang buhok mo bihalin dito sa may SM pakadto diri sa downtown, nalaba-laba ang mga buhok. Galing kaya kung ikaw abi, no, wala ka ginpili, o sa term bala sa mga millennials subong mayong hapon lang dira sa mga wala ginpili. Kung hindi ka abi crush, no, sa imong crush, kung hindi sa imong crush, o kung ginbaylo ka abi sang imong nobyo sa iban, no, kaisa do makapamangkot ka sa kaugalingon mo. Pangit ba ko? Kapalit-palit ba ko, no? Ano naton, ma-question mo man ang imo nga worth, no? Saan ba ako nagkulang? Hindi pa ba ako sapat? Sa mga heartbreaks bala, no? Especially sa mga ginbayaan o kung sa mga ginuiban, no? Aside sa broken heart, no? Aside sa mga pila ka mga gabi nga ginhibi-hibi naton, no? Ang mga pagkaon nga wala naton ginkaon kay wala kita gana, aside dira, no, gakaapektuhan man na ang ilang self-esteem sang mga ginabayaan kag ginaluiban, no? Ang ilang panulok sa ilang kaugalingon, especially ang mga babayi. Pero tandaan tagid no mga kabombo nga every woman is beautiful. It just takes the right man to see it. Kanami, no? Apang, maskin wala sang man, no? Maskin wala sang lalaki, no? You are already beautiful. Hindi tayo pag-ibasi ang aton nga worth, ang aton nga balor sa atensyon nga nagakabato nato nagikan sa ibang nga tawo. Hambal gani, no? Your value does not decrease based on someone's inability to see your worth. You are already beautiful, sa mata sang Ginoo. You are so much loved
and adored. Kagkabay pa nga makitaan mo mana sa imo nga kaugalingon. Kaya kung nakahibalo kita sang aton nga value, no? Kung nakahibalo kita sang aton nga worth, sa aton nga self-worth, kung satisfied ya kag kompleto na kita abi sa Ginoo, ang aton nga identity sa iya, pila ka adlaw kung mag-abot na ang love life, kung mag-abot na abi ang right person, no? Ang tamang tao. Kung mag-abot na si the one, ang imo nga inaasam-asam na si the one, bonus na lang na siya. Kaya satisfied ka na ya kay Jesus. Kag kita nga mga babayi dira, no? Especially sa mga single dira naton nga mga kabombo, no? There's only one man you have to pursue, and that's the Lord. Tinaghugot na ko, no? Sa mga wala pinili, mayong hapon dira sa mga wala pinili. Kaya nandimat lang kita kay doon mo na, pero may nagkakabasahan naton, especially sa mga kabataan, bala sa mga pamatanon, sa mayong hapon lang dira ko sa mga wala ginpili. Di kung wala ka ginpili, no? Okay lang na siya. Baka hindi mo pa nakikita yung para sa'yo. Philippine Standard Time, 13 minutos ang nakaligad sa tak na alas 2 ang hapon. Magabalik kita mga kabombo. Magabuya kita anay isang pila ka importante nga mga pahanumdom. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals,
fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga sab-a sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang sab-a nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga sab-a ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga sab-a, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang sab-a nga saging. Ang saging nga sab-a ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang sab-a bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang cortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang sab-a nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga sab-a nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang sab-a nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga minutos ang nakaligad sa tak na 2:00 ang hapon. Balik kita diri sa aton palatuntunan. Ang kahapon lamang kag inyo sa gihapon kaupod sa kahanginan si Bombo Jairi de los Reyes. Mayong hapon dira no sa mga naga-monitor sa aton nga Facebook Live. Hambal niya Ma'am Jovi o kana ni Sir Jovi Sarge Amudente. Hambal niya yes, massive yes for legalization of divorce in the Philippines. Di paborya no si Jovi Sarge Amudente sa pag-legalize sa divorce diri sa Pilipinas. Actually ito nga no ang opinion sa publiko diri sa sa pag-legalize ang divorce no. Ti mayara man nga daan nga kumbaga ara bala sa abusive marriage, sa abusive relationship, mga hindi bala nangin maayo ang ilang wala bala nangin maayo ang ilang ang ilang pagsinalayo, ang ilang marriage. Kaya mo man ang masubo. Amo na gani bala nga hambal nila, it's very important, it's very crucial gid ang pagpili sang aton nga mga pamanahon kag palangasaon no mga kabombo. May nabasahan kita gani no nga you can choose your husband, you can choose your wife, but your daughters and your children can't choose kung sino ang ilang mangin ginikanan. So dapat mangin gid kita no mangin wise gid kita sa pagpili sang aton nga life partner kay hindi lang na sa aton nakaapekto pati man sa aton nga future nga mga kabataan.
diri kita sa aton nga literal nga kahapon lamang no ang aton nga Today in History. Ato naman paghibaluon kung ano ay ang mga nagkalatabo no subong nga adlaw Hulyo 22, July 22 sa history no sang Pilipinas, sa history sang kalibutan. Kagka very interesting gid no subong mga kabombo sang aton nga Today in History kay diri kita sa aton nga World History sa patag sang sports, sa patag sang hinampang. Diindira ang mga sports enthusiasts, no? Especially sa patag sang football. Bangod kay nagamat-amat, init no ang kalibutan sa patag sang sports. Ilabi na sa maya football, bangod sa nagahilapit ng FIFA World Cup 2022 dito sa maya pungsod Qatar, pati gayunon ining World Cup no 2022 sa Nobyembre 21 na tubtob sa Disyembre 18 tuig 2022. Pila na lang gid ka months no. O sa diin mayara sa 32 ka mga teams nga magapa-indis-indis. Aside diri no sa aton nya sa Pilipinas nangin dako man nga inspirasyon ang pagdaog sang bulawan nga medalya sang Malditas o kon Filipinas no Malditas o kon Filipinas no sa bag-o lang gid nga natapos nga AFF Women's Championship nga amo ang naghatag sang dalan sa aton nga Philippine Women's National Football Team na maka-appear for the first time sa FIFA Women's World Cup sa madason nga tuig 2023. Dako gid ini nga kadalagan no, sa aton nga pungso diri sa Pilipinas sa patag sang football sa aton nga Women's National Football Team for the first time maka-appear no sa FIFA Women's World Cup sa masunod nga tuig sa tuig 2023. Di pag after gani sang kadalagaan sang Malditas, Filipinas na ning tawag sa ila subong no after sang kadalagaan sang Filipinas, di nagagluwa gid ang mga sports enthusiasts no kaga nag-declare nga football is alive in the Philippines. Buhi ang football sa Pilipinas. May kaangtanan sini amat-amat kita diri nga maga-feature no sa mga famous nga mga footballers sa bug-os nga kalibutan. Mabilang kabahin naman sa nagahilapit nga FIFA World Cup no. Kag subong adlaw isa na diri ang naga-birthday. May birthday subong adlaw no. Ang isa ka famous nga footballer si ano ni siya no nang Danish ini siya. Kag anay professional footballer nga si Dennis Romdahl. Ambal ni Miss Jess nga kagapo no kagwapo ini bala sa iya kaya Dennis Romdahl. Di makita niyo dira sa aton nga Facebook Live no mga kabombo gina-flash man dira ang mga video kag litrato man ni Dennis Romdahl no nga isa ka famous man professional footballer nga nagaselebrar sa karon sang iyang kaadlawan Hulyo 22. Ayos pa siya mga kabombo, no? Sa mga nagalantaw dira sa nga Facebook Live. Isa kaangay nga pet sa subong adlaw, Hulyo 22, sadtong 1978, mga 44 katuig nang nakaligad, no? Sobra 4 naman kadekada. Sang nangin na famous sadto nga right winger nga footballer, no? Sang pungsod Denmark, si Dennis Romdahl ang nabunag sa maya Copenhagen no dito sa maya Denmark sadtong July 22, 1978. Si Romdahl amoy na siya ang second most capped national player sa Nordic countries ang Denmark dito sa maya Northern Europe. Sa naibaluan nga sa kabugusan nga career ni Romdahl bilang football player, ini siya ang nakatigayon no nga nakahampang sa 126
126 tanan ka mga matches kag nakascore sa nga 21 goals para sa iya pinalangga nga pungsod. Si Dennis Romdahl nangin miyembro no sang Danish squads sa 2002 FIFA World Cup sa South Korea kag sa Japan. Subong man dito sa Europe no sang tuig 2004 kag sang 2010 sa FIFA World Cup sa South Africa kag nalakip man ini o kung nakigbahin man ini sa Euro 2012. Si Dennis Romdahl ang nangina nominee sa Danish Footballer of the Year sadto nga 2007 kag napilian bilang Footballer of the Year sa Denmark sadtong 2010. Imagine no, sa bilog nga pungsod ikaw ang ginakabing Footballer of the Year. Kumbaga ikaw ang MVP sa patag pagani isang most valuable player ka sa patag sang football. Sa October 9, 1914, nagretiro sa Denmark. O ko na October 9 2014 gali na mga kabombo. Nagretiro sa Denmark national football team si Romdahl bangod man sa iya nga ginantos nga long-term injury. Subong adlaw no, July 22, ginahiwat ang ika-44th birthday sang sikat nga footballer sang Denmark nga si Dennis Romdahl. Happy birthday dira no, kaya Dennis Romdahl nagaselebrar siya sa karon sang iyang 44th birthday. Kagrabe no, dako naman nga legasiya ing nabilin sini sa patag sang football sa iyang pungsod sa Denmark no, kay kilala naman siya sa bilog nga kalibutan kay kadamo naman sa mga kadalagan nga iya nahatag sa pungsod Denmark. Encourage man diri gani sa Pilipinas ang football ang matamat man nga gina-work out diri sa Pilipinas no para makasabay man kita sa mga international competitions mati dako gid nga bugal ining sa aton nga national women's football team kay for the first time gid magapakigbahin no sa masunod nga tuig sa FIFA World Cup. Kabataan ginatrain gid dapat sa karon no sa patag bala sang hinampang kun diin man sila nga field kun diin man sila nga patag no sang sports naga-excel mas manami gid nga ginatrain sila kay duka cliche naman pamatian no ginapilit na bala permi sa aton nga eskwelahan na bala no ani sa elementary pakita ang be in sports not in drugs pero actually kinsakto ina kaya mas maayo na lang gid nga mag-engage bala sa sports. Mas maayo nga may ginahimo bala mga kabataan, may ginakabisihan sila, no? At least dira sila mabilabira, pautuwa sa ilang kusog sa training, sa pagigbayan sa sports, masang sa sulod sa mga butang nga curious na sila una and then later on hindi na sila makagwa, guba pa ila futuro. Siya, July 22, subong adlaw ginaselebrar ang ika-44th birthday sang sikat nga footballer sang Denmark nga si Dennis Romdahl. Philippine
Philippine Standard Time, 31 minutos ang nakaligad sa takna alas 2 ang hapon. So, diri na kita mga kabombo sa aton nga exciting part, no? Sa aton nga pagbasa sa nga isa na naman kasulat nga ginpadala sa aton maukod nga tagpalamati sang aton nga listener, sang aton nga kabombo, no? Sang aton nga letter sender. Kamu dira no ba si Miara, kamu dira sa mga sulat, sa mga si Miara, kamu dira sa mga istorya, no nga gusto niyo ipakigbahin, mga naagyan niyo abi sa kabuhi, o kung ba si Miara, kamu sa mga gusto pa kayuan advice, no? Ti sarang niyo gid na nga mapadala diri sa aton nga nga programa ang kahapon lamang kay pagabasahon gid na ni Bombo Jazz de Jesus Madrigal kung magahatag man siya sang abiso tuoy man sa kung ano ang inyong ginaagyan sa kabuhi. Actually kanami gid no nga ginapakigbahin bala nato ng aton nga mga naagyan sa kabuhi, especially ang mga mabudlay bala naton nga mga naagyan sa kabuhi. O kaisa hindi naton maintindihan nga makapamangkot kita bala nga gakaagyan ko ini. Nga why do I have to suffer? Why do I have to go through all of this mga kabudlayan sa kabuhi? Pero kung walang puwasan tanan no sa bulig sang Ginoo, later on ma-realize ta nga ang aton nga test gali no is our testimony. Testimony man gali naton agod nga makahatag man sang inspiration, agod nga makahatag man sang encouragement sa iban nga tawo. Amo na ang aton nga struggles, hindi na siya do coincidence lang no, may purpose ang aton nga mga ginaagyan sa kabuhi. Kag basta isa dira ang mapakigbahin mo sa kahapon lamang no, mapadala mo diri sa aton nga programa kag mabatian no sa aton nga mga kabombo all over the Philippines, all over Negros, all over Bacolod. Kag makahatag man sa ila sang pagpanghangkat sa kung ano man ang ilang nga ginaagyan subong. It doesn't matter, yabis ka ano nga genre, no? Basta yung miyara kada horror, no? Pwede mo man na mapadala diri sa programa. Basta makuhaan sang leksyon, kag inspirasyon. Kag, amo na no, kung hindi ka mo abi comfortable nga ipakibahin ng inyong tutuod nga pangalan, kung gusto nyo low-key lang, no? Ang story lang kuhaon, ang point lang, pwede ka mo makagamit sang code name. Pwede ka mo makagamit sang alias. Pero kung gusto nyo ipakilala ang inyong kaugalingon, why not? Ipadala nyo lang sa aton nga email address, bombo_bacolod@bomboradio.info. Sa liwat, bombo_bacolod@bomboradio.info. Pwede nyo man ma-message sa aton nga official Facebook page, ang Bombo Radio Bacolod, ang inyong nga sulat, or pwede nyo man madulong dari personally sa Bombo Radio, no? Sa istasyon sa Bombo Radio sa 2nd floor, CBS Development Building, Lacson Street, Barangay Mandalagan, Bacolod City. Okay, isa may nagadulong diri kay Bombo Jazz no sa mga sulat naka-envelope panabla naka-seal. Tapos handwritten ginayang sulat. Ito amo na lang kanami basahon no. Kay mahambal mo gid nga gin gid effortan gid ba literal gid nga sulat. Or pwede nyo man ma-private message no si Bombo Jazz de Jesus Madrigal kung friends ka mo sa Facebook. Hapon dira sa mga nagapamati dito sa may Banwa, sang Pulupandan kag sa nagkalain-lain man nga bahin sa Negros Occidental. So ang aton nga letter sender sining hapon mga kabombo no. Very young, do ka yara pa sa peak sa iyang ka youth no. Or pa lang sa mid-20s, 26 years old. Ang aton nga letter sender subong nga hapon isa ini siya kalalaki. Kaga residente sang syudad sang Kabangkalan. Ang atong letter sender si Nathan, 26 years old, sang Kabangkalan. Ang sulat ni Nathan ang iya ginsuguran paagi sa mga tinaga nga Dear Miss Jai. Dear Miss Jai, warm greetings from the city of Kabangkalan. Miss Jai, madamo gid sa mga tagpalamati sang Bombo Radio diri sa Kabangkalan. Ilabi na gid sa inyo nga mga matahom nga mga drama. Yes, no, kadamo gid actually sang nagapamati sang drama sang Bombo Radio. Magamba kita gani nga Bombo Radio gahatag na sila dayon, bala sila dayon tuyang ermitanya. No, amo gina dayon ang ilang gina no, amo gina dayon ang ilang gina hambal do dira gid
mostly kilalaman ang aton nga station aside sa syempre pag-deliver sa mga first, fast and right nga mga balita, ang mga public affairs program. Yeah, I for one, an avid listener gidya sang inyo nga drama nga tuyang Ermitanya. Kaya makakulokadlaw gid ako pod na sa akon nga mga ginikanan. Miss Jai, tawga lamang ako kay Nathan. Kanami siya pangalan no Nathan. 26 anyos, sang syudad, sang Kabangkalan. Nagsulat ako bangod gusto ko nga pangayuan sang laygay ang akon karon nga problema. Angot ini sa akon nga girlfriend nga tawgon tagid lamang kay Vanessa. Si Nathan kag si Vanessa. Si Vanessa, Miss Jai, 24 years old. Tiining si Nathan, 26 years old to 2 years ang ilang age gap, no? Doka okay lang gid. Nangina mag-on kami, Miss Jai, 3 years ago. So bale, dugay naman no nga nangin girlfriend ko, si Van. Sabi mo, Miss Jai, sang una ko nga nakilala si Van, na love at first sight gid ako. Bangod ang gusto ko sa isa ka babayi sa physical aspect, luyara na sa iya. Anong mga gusto ni Mr. Nathan sa isa ka babayi? Bali maputi, mistisa. Medyo chubby pero sexy ang hawak, malaba kag straight ang buhok, kag mahinhin ini siya. Nagapati mga kabombo sa love at first sight, matutuod gin man no, physical aspect may ara ginaya sang epekto bala may ara ginaya impact kasi syempre dira ka una nagaka-attract sa isa ka tawo mo sa iya nga tsura, sa iya nga postura, sa iya nga build and how he or she carries himself o herself, di ba? Ako unta may ara ginaya sang impact ang physical appearance. Sambagan inila no, ang physical appearance amo na ang naga-caught sa attention. Pero ang personality, ang character sa isa ka tawo, amo na siya ang nagapastay no sa iya o kung sa isa ka tawo man. Ining si Van maputi, medyo chubby pero sexy ang hawak, malaba kag straight ang buhok, kag mahinhin no santo sa paglaragway ni Nathan. Ang balipatuman kabuot sang nobya ko Miss Jai, kaga mahuluyaon, do hindi maghambal kung hindi pagunahan. Pero kung makahambal na, kag may conversation na, she talks with sense. Maalam ang nobya ko. Nakilala ko ni siya Miss Jai, pinaagi sa cousin ko nga babayi, kay ang nobyo sang cousin ko, second cousin niya si Van. So, bali, ang nobyo sa pakaisa ni Nathan, parente man ni Van, so dira sila nagkilalanay. So one time nagkilitanay kami sa isa ka beach resort, kaya nag-birthday ang nobyo sa pakaisa ko nga babayi. Dito sila nagkilalanay, no. So nasiling ko na Miss Jai, pagkakita ko kay Vanessa, na-attract gilayon ako sa iya, kagwapahon. Wow, sana all. Tub-tub nga sang ulihin ang friends kami, kaya ako gid ang nag-ayo sa cousin ko nga mangin friend si Vanessa. Ang cousin ko kang iya nga boyfriend do amo ang nangintaytay ko, agod nga mas makilala ko sang lubos si Vanessa. Kanami, gid man ko kay sa mga kabombo, kung mayroon ka sa mga wingman, no? Mga nagabulig bala sa imo, nag-cheer bala sa imo sa pag-pursue man sa imo nga naluyaga, no? At least yung mayara na sang support man, no? Especially parente nga daan sang boyfriend sa iyang pakaisa. Eventually, nagpangaluyag na gid ako kay Vanessa, kag nakibot ako, kay ginsabat niya man ako gilayon. The feeling is mutual, gali, no? Abi mo, Miss Jai, grabe gid ang kalipay ko, sa nga ginsabat ako ni Vanessa, kag sumugod sadto ginpromesa ko sa kaugalingon ko nga i-take good care ko gid siya. Kag kun ready na kami,
Siya ang babayi nga gusto ko pakaslan. Amo gid man na dapat mga kabombo no, kung magpursue kita sang isa ka babayi, kung mga luyag kita abi no, it's date to marry balang ang ginatawag. Kumbaga, although hindi natin mabal nga siya na ginay mo pakaslan kay you don't know what will happen in the future, pero kung kabalo-kabala nga i-pursue mo na siya, kay may potential siya nga mangin wife mo no. Asawable, maganin nila, asawable ko no. May iba niya nga daan niya nga date lang for flirtship no, for fling-fling lang. Pero mas manami gid nga ano wala nag-date to marry ka. Kaya ang inyong relationship yung wala kumbaga may patutunguhan, dira mo gid mabalaan nga may purpose no. Kay kung date ka mo lang para pampalipas oras, nag-uyang ka lang sa tiyempo, nag-uyang ka lang sa balatyagon, nagpulaw ka lang sa inyong mga late night talks, nagkagain ka lang sa eye bags, di makamugali Japon na nagdayunay, nasakitan ka pa, nasakitan mo man to ang isa. Tining si Nathan yan no, pagkakilala yung pagkidya kay Vanya, desidido na gid siya nga, Amalia, she is the one I'd like to marry. Ang seryoso gid siya kay Vanessa. Miss Jai, bisa ng akon nga mga ginikanan, boto man kay Vanessa, kag maayo man kay palangga man ako sang parents ni Van, di ka nami gid kay may ara na sang basbas no, sang mga ginikanan bala, amo ginang manami kay supportive man bala ang parents, kay sa tutuod lang gid kalain or kasubo sina bala no, nga ang mga in-laws mo do hindi sa imo, di ba? It's very hard. Kay ang mga aton nga mga parents, no, mga elders, dako man ang ilang role sa sa marriage life man. Okay, sila man ang magagabay sa inyo, especially kung nagabusong na ang babayi. Kinanglan ginaya sang guidance gid sa imo nga mother-in-law kung sa imo nga iloy. Di man manami gid kung maayo man ang inyong relationship sa inyong mga in-laws. Miss Jai, pareho kami nga may ubras sang nobya ko, kag bangod nga may plano na kaming magpakasal kung magdako-dako na ang amon nga tinago sa bangko, nakaistoryahanay na kami sang amon plans to settle down in the future. Kag isa pa gid ini no mga kabombo no, nga muna before you enter marriage, mas manami gid nga ready ka na, no? Financially, ang financial aspect dako gid ina nga nga aspeto man no. Kaya mas manami, kamahal nga dahil magpakasal sa karon no? Pero mas ang nag-pandemic, di ba? Doon medyo nakatipid-tipid, kadamo sa nakatipid. Kaya may reason, kabala nga mga important lang mga tao, ang imo nga invite, mga family members lang, tido medyo makatipid-tipid ka sa nag-COVID pandemic. Pero sa totoo lang, mas maayo gituod nga financially stable na kamo, may kamo sang napartineser para sa inyong future, para man sa inyong kasal, antes ka mo nga mag-settle down. Miss Jai, ka-smooth man lamang sang amon nga relationship sang girlfriend ko nga si Vanessa. Apang mga last 6 months ako, sumugod nga may nangin barkada ang girlfriend ko nga mga bag-o nga mga upod niya man sa trabaho. Do didto ko naobserbahan nga do nagbag-o ang batasan sang nobya ko, sumugod sa hasta nasubong. 6 months ago gali nagsugod. No, nagwakala na ini siya nga doon nadula na ang iya nga pagkamahuluyaon. Sang una, kung magkadto ako kung Domingo sa ilang nga balay Miss Jai agod nga magbisita, ara lang gid na siya kay balay nun gid ang akon nga nobya. Apang sang nagkabarkada na siya sa iya nga mga office mates, masami na siya nga wala sa ilang nga balay kung Sunday. Kaya naglagaw sila sang iya nga mga workmates. Okay man lang ina sa akon Miss Jai, kay ti nakitaan ko nga naga-enjoy man si Van. Pero ang hindi ko lang nanamian sa iya karon, kaya makahibalo na siya nga mag-inom sang mga ladies drinks Miss Jai. Kaga masami ko na siyang mabatian nga naga-pamuyayaw. Mas ang una, never mo siya mabatian nga naghambal sa mga trash talks. Kaga madamo pagid Miss Jai no sa mga gawi nga do nagbag-o na gid sa akon nga nobya. Nanginlain na gid siya nga persona do naglala gid ang iya nga pamatasan sa karon, sumugod sang siya ang nagkabarkada.
Miss Jai, sa prangka nga sugilanon do nagaka-turn off na ako sa akon nga nobya kay do naglain na gid ang iya nga mga gawi. Lately, amo na no, may peer pressure, may influence siguro sa mga bag-o nga mga kaupdanan ni Vanessa sa trabaho. Ti do na notisyar ni Nathan nga do naglain na si Vanessa sang una dumahinhin man siya do Maria Clara, hindi makabasag pinggan galing subong nagapang trash talk na. Ako pero may nako no nagalagaw, nagainom, kadamo na gid sang change sa iya. Di nagaka-turn off si Nathan sa iyang nobya. Sa pagpadayon ni Nathan, wala ako sang plano nga mangita sang iban nga nobya, pero Miss Jai, hindi ko naluyagan ang paglain karon sang batasan sang ako nobya nga si Vanessa. At least clear man niya si Nathan no, nga balya wala man siya sang plano kuno nga magpangita sa nga lain nga nobya kay masami amo na ang nagkakatabo mo kung na-notice mo nga nag-change na ang imo nga partner kag kung kaisa do, especially kung wala na siya blasang time sa imo, wala na siya sang attention na ginahatag sa imo, nagka-cold naman siya, kag do naglain na gid siya, especially man siya pamatasan, tendency is ginapangita sa nga isa ka persona ang kakulangan sang iya nga girlfriend, sang iya nga boyfriend sa other person, no? Especially kung may ara man binaka-standby ba, malapit sa sa tukso, no? Pero si Nathan ang balya wala siya kuno sang plano nga magpangita sa nga iban nga nobya apang tigaling na ginaproblemahan niya sa karon ang pag-change sang batasan, no, ni Vanessa. Miss Jai, ano ang akon nga himuon? Do na alang-alang man ako nga sawayon siya no, kay basi makakik siya bala sa akon. Palihog Miss Jai, hatagi ako sang laygay. Thanks in advance kung mabasahan mo ang akon nga sulat. Ang tagpadala, si Nathan, 26 anyos, sang syudad sang Kamangkalan. Ang problema sa karon ni Nathan kay palangga gid yang girlfriend si Vanessa. Imagine 3 years na sila no, galing kay 6 months ago, do na notice ini nga naglain ang pamatasan sang iya nga nobya. Tiyan nga problema niya sa karon kay do nagaka-turn off na siya kuno. Dayon, do na alang-alang man siya kasawayon kay basi kuno mga kig sa iya. Ano ang himuon ni Nathan na muna iya ginapamangkot. Actually, Nathan, hindi ka dapat maghambal no, alang-alang kasawayon ang imong nobya kay basi mga kig siya sa imo. Kay it's actually your responsibility man no, nga ihambal man sa imo nga pinalangga, especially sa imo nga partner, kung may nakakakitaan ka nga sala nga malain sa iya. Kay kung palangga mo ang isa ka tawo no, gina-correct mo na siya, especially kung sala ang iya ginahimo. Ang mga ginikanan, ta kung nagkakasala kita, ginapabayaan lang ta nila, ginatolerate ta nila, wala, di ba? Ginabakol ta nila, sang gamay pa ta, ginasaway ta nila. Amo na siya kung palangga mo sa katawo, kung nagkakakitaan mo nga doon nagalihis ng iyang landas, doon hindi na insakto ang iyang ginahimo, no? Aside sa boyfriend niya ka, you have the right, hindi man niya nga right nga do abusuon mo, nagid nga do arang diktahan mo na lang siya sa iyang himuon, pero you have the right also to tell her man nga sala na niya ginobra, responsibilidad mo pagid na kay syempre nobyo kaniya, no? Kung nagkakakitaan mo nga hindi na insakto ang iya ginahimo. Ang bagani isang Proverbs 27:5 no, open rebuke is better than secret love. Mas maayo nga harap-harapan mo nga ginahambal sa iya,
nga sala ang imo nga ginaobra. Meron siya loves do hindi na sakto. Do hindi na sakto ang imo nga ginaobra. Sang sa hipsan-hipsan mo lang, no? Kag malatipon lang da sa imo tagipusoon ang mga ginapanghimo yang nga nakaka-turn off sa imo. Diba sa dalayon bala sa tamaan mo ka tipon sa mga walain mo da ang mga balatyagon towards sa imo nga nobya. Diba puno na ina, no? Kung madula ang imo nga mag-decide ka lang mag-give up sa hindi mo na insakto. Hambal gani no sa aton man nagakatun-an sa aton nga segment mo to sa una sa utik sa kagabihon na communication is the key gid. Dako gid ang papel, ang role sang communication sa isa ka relationship. Siyempre, wala niyo pa gani na istoryahan, di ba? Tapos, ma-decide ka na, abi, nga, amo na. So, mas manami, gid, first step, gid, no? Especially sa, sa mga problema sa relationship, no? Mas maayo, gid, nga istoryahan yung nga duha. Pungkuan yung nga duha ni Vanessa. Kagabalon mo siya. Ipa-assess mo sa iya ang iya nga paginawi, no? For the past 6 months. Kaga, kung mga lagaw-lagaw man lang siguro upod sa iya mga office mates, nga hindi man gid, makapalain, gid do ka okay man lang. Pero kung nagakakitaan mo gid nga do ka, bad na gid ang influence ang iya nga mga abyan sa iya, tiyara pungkuan nyo gid, no? Kag pungkuan nyo, kag istoryahan nyo in a calm manner, no? Hindi ka mo mag-inaway, ang imo nga ways ng paghambal sa iya, hambalon mo siya with love, no? Hindi mo siya paghambalon nga do arang gina-push mo sa iya nga iyang mga kasalanan. Hindi mo paghambalon sa iya nga doon nagka-turn off ka na sa iya, no? Pungkuan mo siya. Pungko ka mga duha, istoryahanay ka mo, kamustahon mo siya. No? Kasi abala ang word, bala nga kamusta, no? Do ka common lang, pero sometimes mo lang nang kinanglanon sa isa katao mo, kamusta? Kamustahon mo siya kung kamusta man ang iyang trabaho, kamusta man ang iyang mga office mates, kag ipa-assess mo sa iya ang iya nga kaugalingon kung ano ang iya nga pag-assess man, no, sa iya nga self bala, ang mga pagbag-o, ang mga changes sa iya nga personality, sa iya nga characteristics. Kag ihambal mo sa iya dayon, Nathan, ang imo nga nagkakakitaan. Kaya syempre bilang isa ka nobyo, sino pa naabi ang mahambal, ang masaway sa iya nga nobya? Syempre ikaw. Mo sa iya nga nagkakakitaan mo nga do naga-change na siya daso na kapala pang muyayaw na sa iya kaga nagasugod-sugod naman siya bisyo ay hambalon mo sa iya nga hindi na siya insakto, no, ang amo sina nga mga butang. Pero ipabatsyag mo sa iya, Nathan, na nga ginambal mo na iya hindi bangod nga gusto mo siya kontrolon, hindi bangod nga gusto mo siya pagbawalan, hindi bangod nga possessive ka, classy boyfriend, ay ihambal mo siya in a way nga, kumbaga, may freedom kaya Japon, niya ginasuportahan, tagid ka sa imo nga mga endeavors, sa imo nga career, sa imo nga kalipayan, ipabatsyag mo ginauna-una sa iya. Apang, kung nagkakakitaan ko, Vanessa, nga hindi na niinsakto, bad influence na ini para sa imo, hindi man ako magpasugot dira. Kay basi kung diin ka bala malabot, no? Hambalon mo sa iya nga ang imo nga paglaygay sa iya, it's also for her own good. Kay palangga mo siya. Kung palangga mo yung sa katao, hindi mo man gusto nga mapariwara siya, di ba? Nga maglihis lang ang iya nga landas. For sure, for 3 years, na-establish naman ang inyong relationship ni Vanessa nga duha. No, hindi naman ni siguro ang inyong labing unang confrontation. Pero basta kalmahon mo lang gid ang paghambal.
kaga amo na nang kung mangakig siya ipaintindi mo gid sa iya. Kung mangakig si Vanessa hindi ka man mangakig ha. Ay kalaway na. Amo na masaming tendency wala no kung gapangakig tayo ng partner kinsa way gapangakig mo tayo ng isa ti kundi ga clash sila nga duha. Naga-inaway na gid imbis nga masulbar ang problema mas nagdugang pagid kinag LQ. Mangakig siya hindi kaya sapon mangakig no. Ipaintindi mo lang gid sa iya. Nga ginahambal ko ginahambal ko ini para ini sa imo nga kaugalingon nga kamayuhan. No? Kaya someone who loves you as your boyfriend, igakakitaan ko gid nga hindi na insakto ang dalan nga imo ginausoy. Ando hindi na gid insakto mapariwara ka na gid. And na you have the right gid and the responsibility to do that, Nathan. Before mo siya i-confront, pangamuyuan mo anay, no? Pangayo ka wisdom sa Ginoo. Pangamuyuan mo gid nga kabay pa ang inyo nga pag-istoryahanay, siya gid ang mapatunga. Agod nga hindi bala mag-resort into away, no. Kawala man sa imposible sa Ginoo. Pangamuyuan mo gid nga gaanya ka sang kaalam, sang insakto nga mga tinaga, kalmado nga tono. Kag pangamuyuan mo man nga taga niya sang receptive heart si Vanessa nga makabaton bala sang rebuke bala, no. Ma-assess man ang iya kaugalingon kung sala na ang iya ginahimo. Amo gina siyang dapat mo imuon before ka magistorya sa imo nga nobya. Kagahambal mo nagaka-turn off ka na no. At kung kaysa nagaabot gid man na sa aton, ay kung kaysa kung nagapangaluyag pa lang kita, kung ara pa kita sa honeymoon stage, to puro pa lang na mga beautiful things, beautiful characteristics ang nagkakakita natin sa isa ka babae or sa isa ka lalaki. So, kumbaga, puro pa lang na nakaka-turn on, no, nga mga butang, pero later on kung magdugay na dira mo na nagkakakitaan ang iyang mga flaws, no, dira mo na nagkakakitaan kung sino gid siya, di mabot kina iyang tiun, no, sa tagsa-tagsa ka relationship nga nagaamo sina. Apang, it doesn't mean nga dapat mag-give up ka na just because nga do nag-change ang imo nga partner, no, give upan mo na dayon kay do hindi na siya ang akon nga ideal woman, how, do hindi na siya ang akon nga naluyagan sa una, ha? Do hindi na ikaw ang Vanessa ang kilala ko. Bayaan ta na ka, hindi na siya amo na dapat, no? At syempre, kung gipangaluyagan mo siya, ginpursue mo siya, kagamba mo gani pakaslan mo siya, ginpalangga mo siya for who she is, no? As a whole. Hindi lang na iya nga do kinilo-kilo lang para sa mga lechon, mga kilo-kilo lang, hindi gipalangga mo siya package. Whole package, ang iya kagwapahon, ang iya nga mga good sides and also ang iya nga mga bad sides. It doesn't mean nga dapat mag-give up ka na sa iya just because nga medyo nagalihis ang landas ng imo nga nobya. Ipakita mo sa iya nga despite sang amo sina, no, ara kaya gid gihapon nga maga-support sa iya, kang maga-rebuke sa iya, especially kung kinahanglanon. Love is a commitment gani, no? Kaga, nag-commit ka nga mangin ka mo, nang-updan mo siya in good times and in bad times. No? Pagpalangga sa isa katao, hindi lang na iya kung idea lang siya. Dapat palanggaon mo man siya sa iya nga mga flaws, kag mga imperfections. Kaga mo na gani, hambal mo sa Bible, 2 is better than 1, di ba? Kaya at least kung nakitaan mo nga doon nagkakasanda ng mga upod, ara ka para magpatpat sa iya, magbulig sa iya sa pagtindog. Ti amo man na ang isaman ka mga role sa nga partner, life partner, romantic partner, no? Hindi lang na yan para may ka-late night talk ka, hindi lang na para may pakilig-kilig ka, may taga-eat well ka, magkaon, no? Hindi lang na agad may pang video call ka, no? Ang purpose man ko kaisa sa aton nga life partner is agad nga giyahan man kita, no? Sa aton nga pagkabuhi, diba? I-lead man kita sa kamayuhan. So, kabay pa Nathan, you'll have the courage and the confidence to talk to Vanessa, no? Kaga i-prangkon mo siya or i-confront mo siya, abalon mo siya nga hindi na insakto ang imo ginaobra. Kaga ginahambal ko niya hindi kay bangod ginaaway ta ka or ginakontrol ta ka. Ginahambal ko ni kay para ini sa imo kamayuhan kay palangga ta ka. Salamat kay Nathan, 26 years old sang syudad sang Kabangkalan, sa pagpadala kag pagpakigbahin sang imo nga istorya.
Philippine Standard Time, 1 minuto ang nakaligad sa takna alas 3 ang hapon. Antes kita magtakop, diri kita anay no sa aton nga words of wisdom from the Holy Bible. Ang aton nga words of wisdom from the Holy Bible atong gikuha sa Ecclesiastes chapter 11 verse 9 to 10. Ecclesiastes 11 verse 9 to 10. Ambal, young people, enjoy your youth. Be happy while you are still young. Do what you want to do and follow your heart's desire. But remember that God is going to judge you for whatever you do. Don't let anything worry you or cause you pain. You aren't going to be young for very long. Namin sa ating words of wisdom, no? Especially para gid sa mga pamatan-on, no? Ambal, sa mga young people, i-enjoy nyo ang inyong pagkapamatanon. No? Kaya ang youth, bala ng mga kabombo, doon mo gining peak years sa aton nga kabuhi. Siyempre, ang bagay nila, kung young ka, kung youth ka pa lang, you have the time and the energy. Sa mga pamatanon, bala, you have the time and the energy, pero wala ka pa money, wala ka pa trabaho, especially sa mga nag-eskwela na bala, no? Kung ano ka naman ya, professional ka na, you have the energy and the money, galing wala ka naman time kaysa ako ka. Dason kung tigulang ka na, you have the money, you have the time, retire ka na, galing wala ka na energy. Amo na aton nga kabuhi, ng mga kabombo. Ti sa mga pamatanon, nakaragid ang time kag energy, money ko ngayon lang kuno kay mama. Ti actually last week natagan kita gani no sang opportunity nga maka-attend bala sa nga youth camp nangin isa kita sa mga counselors kag kanami mo bala sa Balatyagon. Kaya sa karon nga daan, grabe na gid ang influence no sang kalibutan sa mga pamatanon. Grabe na gid ang influence ang social media, no? Nagapabata ang naga-engage sa mga illegal nga buluhaton, sa premarital sex, sa illegal nga droga, sang tinalikdan may na-report kita diri 14 anyos kag 15 anyos, imagine 14 and 15 years old. Nagaduso sang droga nadakpan sa buy-bust operation. Di kadamo nagid sa mga kabataan nga nawawala sa tamang daan bala, no? Ang ginatawag nila. Ti amo na no nang sa tundo ka wala na sa nga iban pa nga mas manami bala nga sahi sang pagiya sa mga kabataan. Amo ang pagpakilala sa ila no sang ila nga manunuga sa pagpakilala sa ila sa Ginoo. Ti sa mga pamatanon ang bagay sa Bible no, enjoy nyo ang inyong youth no. Ti mangin happy ka mo samtang gamay pa ka mo. No? I-follow nyo ang desire sa inyo tagipusoon. Ang desire nga daan ko kayo sa atong tagipusoon, deceitful. No? Pero may warning diri ang Bible. No? Apang panumdumon nyo nga ang Ginoo iga-judge niya ang tagsa-tagsa sa kung ano ang inyo ginahimo. Amo na mas manami gid no nga samtang mga bata pakita damo ang nagahambal ya nga kung bata pa i-enjoy nato na aton nga kabuhi no. Mag-party, mag-engage sa mga temporary nga mga pleasures, mga bisyo, no? Pero, habagan nila, do ka boring, biabi ang kabuhi mo kung wala kaya nag-party-party, kung wala ka bala nag-sulod sa mga bisyo, no? Amo na ang masami ginambal nila. Pero, hindi boring ang kabuhi nga matarong, di ba? Kayang pagiging young, kung bata ka pa, ga-invest ka sa imo nga future. Ang imo nga futuro kung ara ka na sa 20s mo, kung ara ka na sa 30s mo, product na sa mga desisyon sa ginhimo mo sa teenagers ka pa. Kaya mo na no, hindi kita magambal nga bata pa ko mo pa ako nabilin nga kabuhi, pagusto lang ko diyan sa ako nga kabuhi, no. Biskan bata pa kita, especially sa mga pamatanon dira, no. Dapat mangin responsible gid kita sa aton nga kabuhi, sa aton nga mga decisions, kaya dako gid ang mangin epekto sa aton nga future no sa aton nga futuro. Okay man lang mag-enjoy basta kabalo kita sa aton nga boundaries kag sa aton nga mga limitations. Kag pinaka-importante gid samtang bata pa kita mas maayo gid nga makilala ta na ang Ginoo no, mas mag-grow kita sa iya kay siya ang nakahibalo sa nga aton nga future, siya ang nakahibalo sa aton nga tigipusoon no. And kanami gid sa kabuhi nga ginapagamit sa Ginoo. Makambal ka gid nga worth it, especially kung bata ka pa, especially samtang young ka pa. Amo man na sa mga ginikanan man sa mga elders no,
igiyahan tagid sa maayo ang aton nga mga pamatanon kay hambalgan inila ang kabataan ang pag-asa ng bayan. Igaling kong tulukon tang nagakatabo sa other side mas mga kabataan sa karon engage sa mga illegal activities, mga rugby boys, kadamo diri sa Bacolod, no? Dumakamba kita diin diri ang futuro sang pungsod. So mas maayo gid nga giyahan tagid sang maayo ang aton nga pamatanon kapang mayuan tagid, no? Ang youth kay sila ang mangin masunod nga henerasyon. Philippine Standard Time, 8 minutos ang nakaligad sa tak na alas 3 ang hapon. Ginakolabos na kita sang oras, mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa pagupod sa aton, sa amon, sa aton palatuntunan sini nga hapon, ang kahapon lamang. Madamo nga salamat sa mga nagapamati sa 630 kHz, sa mga nagamonitor man sa aton nga Facebook Live, no, sa mga naga-comment. Hindi namon maisa-isa ang inyong comment, pero nagakabasahan gid, kay nagaka-appreciate gid ina naton. So bulos naman ang aton nga matahom nga drama. Ini ang inyo nangin kaupod temporarily sini nga hapon, si Bombo Jairi de los Reyes. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtub 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kun delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-iritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Iyari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason.
Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas gani wala labot sang apple mahimo man mahambal a banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabombo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinaka-epektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Suno diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas?
Plus, ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sa iban kag almost cholesterol-free ini. Gani, makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang, mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kung tigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o kung sunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kung mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung maghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga nangin paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham, mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens nga mangintunaan man sang cancer. Kaangay sang paghaklo naton sang asbestos kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o kung sunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatulaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinloan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit, bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas sang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga mabuligan ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip.
Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapanas ang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw, dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani ano pa? Number 1! Basta Radio Bombo! Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Ako si Tuyang Ermitanya. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban. Buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon mag-isahanon permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bombo Radio. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Hoy, barikuson, kung nagakatol ang imo ba, tampaa ina. Kag hindi ka magsagad sang pabati-bati, kay basi kon batihon ta. Hoy, buklan! Sino ka nga maghambal sa akon? Ikaw nga walang labot nga buklan? Kawatan pa? Sikap mo nagsugid sa akon. Gagindakop ka. Kay kakumplot kasang kawatan. Kami hindi ka tingalahan. Kay ti, ang amok mo ho. Do amok gid sang kawatan. Ang amok mo ya barikuson, daw sa gintampa sang durian, kagaras nga hindi mansindihan, daw sapat man, hindi ka daw sa alien man. Kag para ka makaibalo barikuson, ha? Mutigon ang babae nga to. Wala kuya magkagtutuya kag mag-upod siya sa motel. Na-insult lang to sa iya. Ganikin pa si Bangdan niya kami nga kawatan. Pero ang matuod, hindi ko to sa iya type. Sugi, rin po para magdamo. Isa ka lang naton. Ay wala, kuya mahisa sa imo buklan. Barikoson! Buklan!
Nico Morris, kabalo ka? Ginkawatan kami kagabi. Ha? Ginkawatan ka mo? Ute, ano ang nakuha? Ang remote. Ano nga remote? Ang remote balasang TV. Ha? Oo, amigo Morris. Pasalamat lang kay remote lang ang nakuha. Kag wala nakuha ang amon kaldero. Ano? Mapasalamat ka pa nga remote lang sang TV ang nakuha kaysa kaldero? Di kay, guba naman ang TV nga ato. Kundi, mas maayo nga ang remote lang ang nakuha. Dipuga! Anong oras? Samson? Mangold up ta pala? Ano? Mangold up ta? Oo. Man wala na ako nagbakal sang tuba. Ay, hindi Kuya Murat. Basi kung madunlan ako sang tuba kag hindi na maulian. Kag isa pa, hindi ko gusto nga higkuan ang ngalan ko bilang barangay tanod. Bow ah! Te, amo na lang ning buhaton ta eh. Mate bala Samson. Kaya nahimo na ni namo ni tatay mo. Kanamit gid wala sang beer ni Chase ka mo. Katamis. Oy, Samson, Murat, ika-20 na inang nga botilya sang beer ha? Wala na ako sang beer dire. Ambil ang bayad ninyo. May sinsilyo ka isa kalibot, Chay. Ay, diin ka makuha isa kalibo, Samson? Boss, si Chase ka man. Anong pagdumdum mo sa akon? Wala na gid isa kalibo, haw? Nag-abot ang akon pakaisa nga balikbayan. Di ginatagan niya ako kwarta. Ay, amo gali. Ati, wala pa ko diri sang sinsilyo sang isa kalibo mo. Ate, pasinsilyuhan ko lang niya. Murat, hulaton mo ko diha, kay pasinsilyuhan kong isa kalibo. Ay tunga sa oras na nga naghalin si Samson, agud nga magpasinsilyo. Wala siya gihapon makabalik? Wala. Basi kung dito naman siya nag-inom sa may bangka, Chase ka? Ang mayo pa guro. Sugaton ko siya, Hanay Chayay. Sige Murat, sugata siya, kay manira na ko dayon. Ate, Chase ka. Madali lang ko Ulata lang ko na, Chase ka. Mabalik ko dayon.
kada. Mabatsi na kami ni Samson niya. Maayong ideya ni Murat. Kundi nakainom kami nga wala bayad. Pero patod nga sukton kami ni Chay Iska sa aga. Masiling lang ko nga ginhold up ako. Kag para nga may supporting evidence ako, mapablatter ako. Wow! Daw sila pa si Samson eh. Bah, nano ni? Do may nagahulid sa akon haw. Hindi man ko makasiling nga si Orly kay ti. Do ka mag-an man lang sining tiil nga nagatanday sa akon. Kag uho, may cutics pa nga pula. O hindi. Si Maria gatagin ni mo? Siya gining nagahulid sa akon mo? Oy, Maria, bugtaw. Bugtaw! Hi, baby. Oy, Maria, ngangari ka di? Ginakamang mo ko? Excuse me, no? Nagdamgo ko nga gindala mo ako diri kunong Juan. Kagsang makabukdaw ako diri. Ari ako matuod sa imo tupad. Ay, Juan. Karomantik ko gimo mo. Aba! Nga wala ka gid magsiling. Nga tabanon mo ako. Kuntani, nakadala ako sang panapton ko eh. Aba! Ay, pero Juan, kinahanglan niya nga ipakasal mo kuya. Kay ti, gintaban mo ako mo. Ginkuha mo ang akon pagka-virgin. Hindi na kuya magpauli sa hamon niya, Juan niya. Diri na lang kuya ma-star Kay makahuluya na ya kung hindi mo ako pag-ipakasal. Ay nag-ano-ano ka man imo, Maria Gataman? Wala ko yan nagtaban sa imo, Si Juan man. Kakyot gid bala sa imo kun aga mo. Uy, ano to? To mais man to? Juan, sige na balaw. Kay, to sa madali na lang ako nga mahubsan sa laway. Atubangan na lang bala ang kamatuuran nga ikaw kag ako para sa isa kag isa.
na balawan. Hala? Sa diin na siya man? O hindi? Naglumpat si Juan sa bintana? Ay, pabayaan ko na lang siya, anay Diri man na siya gihapon mapauli. Matulog na lang ko diri balik